Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number one! Fast Paradio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kag abyan kay Kristo sa sining Sabado sang nahauna nga semana sang Kwaresma. Himpit ang kasuguan sang Ginoo, nagahatag ini sang kabuhi sa kalag. Masaligan ang ginhambal sang Ginoo, nagahatag ini sang kaalam sa mga tawo nga bunayag. Mga muyo kita. Walay katapusan nga amay, nisuwa ang amon mga kasing-kasing, agud nga pangitaon namon ang imo ginharian, kag maghigugmaanay kami sa isa kag isa, agud mangin isa kami kakatilingban nga nagasimba sa imo espiritu kag sa kamatuoran. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 43, tubtob 48. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan. Inyo manabatian ang ginsiling, higugmaa ang imo abyan, kag dumti ang imo mga kaaway. Pero nagasiling ako sa inyo, higugmaa ang inyo mga kaaway, kag magpangamuyo kamo para sa mga nagahingabot sa inyo. Agod mangin anak kamo sang inyo amay nga yara sa langit. Kay wala sing kapin kag kulang ang pagpasilak niya sang iya nga adlaw sa mga malain kag maayo. Kag pareho man lang ang iya paghatag sing ulan sa mga matarong kag di matarong. Ngagid abi nga ang Dios maghatag sa inyo sing balos
kung ang inyo ginahigugma amo man lang ang mga tao nga nagahigugma sa inyo, bisan ang mga manugsukot sang buwis nagahimo man sina. Kag kun ang ginabugdon ninyo ang inyo man lang nga mga amigo, pinasahi gid bala ina, bisan ang mga pagano nagahimo man sina. Gani magmanginhimpit kamo, subong nga ang inyo amay sa langit himpit. Sa ebanghelyo nga aton nabatian bag-o lang, hindi madali ang ginapangayo sa aton sang Ginoo. Ang paghigugma sa aton kaaway, kag ipangamuyo ang nagahingabot sa aton, kag hindi magtimalos sa nakasala sa aton. Mabudlay ini matuod, apang sa karon nga Kwaresma, ginatawag kita nga buksan naton ang aton mga tagipusoon sa paghangop kag pagpatawad. Aton lang taon kung ano ang maayo sa aton kaaway, kay sigurado may ara man nga kaayuhan nga makita sa ila, kag para man sa ila maayo nga pagkahimtang kag panimuot. May isa ka istorya na hanungod sa pagkamatay sang isa ka lalaki nga bantog sa ila barangay nga suplado, kag napatay lang siya nga wala sang abyan. Sa lubong, isa-isa nga naghambal ang mga nagtambong kag halos tanan sila, puro malain ang ila ginhambal parte sa iya. Sang natapos na hambal ang tanan, may isa ka pamatanon nga nagpatunga kag naghambal sang iya na namian sa tawo nga napatay. Hambal niya, sang siya nagakabuhi, halos wala siya sang abyan. Bangod man sang malain niya nga pamatasan. Apang may isa ka maayo nga butang ako nga nakita sa iya. Kanami sa iya manihol. Mga utod, matuod gid man nga kung ang isa ka tawo ginakabig naton nga kaaway, halos hindi naton makita ang iya kaayuhan, bangod ang aton tagipusoon na puno man sang pagdumot kag kaakig. Apang kun aton gamiton ang lente sang paghigugma, posible gid ang pag-go beyond sa tawo kag sitwasyon, kag aton makita kag maapresyar ang iya goodness. Mabugat ang pagpanghangkat sang pulong sang Dios sa aton sa sini nga panudlo ni Jesus, bangod mabugat ang aton buot kag tagipusoon sa aton mga ginakabig nga kaaway. Wala sing katawhay kapag hidait nga nagaluntad sa aton kabuhi. Sa baylo, ang mga nagapangibabaw amo ang kaugot, kaakig, aligut-gut. Kag sa masami nagataas ang aton blood pressure, buringot kita kag nagalain ang aton pamatsyag. Tungod puro lang negative ang aton nabatsyagan kag indi naton mahangpan ang nagakalatabo. Mga utod kagabian ko dira kay Kristo, ginatudlo sa aton sang ebanghelyo ang pagpaiway sining kagamo sa aton kaugalingon. Tungod indi kita makahibalo magpatawad o kung aton lamang ginapilit ang bisan labag sa aton kabubuton. Ginahangkat man kita sa pagigugma sa tanan, ang mga tawo nga gusto naton, kag masiling naton nga mabudlay nga higugmaon. Kag tungod sini, yara ang aton struggle sa pagpakigbato sa aton kaugalingon, sa pagbag-o, sa pagbaylo, kag tun-an naton nga mangin mapinatawaron bisan mabudlay ini. Kag diri makita naton nga ang Dios ang nagapanghikot tungod kon sa aton lamang nga kapasidad, hindi naton ini matuman. Apang kung kaupod naton ang mahal nga Dios, yara ang grasya agud malampuasan naton ining masakit nga balatyagon, kag sa wala naton mamulalungi, sarang mangali kita makapatawad. Aton sundo ng aton amay sa langit sa paghigugma nga wala sing pagpasulabi, kung di palareho kag mainantuson para sa kaayuhan sang iban. Kabay nga sa panahon sining Kwaresma, ang grasya sang pagpatawad aton mabatsyagan, kag ipaambit sa mga tawo nga mabudlay naton pakigupdan, kag ginakabik naton nga mga kaaway. Kabay pa. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa
0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Mas Nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligan sa na alas 4 sa aga. Welcome kabilang sa pagpalakit sa Platugtunan Bombo Report sa First Edition, pang Sabadong Edition sa Platugtunan Pizza 12 sa bulan sang Marso. Ika-2 sa Sabado sa ika-3 bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Good morning, good morning, good morning. Mayong aga sa ating masok sa ating sinutang pula pati sa ating mga kabombo sa kabuusan nga 61 ka makabaranggayan sa syudad sa Bacolod. Mga suki naton sa mga banwa kasyudad sa kabuusan sa probinsya sa Negros Occidental. Good morning man kag welcome sa aton sini nga matag pula pati sa aton sini mga kabombo mga taga Bacolod aton kag taga probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok karon live sa aton sini FB sa aton sini nga YouTube channel. Di masabahin sang Pilipinas, di mabahin sang kalibutan. Ilan ako makita nila batin nato pagpalagan si Gaga sa iyong Platugtunan Bombo Report sa First Edition. Mabulubog na ang ato siling kagahon, no? May intensya, may kuwan pa. May pagtupa pa sa pagpanaliti sa pila ka porsyon sa bahin sa ato siniya nga syudad kag probinsya. Mga manguman naton sa kumahati plano pa nagbulog tao. Good morning. Ay mga mangisda naton nga ako niya sa Kalalauran, nagabatak na sa ila siniya mga pukot. Mga paray nga agaw man ni Brigya sa
aton mga merkado sining aga, sining adlaw. Kamusta ng panguhaon sa aton sining mamangisda? Of course, nga aton si aga pa karon nagabulugtang matidiras volunteer sa mga merkado naton, para sa piketer sa aton naman aga pa nga makaturan nga nagapamalaklon. Of course, guberneng sa aton sining Morbrigadas may Libertad kag Burgos public market. Nakauturan natin karon sa kapihan sa mga kapurukan, kabarangay kag mga merkado nga aga pa nagabulugtaw. Aga pa aton nga mga senior citizen nga nagapulo pa init sining kagahon. Ina-welcome tama nato sining mga driver karon, nagaprepara naman para balik pasada, balik biyahe sining adlaw sang Sabado. Apisar wala sa trabaho sa ato sining mga pampubliko nga tratapan kay pila ka mga pribado nga kumbuyahan. Because mga security guard naton karon nga nagatutok para sa ting matinion, mga guard and duty na karong harap pa sila tag sa area of responsibility, mga security guard naton sa mga pribado kag pampubliko nga mga ospital. Of course, sa aton mga pulisan, mga bipat, mga barangay tanod, harap pa karon nagaligman sila tag sa area of responsibility. Good morning, Liwat. Welcome today. Pagpalagan siya platutunan Bombo Report sa first edition. Kaupo dyan ang salita ka sa banos ang kagahon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita? Balita ang inyo balon, balita ang atong kabatamon siningaga pagpalagan siya platutunan Bombo Report sa first edition. Terrible man ang grand rally ni BP Robredo kag Senador Kiko Pangilinan kapon diri sa siyudad sa Bacolod. Mga supporters nagdagsa gikan niya sa nanoy tuway nga bahin sang probinsya. Ginapuno ginbuta ang paglaom sports area. 60,000 kuno ang estimated nga crowd nga nagtambong kagabi. Sa pinapagin natin niya ka mga nagapauna nga mga balita lokal, isa patay sa pilason sa tabong na pagpanglutang kapon sang kagahon dito sa mga area sa nga Mansalingan. Di na naglabot ang investigasyon sa aton sining mga kapulisan. Samtang dugang pagin nga mga balita lokal, ito naman sa Banwasang Binalbagan, isa man kababayan sa Puan kapon nga patay, ginpatay. Sang wala may bulan nga sospetsado nga tuyo basi magpangawat sa iya siniya nga balay. Kaya pilapagid karon kay mga balita madalo malibombo Carla Defensor, dugang nga mga police update report mga insidente sa dinakpanaya kinawatay diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa balita sa palibot ya sang pungsod, mga nagkuha sang pasinawan sa bayan sang licensure examination for teachers kunlet, tiyari naggawa na kapon ng resulto, masobra 20,000 ka mga kwanaton ka mga examinees nga nagkuha sang red exam sang January ang nakapasar para ya sa pagkamanudlo na sa bayan niya sang elementary kag secondary level. Wala gid sa may taga Negros nga nakasulod sa top 10. Samtang dugang pagid nga mga balita national, ang gobyerno karon nagpayag nga sa mga area nga napedalom sa COVID alert level 1, ginapanagutan na karon ang 100% capacity face-to-face nga klase sa mga kolehiyo kag universidad. Ini magamon na karon nga may balik na eskwela naton mas mas nami mga kaibigan. Sa balita naton sa palibot niya sa pungsod, of course patay naton nga pagtuktok niya sa sa pungsod sa Ukraine, badugang pagid nga mga lugaro, ang ginabombardiyo iya sang Russian forces, tatlo pagid ka mga area dito sa Ukraine ang ginpaulanan sa mga artillery fire gikan sa Russian forces. Nga Amerika nagpandamo nga mas magalala pagay kuno ang sitwasyon dito iya sa pungsod Ukraine. Terrible pila na masulod na sa duwag semana daw agid pagkunta, daw agid sang paghumok sang balatyagon si Russian President Boris Putin. Mga kabinan sa piyak sa mga pilasyon, sa piyak sa mga negosasyon, sa piyak sa mga istoryahan ay nga ginapatigayon. Sa
Muna mga balita, aton kapat ang balita aton ni May Mayon Silingaga, pagpalagad siya natutunan Bombo Report sa first edition. 28 minutos na nakaligad sakta niya alas 4 sa Agano at sa katon aton mga balita ko dalon sa Patron Silingaga, pagpalagad ni Bombo Carla Melfinsor, di kita na kagabi nga aton nga gintutukan nga event man nga bilog nga adlaw kahapon, ining Grand Rally terrible na kita nyo naman na pati ang mga kagabi sa live coverage sa Bombo Radio Bacolod ang kadamuon sa mga nagtambong, nagkadto dito sa may Paglamo Sports Complex sa pagtambong sining Grand Rally, no, sining grupo mga kabinan. May mga estimate nga nalabot ng 60,000 ang crowd dito yung nagkadto sa may Paglamo Sports Complex, no, kag way paniglabot ang mga lugar. Ang dugang nga mga anom ka mga lugar nagkatuan sining Lini Kiko Tandem, San Carlos, Sagay, Kabangkalan, Himamaylan, ano pa to, dang Hinigaran, din kadto sa may Binalbagan, din papanaog sa may syudad sa Carlota, kag sang hapon na sang gabi na diri sa may syudad sa Bacolod. Depende na sa mga pungloyo na ang binag-binag sa sino ang ila siling butuhon sa mabot nga May 9 national and local election mga kaibigan. Importante ang kayuhan sa tanan, ang kayuhan sa aton probinsya, ang kayuhan sa aton siling pungsod Pilipinas. Manang pinaka-the best, hindi lang kay kayuhan ninyo, kayuhan sa pinaka-grupo, kayuhan nila, ang punto doon ay kayuhan sang mayoriya, kanamaan sa aton sining mga pumunot Idris mismo sa aton Negros, may mga pila kita mga concern, may problema mga ipadangat ang pila ka sektor sa aton sa syudad, sa sining mga politiko kron nga nagatanyag sa ila kagilingon niya para sa maabot nga May 9 2022 national local election. Siyempre, Negros, Pasilika Negros, number one concern dito ang problema sa sugar industry, ang problema sa aton sining mga manguma, ang kabilugan, problema karon sa krisis sa presyo sa petrolyo. So damo ni nga mga issue man nga ginapang patpat karon sa mga politiko, sa ila sini plataporma sa maabot siya nga May 9 national and local election. Depende sa pumuloy sa pag binag-binag ta sino ang dapat naton nga ibutang sa aton sinipirinda sang panggobyerno naton halin sa lokal tob sa national nga level, halin sa aton sini nga mga munisipyo kag mga city hall tob sa Malacañang, kung sino naman pang-islan tani ang aton nga mga incumbent public officials, butangan ta sa bago or bala ipabilin taning mga good performer natin ng mga public servant. Muna presinta ang 3 ka tuig kuno tuman na nakalawig para sa mga sa mga makabig nato nabi nga mga mga leaders nga daw wala gid, mga leaders nga wala gid sing performance, pero ang 3 ka tuig manubo ina nga tiyempo para sa mga good public servant naton. Okay, 3 ka tuig di ka nagkaurot-urot sang sa imo sini pagladlad sa mga proyekto nimo, ang 3 ka tuig lipot ini nga bagay, kung nagatrabaho ikaw, nagatay ikaw sa makabig naton nga good public service, pero kung wala agad ay membro ka sang purpose, anong purpose, 4 mula kape, kung magkanto ka sa imo nga nga sesyon, magkanto ka sa imo opisina, pungko mo da, purpose ka, anong purpose, pungko, ano gaya kita, pungko ka, pamahaw, pamati, pauli. Mula na bla, daw routine mo na kada adlaw sa pagkanto sa imo sa niya nga tagsa ka opisina mo, awag kayo sa performance, titato na purpose ka, kada tapos bulan kaga, pitsa kinsing tapos bulan niya, nagakuha ka lang sa imo sining suldo. Nga wala ka man performance. Ang 3 ka tuig para sa morning nga mga public servant, tuman na nakalawig. Tuman na nakalawig,
nga agoniya sa mga pumuluyo. Di sila wa na agoniya, ga-enjoy na sila ya. Pero pumuluyo, tuma na nakalawig nga agoniya sa aton sini nga mga pumuluyo. Pero kung daw good performance ka man, makitaan ka man sa nga imo sila nga mga constituent nga mayo managi mo, may programa ka man, wala mo na pabayaan imo sini nga mga pumuluyo. At ito, hindi ka man buyan, pro. Diba? Hindi ka man pabuyan sa imo sini nga mga constituent. Grami man ang performance ni Mayor, ni Vice Mayor, ni City or Municipal Councilor. At mayo na, at ibutang ta sa liwat. Kaya doon namin man niya performance. Kung wala pa. So, way pa mag-eleksyon, gahana ka lang papili, ginakuha ka na mo, ginabuyayaw kung nas pumulo nyo, pili naman sa liwat. Way mo na sa performance sa liga nga 3 tuwig. Mapadalaga naman sa liwat. Pila na lang ka inadlaw na bilin, Marso, March, April, May. Baka na, sigo. Almost 2 months na lang o gamay-gamay na lang ganit. Abuy na sa 3 kadlaw kay May 9 na aton sining eleksyon mo. Gamay na lang na ang mga tinion para sa aton sining mga politiko nga kampanya pitsa 25 pag ni masugod nato sining kampanya sa bansang lokal naton nga mga kandidato. Damo pa na sila di mga mapangaluyag sa aton pareha sa mabot nga Mayo 9 mga kebanan. Damo pa na sila dire. Man sila aton nga depende sa aton sa pag-assess sa aton sining nga mga nagatan-ay sa ila kagiligon niya sa bawat nga May 9, 2022 national and local election. Kung sino nabalaan nyo da nga makahatag sa maayo nga serbisyo para sa pumuluyo, no problem gina mga kabinan. Manang pinakapunto talang depende na gyapon sa inyo depende gyapon sa inyong desisyon sa bawat nga May 9, 2022 national and local election. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 26 minutos na nakalikan stock na alas 4 sa ngaga mga kebenan. Ang may pila pagkagalit ka mga national evento, international event nga na wala taging matagaan kapon sang igtalopangod mga kebenan. Ang ika-11 ka tuig ng anibersaryo, doon duman yung natabo nga linog kag tsunami sa pungsod Japan sa tong March 11, 2011 ba 11 ba mga kaibigan nga linibo ka mga Japanese ang nagkalamatay why sila yung matamaan sa linog sa piyak siling 8.9 nga magnitude siyang linog nga nagtayog dito sa may pungsod Japan, digin sila natamaan sang ginsulob sila sang tubig dagat sang magluntad ang tsunami. Mga kaibigan ginatawag karon sa mga Japanese nga Great Sendai Earthquake or Great Tokuhuka Earthquake mga kaibigan. Sa ginakabig malala nga national disaster nga nagaluntad dito sa northeastern Japan sa itong March 11 year 2011 mga kaibigan. Sa 11 years kahapon initabo iya nga linog kag tsunami. So natabo ining tsunami, tidal wave after nga gintayog sa mabaskog nga linog ang north eastern coast sang Honshu. Dito ya sa main island sa Japan nga nagtugas nga tawag nga widespread damage, malapdagon nga damage kag nagtugas sa isa ka mabaskog nga tsunami. Itong ginsulod ang mga lugar dira ay suspinang anod. Balay, salakyan, tanan, hasta mga tawo nga ginanod sang mabaskog nga tubig. Kaya tubig sa dagat, nagtaas, bangod siyang kabaskogon siyang linog. Nagskadto iya sa mga pumulo, na especialmente sa mga Tohoku o kung Tohoku region dito sa northeastern Honshu sa may pungsod
Japan mga kabinan. Magluwas sining tsunami, tinagtuga pa rin siyang major nuclear accident. Kahit ila itong nuclear power plant na damage. May mga natabo nga pag-leakage sang radioactive mga kabinan. Linibo ka mga pumuluyo. Mga Japanese, kag pilaman ka mga foreign nationale nga dito sa tabuan sa Japan sa magtayog ining nasambit yang linog mga kabinan. 11 years ago kahapon ining nasambit yang tredya nga luntad dito sa pungsod Japan. Suno sa mga data nga ining linog nagtugas ang tsunami. Nagtugas ang tidal wave nga nagataas kuno sang tubtob 33 katapak, 33 feet. Ang kataason sang tubig nga nagsulod, nagbaha dito sa siyudad sang Sinday. Nga dito yun daw mo yung pinagkadamo sang damage. Kita mo itong sa mga video file na lang, hasta ila sining airport, mga aeroplano, ginapang-anod lang sang tubig ginis dagat. Dito sa ila siniyang airport sa Sinday kag kalakip sa mga surrounding areas. Mga kaibinan, ang sulod kuno sing tubig, ang tubig ginis dagat nga nagtuga na bangod sa tidal wave nibla. Pag ang sulod sini sang tubig dito sa inland sa kadutaan, halin sa dagat tubtob nagalabot 9 kamilyas, 6 kamilyas or napulo ka kilometro. Terrible. But silingon kung di sa Bacolod dabi nagsulod siya from the baybay tabi sa reclamation area pakadto siya sa bukid pasulod siya di sa inland tubtob 10 kilometers din ang labutas ni tubtob sa may barangay Hindumanan. Manang bulyada sa tubig nga nagtuga iya sang ginatawag nga pagkaanod sang madamo nga mga balay kagamitan salakyan mga barko to gatuluwad kag ang masubo linibo ka mga kabuhi sang mga Hapon mga kaibinan. Sa isa lang niya katrahedya mo amak mo sa isa lang niya kapag tayog a matter of pila ka minuto siya ara dayon ang tidal wave, ara dayon ang tsunami. Wag niya kapiparar ang mga nag-alistar dito iya sa may area sang Sinday mga kaibinan. Pinapagid ka mga lugar sa natunto napektuhan sining tidal wave, sining earthquake. Nga sila to kadamo linibo pa ka mga Hapon ang still missing. Idapatihan nga tinanod ini mga bangkay nila, dalas ang tubig, nga iban to nagbalik sa baybay, ay iban to guro nagkalarumpagan sila balay, nga wala na makagwa, tubtob nga nagkalamatay, kag na anod naman pabalik sa dagat, linibo pa ka mga Japanese until now missing mo, huwag makita na ila sining mga bangkay, linibo ka mga salakyan, ginatos ka mga salakyan, mga iban pa ang magamit ang mga barko, mga iban mga yate, galapot ato siya dala nila mo. Bangod sang kabaskugon sa kataason sang tubig nga nag-anod sino yung barko. Dito sila sinipantalan, tob-tob nagsulod ya sa sentro sa mga syudad. Sinaton ang mismo ang paglinog way nakahatag sing dako nga halit. Espesimente sa kabuhi, may nagkalaguba nga mga building, mga balay, nagkalarumpag, may mga pilay ka mga Hapon nga tinapatihan, nagkalamatay abis ang tugas sa linog. Ang damo gidya nga nagkalamatay bangod sang tidal wave o tsunami. Mga kaibinan. So, muna daw nabalik-balikan tala niya para maduduman sa aton pila ka makuturan. Sinato ning natabo nga trahedya, nga na kuno pagkit sa kasaysayan sa kalibutan.
ining linog no kag tsunami dito sa Pungsod, Japan, no? 11 years ago na. March 11, 2011. Bautin ko 2 ka 11. Di kahapon nagsukat siya ika-11 man katuig mga kaibigan. Ating mga pamilya to sa mga Hapon nga may mga membro sa pamilya nagkalamatay, may mga membro pa sa pamilya nga until now wala pa makita. Siyempre, liwat naman nga balik sila memorya ining trahedya dito iya sa Pungsod, Japan. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligan sa takna alas 4 sa aga. This time, alas si Bombo Carla. Ibalon tabi mga balita, sitwasyon sa palibot ya sudad sa Bacolod, Silingkagan ba? Aga pa nga aton makatura, nagpuli ba? Mga yangwan sa aton, mga mabuot, na? Temprano pa, alas 4 pala sa kagahon, nagpuli na. Rebling night out nila ba? Kamusta ang palibot sila sa Bacolod? Mga balita, update report padulong ni Bombo Carla May Defensor sa patrol. Bombo Carla, good morning! Come in! Yes, Bombo Danis, good morning. Live kita dari Subong, no? Dari sa area sa Police Station 1, Bombo Danis, di Subong, Sabado, Subong nga aga. Bombo Danis, kag makita diri naton nga madamo naman sa mga salakyan nga naga pakagto pakari, madamo naman diri sa mga nagabantay para magsakay sa pampasahero nga jeep, Bombo Danis. So far, diri nga area ti medyo malinong-linong, pero sa area sa Dalan Lacson, Bombo Dennis, especially dala sa may barangay Mandalagan, tido medyo madamo-damo sa mga salakyan. Kag ti syempre Bombo Dennis, ang mga bago lang gidwa sa mga diskuhan, ilimnan. Yes, diskuhan, ilimnan, Bombo Dennis. Makita naton do mga pamatanon gid kalabanan ang aton sini nga makitaan dala sa may area sa Dalan Lacson, Bombo Dennis. Do wala na siguro yung nagpahuway kagabi. Kaya banda do halos ng mga yangwas sa aton niya. Do naging kapon to sa tambong nila sa rally sa ila sining kwan inasaportan ng kandidato. Pwede guro halin niya sa mga ilimnan niya kag sa mga diskuhan do ay giniguro nihoy sa aton sining sitwasyon futuro sa aton nga banwa or futuro sa aton sining nasyon ni Bombo Carla ilan ito loyagang yan happy lang gyapon Amagid gani Bombo Dennis, no? So okay lang man nga maging happy kag mag-enjoy gid Bombo Dennis. O galing kay Timera pagkita sa gihapon sa ginasunod nga minimum health protocol kag may ara pagin sa gihapon niya sa curfew hours, Bombo Dennis. So ti amon madamo kita sa gihapon sa nga masiklatan nga gagwa no kag lapaw na sa curfew o kunara pa sa sulod sa curfew hours, Bombo Dennis. Diri sa area sang Police Station 1 ay nasakupan ini asang Police Station 1 ang Paglaom Complex, Bombo Dennis, kung sa diin gipatigayunan sang Grand Rally kagahapon, Bombo Dennis. So far Bombo Dennis wala man sang mga madalagko gid mga insidente ang nagluntad, wala man sa may mga nagpa-blatter nga may mga gipakawatan, Bombo Dennis, pero may ari lang ini sila dakop sa curfew, Bombo Dennis. So mga 19 siguro no ang ila sini 19 ang ila sini nga nadakpan nga nagbayular sa curfew, Bombo Dennis, kag may ara dira nga nag-attend pa sa Grand Rally, Bombo Dennis. So far, wala Carla, yes. Di ba sila nagkatwa po after itong Grand Rally? Di ba sila naglagaw-lagaw o nabdan sila curfew? Bombo Dennis, kay mayara pa sa mga wala pa sang nagpanyapon. So may ari diri nga palanyaponan diri sa may tubang sa isa ka mall, Bombo Dennis. So dira sila nagpanyapon, naabta na sila sa curfew hours, Bombo Dennis. So wala na ini sila pauli kag naabtan na sila sa curfew hours, Bombo Dennis. Kag sunod diri sa aton sining mga kapulisan diri sa Police Station 1 gabi naman no natapos ang Grand Rally dira sa may area sa Paglaom Complex, Bombo Dennis. Ano natabo na sila kaya nadakpan sa curfew na gin priso gin sila or ara sa gapon sa kusidira sa aton nga pulis gin proseso sa pulis, Bombo Carla? So Bombo Dennis, sa Subong wala naman diri sila gin
paano lang din sila no ipalipagin pa lapaw lang ang curfew hours then gi-release naman ini sila sa gilayon Bomba Danis. Dogin records lang kaya sabagay ti mayo man na kun daw ko dalan sila na kati kun daw lala Yes. namang chimpo masibla ka delikado mag police sila bumbong Carla po kunara sila sa aton ka pulisan at least daw feeling safe pa sila bumbong Carla. Yes, ang magigani Bomba Danis no. So mas mayo na lang ako madakpan ka sa curfew. Tipod ka na lang sa kapulisan para at least nga safe man ikaw Bomba Danis kay iga-release ka man after sa nga curfew hours Bomba Danis. So far mo na no assessment sa nga Police Station 1 sa dito sa area sa nga Paglaom Complex di makita naton nga Carla, pagtigid kadamo Bomba Danis. wala na si man nagpa-blatter nga biktima sa pickpocket nakawatan o nadulaan. So far Bomba Danis sa subong no ko na sa pamangkot naton wala man ini sila sang record nga may nagpa-blatter nga may mga nakawatan. So nagpasalamat man ini ganing aton sila nga mga kapulisan nga wala sang may nagpa-record nga may na kawatan sa may area sang Paglaom Complex Bomba Danis. Think adamo mo kagapon sa aton nga mga membro sa nga PNP kag force multiplier ara na sa palibot sa nga Paglaom Sports Complex tes linggo blasi iban may mga salakyan bumukar lang adala mo nga nagay kalabot sulod to ibang ipangbilin sa mga lugar no within the vicinity or layo pagana iya sa vicinity sa nga Paglaom kay tingaton da nga dalan sa Irnay sa gate close manedra no tili ko basi ibla kon may pila ka mautod ang pamintahan la nabalo ko man ti sa mga mamakalam si kamot mga membro sa bukas kotse mga pickpocketer mga snatcher no kay iban pati may man no at least daw Yes. ga-cooperar mas na guro sa okasyon kapon bumukarla. Ang magigani Bomba Danis no kay tima damo kagahapon sa kapulisan may mga task force disiplina man nga nabot na nag-deploy kagahapon sa may Paglaom Complex Bomba Danis. So party mo na no ang nakuha nato ng information diri sa Police Station 1. So kaon pagini na naton liwat karon kay Police Major Ramil Saron na Bomba Danis ang assessment gid sa natabo kagapon Bomba Danis ang Grand Rally kung ano paginang ila siniya nga mga informations nga nakuha no at regarding pagidara sa mga salakyan bala nga wala nakalabot dito makita gid naton nga pertigid ka traffic kag madamo gid sa nga nagtambong Bomba Danis. Iban to gibur ko Carla do nagabihang ito puli kay ti after ito kaon pa tapos ang gulo gabi na daw limit na ang kadamuon sa mga POJ naton na iban to well kung may salakyan kati makapuli kay kung gabantay ka salakyan mo ti ulat-ulat ka mada dugang chimpo ya tubto makalabayan kada sa jeepney kay motoras do nagjutay nila mga POJ nato nga nagbilay iban to ti buta man bubukarla sa mga pasayro mo. Yes, Bomba Danis. So managrong pasalamat man sang haton sini nga mga POJ drivers Bomba Danis kay ti nakabawi-bawi sila Bomba Danis no sa subong nga semana sa pagtaas sa nga presyo sa nga gatong Bomba Danis. Amo na ang aton sining hawakoturang iban at nag-standby ini sila siguro anay kay titungod nga wala ini sila sa nga masakyan nga mga POJ Bomba Danis pangod nga tumanagid kagabi Bomba Danis. Ti sun semana ko do may kuan pa kita do may super no may super typhoon do may super big time kay yung oil price increase bumbuka na bagabay pandilatan ini madayon kay do dako gid ang idugang pagid sa presyo sang krudo kag gasolina mo. Ang magigani Bomba Danis no so aton ini pagabantayan by next week Bomba Danis kung matuman gid ining super nga pagtaas sa nga gatong Bomba Danis. Imagine no sa mga information naton nga nakuha mga 8 pesos 12 pesos ang saka sa nga gatong Bomba Danis. So muna aton sini nga hibaloon by next week kung magtaas bala ako hindi pero amo nang ginapangabay sang tanan Bomba Danis nga kabay pa hindi magsaka ang gatong Bomba Danis kiti ang isa ginadiri nga maapektuhan gid Bomba Danis amo ang mga POJ Bomba Danis sa aton sinigani nga pagpang-interview sa ila pagpamangkot naton kung ano ang maging reaksyon nila akon ano ang ila sini nga reaksyon so Bomba Danis grabe gid no maano gid nila mabagi nila nga maperde gid ini sila sa ila sini nga pagbiyahe Bomba Danis. Sakto na magamo na maglabot na sa 80 or sobra 80 ang litro sang cannabis ang
gasolina. Plus, gamay mo lang bubukar na diferensya na mo sa presyo sa crudo kag gasolina mo. Di mo tanta lulabot sa 80, sobra sa 80, ba terrible. The first time in history nga naglabot sa sining presyo, sining kadakuon sang sang balor, ang presyo sa gasolina kag crudo diri sa Pilipinas sa Bumbucarla mo. Yes, amo gani Bombo Dennis, no? So mayra pa gani nga may nagambal nga bas maglabot 100. So kabay pa Bombo Dennis nga hindi maglabot shin, no? Kay ti mabudlay gid Bombo Dennis kung magdugang pagidokon magdangat pa sa 100 pesos ang presyo sang gatong Bombo Dennis. Base mo na nga tiyempo magdagsa ang mga bisikleta sa aton sining madalanon. Magani Bombo Dennis, no? Pero so far sa aton sini nga pagchekyar sa mga baligyaan sa nga bisikleta Bombo Dennis, so far hindi pa gid masyado gid bakal, no? Kay ini Bombo Dennis nagbakal ang mga bisikleta sugod sa pag-pandemic, no? Mga nag-low na ba sa pagkatapos na sa quarantine Bombo Dennis, no? Ang aton sini nga pinakataas nga quarantine status o kun na COVID-19 status diri sa Bacolod City. Madamo na yan sa makita naton nga nagabisikleta Bombo Dennis. So far sa Subong, so hindi gid masyado pa bakal, no? Ang bisikleta diri sa syudad sang Bacolod, bangod nga ang iban mayara na gid sang ginagamit nga mga bisikleta Bombo Dennis. Siguro sa mga presyo sing angay sinong bisikleta nagtaas man mo kay once magtaas ang produkto sa petrolyo, yan presyo tanan nagtaas mo ti siling ka kun sa una makabakal ka pa 15,000 nga bisikleta daw hindi magani na ano sa mga ginagamit ordinaryo gid la no siguro 5,000, 6,000, 7,000 ano may low quality na 15,000 pasaka na siguro ba sing 6,000 mo sa una nga ordinaryo na nga bisikleta bakal ba sing 6,000 mo base subo nag 7,500 man ang presyo Bombo Carla. At Bombo Dennis expected na ina naton Bombo Dennis, no? Nga posible nga taas ang aton sini nga pamalaklon, especially ang mga for example ang mga bisikleta bituod Bombo Dennis, no? Before 6,000 lang makabakal ka na, pero base sa Subong 7 to 10,000 ang imo sini dapat nanging budget para makabakal ikaw sa nga bisikleta Bombo Dennis. So nag-check kita diri sa may area sang downtown area, ang pinakamahal Bombo Dennis is 22,000 pesos Bombo Dennis. So mairaman niya sa iban nga galabot pagid 30,000 pesos ang presyo sa bisikleta Bombo Dennis. May 20,000 ka, man kung may 20,000 ka sa bulsa mo, kabakal ka dayon ang labi sa mga pigado naton nga makutura niya, Yes. Nga bisan 5,000 di makapakita as podcast nga 5,000 kay mga ordinaryo naton nga mga workers pila man lang ang sweldo, mabulay maantos gina sa gapon kay no choice ma-commute ka gid mapliti ka gid. Subong ang plitihan o pang managsaka awat ko magsaka pagiti dugang pagiti nga kagastuanan Yes, sakto gid Bombo Dennis, no? So far sa Subong wala pa kita sang information gid nga na magasaka ang presyo sang pamiliti Bombo Dennis. Ti amo man na ganing ginahingyo sa aton sini nga mga drivers nga kung pwede, no, pasakaan ang plete Bombo Dennis. So mayra man sang nag-agree nga mga pasahero Bombo Dennis nga pasakaan ang presyo sa o kun ang pamiliti Bombo Dennis. Kaya bantayan tani kahit tanan do alas gasunod siniding presyon ay karon sa petrolyo so far daw ay pagit sa mga intervention from the national government sa piyak sinisigitan nga dapat pasakaan ng plete ang i-suspend nato ng excise tax sa petrolyo kag pila pagit ka mga tikang at least paganagan ang impact sining pagsaka man sa presyo sa langis sa world market nato na Bumbucarla. Yes, Bombo Dennis. Sige, mga balita natin. Kamusta itong update? Ano ito pa yung kaligtas? Sinang tabo nga shooting mo kapot? Nagsina pa rin shooting sila sa may barangay Mansilingan nga nagresulta sa isa kapatay. Anong pinakaligtas, Bombo Carla? Yes, so far sa Subong Bombo Dennis, padayon ng investigasyon sa mga kapulisan regarding sa nagluntad nga shooting incident sa may area sa barangay Mansilingan Bombo Dennis. Kung sa inining duwa ka mga biktima, gikan ini sila sa
more siya Bomba Danis padulong ini sila kung tani sa syudad sang Bacolod para mag-ubra Bomba Danis ang inalila nga may nagasunod sa ila kagin na tiro ini sila Bombo Dennis, no? So ang duwa ni ka mga biktima mo ini ang gingkilala kanday Johnny Tamundong kag si Elias Baal Bomba Danis. So ining si Johnny Tamundong ini siya dead on arrival, ini siya Bomba Danis sa mayari ini siya igo sa likod kag amo ina ang gitunaan sa iya sini nga kamatayon Bomba Danis samtang iya sini nga angkas ni si Elias Baal may-ari ini siya sang igo sa nawala nga bahin sa iya sini nga abaga kag sa iya sini nga paa Bomba Danis. So ini sila nga duwa ginhingagaw pa inidala sa akon ginhingagaw ini sila dala sa ospital pero ini si Johnny Tamundong ini gin-pronounce ini siya nga dead on arrival Bomba Danis. So may information man nga nabaton ang Police Station 7 sa asawa sa biktima nga si Tamundong ang mayara sa death threat ining iya sini nga bana Bomba Danis pero amo ni subong ang ginaimbestigahan sang kaginabusisi o kung ginalantaw sang kapulisan sa Police Station 7 kung ano o ang rason kung mayari ini siya sa death threat Bomba Danis. So ba sinong target mo si Johnny Tamundong ang Yes. gamaniho sa motorsiklo? Yes, Bomba Danis amo ini siya ang nagamaniyo sa motorsiklo. Kagamo ni siya ang target sa shooting incident kagapon sa may barangay Mansilingan Bomba Danis. Sa lantawon gani naton malayo no ang ila sini nga distansya sa isa ka fired cartridge Bomba Danis no kay ang ila sini nga motorsiklo kalayo lang gid sa kalayoon sa motorsiklo sa area kung sa diin gisugod nagtiro na ang mga suspetsado sa subong ginahibalo pa kung sino ini nga mga suspetsado Bomba Danis. So riding in tandem Bomba Danis. Ang mga suspect sa kayman sa motor mo sila yung ginasundan sila sa mga suspect kay ini mga biktima halin sa ila balay taga Murcia ini pakadto sa Bacolod para sa ila sini nga trabaho no pila ka mga background sini ni Johnny Tamundong. So mo pa na subong ang ginahibalo sa Police Station 7 Bomba Danis kung ano ini ang background gid ni Johnny Tamundong. Bali ini si Johnny Tamundong sa initial Bomba Danis naga-obra ini siya sa isa ka cargo company diri sa syudad sa Bacolod Bomba Danis. Okay no. So ining si Elias Baal nga backrider niya kay upod mas do isa man sila kaubrahan posible sa labat lang niya Bombo Carla. Yes, Bomba Danis isa lang ini sila ka ulubrahan ni Elias Baal Bomba Danis. Okay, kumusta ang pinakalites ng medical bulletin ni Elias Baal? So far, Bomba Danis sa aton sini nga pag kigangot sa Police Station 7, okay naman ining si Baal Bomba Danis kiting igo niya ari sa may nawala nga bahin kay iya nga abaga kag Bomba Danis. Okay, ano to mga part cartridge nga na-recover? So na mga ginalantaw to Bomba Danis sa kapulisan is 9mm no ang gingamit nga armas sa tiro hang Bomba Danis. Ang motor ni nga yellow nga sakyan la iyan ni Kuan, iyan ni Tamundong. Yes, Bomba Danis amoy na ang gingamit nila nga motor ako na single nga motor para padulong sa ila sini nga ulubrahan Bomba Danis. Siling ka ba si mabutang naman sa listahan sa mga unsolved crime bumukalan di man na yan? So kabay pa Bomba Danis no nga masulbar ini nga case sa Bomba Danis kay meron man sila information nga nabaton sunod gani kay Police Captain Bonilla dako nga bulig ini nga information nga gikan sa iya sini nga asawa nga mayara ini siya sa nga death threat Bomba Danis. Ate pwede gid matrese kung sino na naga-death threat siya kung kilala sa asawa niya nagapadala sa mga pumaag sining biktima posible makakuha sang lead na ang atan nga mga police investigator sa identity sa possibility sa motibo man sa pagpatay sini kay Johnny Tamundong Bumukarla. Yes, Bomba Danis. So nagkikangot no ang Police Station 7 sa asawa para at least Bomba Danis nga masulbar ini nga kaso Bomba Danis. O kung ini nga shooting incident. Broad daylight no last Nobe pasado ka hapon sing aga ti da nga area Bumukarla kadamo man na nagalinabay mo nga mga
pribado, pampubliko nga salakyan na Bombo Carla? Yes, girl. Amo gyud Bombo Dennis no. Madamo sa mga salakyan ang mga naganilabay kag madamo man sang may nagabaligya man no sa atubang isa naluntaran sang shooting incident. May nagabaligya, may isa ka karinderya Bombo Dennis kag malapit man sa isa ka subdivision Bombo Dennis. Kaya may piyak na magtimbang adalan sa mga commercial establishments mo na ganit, iba may mga CCTV mo na sila guruda? Bombo Dennis niya mo pa na gina-checkar sa kapulisan sa Police Station 7 kay ang sa tubang ni Balasang Gate Bombo Dennis mo sa diin may nakita sa empty nga fire cartridges cartridge Bombo Dennis may ara sa CCTV o galing kay ang CCTV nakatutok o kung nakasite sa sulod o kung ang CCTV ay ara iya sa sulod Bombo Dennis. Ang focus sa CCTV may gate siya sa sulod sa compound, sa sulod sa area. Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. Wala sa area sang dalan. Pero amo pa nang check karon sa kapulisan Bombo Dennis kung madalahig o kung madala sa focus ang dalan Bombo Dennis. Okay, kung draya do amot ko may ara tada ang CCTV nga na plastar ang sulod, di ba kasi pila naton ka mga major road ya sa Bacolod, no? Galing ka doon sa sentro lang ko, downtown. Kaya di ba may ara diya install lang aton syudad yung CCTV, Bombo Carla? Yes, sa Bombo Dennis to. Pero amo pa na, no? Ang lantawon kung ang na-install nga mga CCTV sa syudad sa Bacolod, may ara man sa area sang barangay Mansilingan, Bombo Dennis. Kay ni Alihis Road na ini, Bombo Dennis, no? Padulong sa area sang Morsha, Bombo Dennis. So daw, gwa-gwa na sa aton sining sentro. Prote, sige lang basi pa malang may ara Bombo Carla. Sinigalo kadamo mo sa mga commercial establishments daw sa magtimbang bahin sa dalan. Yes, Bombo Dennis, may mga establishmento man sa atubang sang crime scene Bombo Dennis. Sa gabay pa, no? Mataga administration ng pagpataya sa kay Johnny Tamundong, taga Barangay Buena Vista, no? Mursya, Bombo, pareho silang dosing upo dyan nga si Elias Baal. Yes, Bombo Dennis, sa taga Barangay Buena Vista ining duwa ka mga nabiktima sa shooting incident na nagluntad sa Barangay Mansilingan, Bombo Dennis. Ano ito natabo po Carla sa binabaga? Ano itong maisa ka babae itong sa puan man kapon sa gagaw nga patay na probability basi gintuyo ang kawatag sulod diya sa nga balay Bombo Carla nung pinaka-latest naman da? Yes, Bombo Dennis, so isa ka babayi no ang nasapuan na lang sa iya sining pamilya nga wala na sang kabuhi sa may sa Far Street San Gregorio Village, Barangay Paglaom sang Binalbagan, Negros Occidental, Bombo Dennis. So nakita na lang ining biktima nga si Floresa Calderon kag residente man sang nasambit nga lugar Bombo Dennis. Nakita na lang ini siya nga wala na sang kabuhi kag ginapatihan nga ginsulod ini siya sang kawatan Bombo Dennis kay sa information naton nga nakuha sa bintana iya nag-agi ini nga biktima kag posible nga nabugtawan ini suspect kag posible nga nabugtawan ini sang biktima Bombo Dennis gitabunan ng iya siniya nga nawong sa ulunan Bombo Dennis. So may mga gamit nga nagkaladula sa kanabe sa sulod sa pulian sa balay si biktima? Posible Bombo Dennis no nga magtuyo nga kawatan ang biktima Bombo Dennis kag amo paning ginahibalo sang mga kapulisan kung gabi o kung aga natabo ang insidente Bombo Dennis. Amo ni ang aton sining iga follow up no sa katapos sa kapulisan sang Binalbagan Municipal Police Station kung ano pa gid ang information nga nakuha Bombo Dennis. Pila nag-edad ni Floresa daw 50 plus? Yes, Bombo Dennis yara sa ako na mga 52 years old no ang edad sinisang biktima Bombo Dennis. Si probably siya lang istar siya sining balay Bombo Carla. Yes. Yes, may posibilidad gid Bombo Dennis no kag amo ni aton sining hibaloon kung wala ini siya sang upod kag kundi nang iya sining upod sa Panimalay Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis kag isa ka stabbing incident ang nagluntad sa may Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental, Bombo Dennis. Bali ini nga incident is late reported na
sa katapos ang kapulisan sang Ilog Municipal Police Station kay isa diri ang pilas okon na dead on arrival bomba danis. Amo ini ang biktima kilala kay Arvin Colendres, 35 anyos, kag cane worker, residente ini siya sang sitio Mambusaw, Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental. Kag ang suspetsado diri amo kilala kay Nilo Bitunga, 46 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar bomba danis. So sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan, ang biktima kag si alias Murugmon Bomadanis nagainom-inom ini sila sa tubang sambalay sang suspetsado Bomadanis, kag ang biktima nagsulod ini sa balay sang suspetsado kag nagluntad diri ang ila sini nga argumento Bomadanis, kag ang suspetsado nagkuha ini siya sang bladed weapon kag ginpuno ang biktima sa likod nga bahin bomba danis. Ang biktima ginadala pa ini siya sa malapit nga ospital sa Kabangkalan City, kag na-declared ini siya nga dead on arrival bomba danis. Suspect na aresto? So bomba danis ara subong nakadetain ang suspetsado sa Ilog Municipal Police Station for proper disposition bomba danis. Yes, Bombo Danis, sa mo'y ng report, nagikan sa patrol, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Damo salamat, Bombo Carla May Defensor. Balita sa patrol, balita ni Bombo Carla, matang siningaga, pagpanagan siya platuntunan na Bombo report sa first edition. Tulotaway, mga atong siningadala na, mga utod at ng rodogin kapoy gid sa ila siningilang biyong man kahapon diri sa Bacolod. Manang daw maulo adlaw las 5 just na kita sa nga kagahon, no? Daw ninit pag mapasero naton sa ato sininga mga public utility vehicle. Kailangan bawat lang gyapon naton sininga mga driver, no? Sining mataas nga presyo sa ato sining petrolyo, ang gasolina kag crudo naton. Kasi naton ti amo gini efekto, no? So aton magkaroon pagtaas ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. 11 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa agad yung pratutunan Bombo Report sa first edition. Magapan ang balik, makalikan lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman Alas 5 sa aga. Dugang paginatanong taklan di kita balikan nato na bililio nato na bumbukim ang pungsod Ukraine no kay sining adlaw si US President Joe Biden no nagpandam nga ang Amerika maga-intervene no kon ang ginimo kuno karon sa pungsod Ukraine naga-sentro sa ginatawag nga World War III. Oy, delikado sini mo kabila mas mag-World War III mga kabinanong. Kaya sa pinaka-latest, dugang naman yung mga lugar, dugang naman yung mga area dito sa Ukraine, ang ginsalakay, ang ginbombardiyo sa Russian forces. Sa ika-16 na karoon lang adlaw, ang pag-okupar, pagsulod ya sa pungsod Ukraine. Milyona ka mga Ukrainians ang nagbiya sila pungsod, nagpanago, kadto iya sa makiiping nga mga pungsuran para ma-safety lang ang ila sining nga kabuhi. Santa nga padayon ng bakbakanay sa mga Ukrainian kag Russian forces nga nagasulod sa ila sini nga mga lugar dito sa pungsod Ukraine. Puti speaking ka, linibo naman naglamatay, mga sibilyan, mga soldado sa Ukraine, of course, may mga soldado man sang Russia. May mga nagkradakpan man nga mga Ukrainian forces. May kradakpan man nga mga Russian forces sang mga Ukrainian troops. Matapos ang mga galuluntad ng mga pag-ilinaway mga kaibigan. Pinaka-latest, ang Russian forces nagpasangkad pagin sila opensiba sa palibot niya sa pungsod Ukraine, mga kaibigan, especialmente dito sa may city of Dnipro. Mga kaibigan, bombardiyo naman nila ni ang lugar sang Lach kag dito ya sa sa Ivano-Frankivsk sa west sa Ukraine. Ginbombardiyo nila sa nagligad ng gabi. Mga kabinan. So muning tatlo ka mga lugar karon nga nanging sentro naman sa pagpaulan sa mga artillery fire, mga kanyon, mga rocket artillery nila bla nang inaaral na si Bobos Rakyan kaya ginapalupok lang sa malayo nga distansya. Nga mo nag-target, nag-igo sa mga building, sa mga balay,
kag sa pila pa mga target nila dito iya sa pungsod Ukraine. Siling ko sa ika 16 nga adlaw nga pagpangatake. Ti subong adlaw gurot ika 17 na ni. Ang una kita sa oras mo, plus 6 hours advance kita sa Ukraine. Sa ika 16 nga adlaw sa invasion sa Russia sa pungsod Ukraine mga kimanan. Ti nagapakita na sa amunay kalawigon yang pagsalakay sa Russian forces sa Ukraine. Kung kita magtanaw, nagapakita lang nga desidido yung Ukraine mo nga sakupon o kontrolahon ang desididong Russia, I mean, nga kontrolahon or sakupon ining pungsod Ukraine mga kimanan. Kaya sa piyak sa mga apelasyon, sa piyak sa patigayon ng mga economic sanction sa Amerika sa European Community, dawa iya pagkunta, wag inabis nga status quo na sa mga ginahimo nga mga pag-atake sa Russian forces dito sa pungsod Ukraine. Kadamo na kita sa mga Pilipino nga nakabalik dito sa Pilipinas. Nga dito ya sa pungsod Ukraine halin. May mga trabaho, may mga negosyo nga nagbiya mismo dito sa pungsod Ukraine para masalbar lang ang ila singa kaglingon. Pila na kaya mga Pilipino, sobra na 200. Kaya mga Pinoy nakabalik dito sa pungsod Pilipinas. Sa padayon karon nga pag-bombardiyo sa Russian forces dito sa pungsod Ukraine mga kabinan. Puti di mo makita nga terrible ang terrible man ang command ni Russian President Putin siya nga mga soldado. Kag of course siya sining mga generale nga mo ni karon nangin ang nagakumpas sa mga pagpangatake sa mga pagpang-opensiba dito iya sa pungsod Ukraine. May duwa na gani ka mga Russian generals ang ginreport nga nagkalamatay sa sining mga pag-iliraway dito mismo sa lodya sang teritoryo sang Ukraine. Siling ko ini pag-ilinaway sa Ukraine, isa pa ini sa nakahatag sang pagtaas ang presyo sa ato sining produkto sa petrolyo mga kaibigan. Di lang mga Pilipino sa Ukraine apektado, ang mga Pilipino sa Russia apektado man. Kasi may mga sanksyon, may economic sanksyon, may pila ka mga Russian bank nga naging pang sanksyon sa Amerika kasi sa Europa. Di ba ito nga mga kauturaton nga mga Pilipino sa Russia doon, di na gani ka padala sa kwarta de sa pamilya sa Pilipinas. Sige, isa pa sa mga apektado, isa pa sa mga resulta sa krisis dito sa pungsod Ukraine. Muna sa itablas lang, damlag pambalko, ito mga hambal, ito di apektado. Kaya mismo, kita din sa Pilipinas, indirectly, makabatsagin sa efekto sa pag-ilaway dito sa pungsod Ukraine. Di pila na ka-Pilipino nakabalik dire, ibati, nadulaaw, nagunta, tutubray, lagyo na, di tub-tub san-o ng pag-inaway, tub-tub san-o nga makabalik naman ato nga mga Pilipino nga displaced dito sa pungsod Ukraine. Ano pamangkot siya na dira? Di lang kita ng Pilipino, kadamo pa sa mga foreigners, nga to sa Ukraine nga nagpalauli man, nagkaladulaan man sa nga ila siniya nga trabaho. Despite sining mga ginihimo nga mga intervention sa international community, i-persuade ang Russia nga tato ng pag-nilaway daw, kag istoryahan kung anong problema, ano gid bala. Kaya sa sining gera, kung sumahon tani total, wala din siya makadeklara ng nagdaog. Siyan sa mga nagligad nga gira, sinubla ng daog. Magtimbang nga bahin na perde. Nga man, may patay sa piyak grupo, may patay sa piyak grupo. Di paano kami makadeklara iya nga nagdaog ikaw?
nakuha mong kausa mo in the expense ang kabuhi sang linibo mo ka mga soldado? Ha? Mo na makabinan? Ang gawas nyo tigin sakripisyo kabuhi sa mga soldado to achieve sang goal ni Russian President Vladimir Putin. Nga agawon, kwaon ang Ukraine, mga kabilang kita ito mga soldado ng mga taon para dakpan. Ang isa ito gawawa, ito istorya sa kinanay niya. Tapos ginapakaon siya sa mga Ukrainian na Ukrainian civilian. Di, manablasin ko na, sa gera, uay siyang may makadeklara ng daog. Kung sumahon, maging total. Uay na siya may madaog. Kay both sides siling ko may kabuhi nga nagradula. Po pinaka-pertido, siyempre ang Ukraine, sipa lang ila economic loss dira. Ang mga damage sila sining building, ang mga nagkala-damage nila infrastructure, mga facilities nila dira, nga nagkalaguba sang target ito sa mga missiles, sa mga rocket artillery, sa mga balas sang kanyon kag tangke dira nga pinang target sang Russian forces. Kaya kung matapos kami ng gera, pila katuig ka makabangon ng mga puso sa Ukraine. In terms sa ilas nga losses, sa bayan sa ilang ekonomiya, sa bahin sa ilas nga mga infrastruktura. Tisulungan kay US President Biden nga mag-intervene kuno ang Amerika in Ukraine kung ini nagakulugan siya tawag nga World War III. Hindi lang dapat paglabos sila dira. Saya tawag nga World War III, mga kapitan. Kaya di tama manigating Russia, terrible man ang ilang military might mo. May mga araaman sila nuclear weapon. May araaman sila sa mga highly sophisticated nga mga armas. Ang ilang military might, terrible man. Ang pursa nila sa duta, ang pursa sa dagat, ang pursa sa kawaan, hindi man basta-basta. Timing speaking, karon World War III. Hindi lang masintro dahil kinaway sa in-between sa Ukraine kung Russia, ma-escalate sa ibang nga nasyon. Kung magsiling ka, World War III. Mas delikado pag yung senaryo. Mas malala pag yung situasyon kung magdangat sa among sinitawag nga World War III, mga kapitan. Kaya si Vladimir Putin, daw ay bumbukim sang pag-die down. Siya desisyon sa piyakati. May mga pag-isurana sa ilang foreign ministers dito sa Turkey. May pila ka mga ginapatagayan ng mga pag-isturyanay. Purso sa pila ka mga international leaders sa Russia. Nga kung pwede, yung tato ng pagpanalakay. Sakto na. Kag pwede, makabiya na sila sa Ukraine. Kay kung sumahon ta total, subong yati ang Ukraine ang pinaka-perdido. Mga kaibinan. Maning senaryo ko rin sa pungso Ukraine. May dugang pwede ko ng mga Pilipino within these days. Nga basi magabalik naman sa Pilipinas. Mga kaibinan, katiba natin mga Pilipino. At ito sa Poland, sa Belarus, kaya mga lugar man dira, seek refuge anay. Upod man sa ilang mga employer upod man sa linibo-libo ka mga Ukrainians, samtang nagpadayo ng pagdilaway dito sa ilas niya nga pungsod, mga kaibinan. Sa gabay pa, matagaan isang pagtamod sa international community kaya di na maglawig pa. Itisuin ka di size nga adlaw sining ilinaway dito iya sa may pungsod Ukraine. 27 minutos na nakalikan sa takno alas 6 agad yung takbo ito sa ato mga flagship station, mga station nato sa may Western Visayas. Sibilon ta mga balita naman sa palibot sa aton siniyang rehiyon. Mga kaibinan, ang Okta Research Group daw hindi pagidya kampante nga masilingtang kwaon na kuno ang paggamit sa face mask sa pek sining plano sa aton sining gobyerno nga magbalik na kita sa zero alert
level mga kaibigan. Tindali na lang pizza 12 na kita. Sa pizza 16, may mga bago naman yung alert level sa Pungsod, Pilipinas. Ang mga alert level 1, ayan ma-maintain nilang alert level 1 or manaog sila tawag ng alert level 0. Kung sila ka alert level 0, tiyan mo na ng new normal. Ang mga ara pagkarag pabilin sa alert level 2, mapanaog sa alert level 1 by March 16 mga kaibigan. Ti ang Malacanang gani nag-okay na sa ning pagpatagayon sa 100% capacity face-to-face classes sa mga universidad kag kolehiyo sa Pungsod, Pilipinas ngara na karon na pedalom sa COVID alert level 1 mga kaibigan. Kaya kung na ining COVID alert level 1 kwala siya mulong magulang na siya gamay sa zero level mo sa new normal. Mga kaibigan, di mo siling ka zero level, butsingon why na. Why na restriction, tanan why na. Balik sa tawag nga new normal mga kaibigan. O sa bagay, tayo mo nagay pangayo naton sa malawig ng tiyempo. Sa masobra na 2 ka tuig. Nga ito pagpilitin siya sa sining COVID pandemic. Di ka mabalik sa new normal, itiling ko tanan na everybody happy na. Tanan, balik na sa dating gawi. Pati ang aton nga mga health expert, nagapanidugan, nga bisa magbalik kita sa COVID alert level 0 o sa new normal, still, ini pinaka-basic ng health protocol, ang paggamit sa face mask kag physical distancing, hindi tagini pag dulaon mga kaibigan. Kaya sino sa Okta Research Group, nga daw hindi pagid pwede nga magasiling kita nga hindi na kita magamit sining face mask. Bisan pa sa magpaidalom naton karon niya sang zero alert level o kung sa new normal. Ang munang paggalantaman sa Okta Research Group. Tisiling ko ba si subong lang ni yang ara kita sa panahon sang election. Ikaw ba si after election mo lang tinubuok naman ang mga kaso natin sa Pungsod, Pilipinas? Hindi ayan. Gabay pa kung manaog kita sa zero alert level, ma-maintain ta na ni. Kaya sa bagay, subong sa mga LGUs. Kung tanawon ta, di sa atin sa probinsya sa Negros Occidental, nubo na kita mo. Below 100 na active cases. Sa iban nga mga lugar, amo man na. Padayon nga naganubo. Mga kaibigan, sa atin Pungsod, Pilipinas, gani. Nagabilo naman kita 1,000 ang daily cases naton. Mga kaibigan, nubo na gid mga kaibigan. So gabay pa, nakabalik kita sa tawag nga new normal. Para mga estudyante nakabalik eskwela. Maka-andar na sa wabaskog ang timon sa aton ekonomiya. Mga kaibigan, mo nang ginatag-out sa tanan mga kaibigan. Kaya sa bagay ni mga module na kag-online ni classes. Kung ako yung personality, kung nagani pabor mo, kay daway gid may mahangpa naton sila nga mga estudyante. Luwas gid guro kung ang isa ka estudyante magtutom. Takboy tanaya sa aton sila mga flagship station, si Bombo Doni sa Bombo Lilo. Bombo Doni, good morning. Good morning, Bombo Dennis sa Bombo Radio Bacolod. Good morning man, Bombo Lilo, Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Ari gamon dili mga minute ka madalag ko mga balita diri sa sulod sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental bati kapon na nabalaan niyo naman terrible man diri ang pagdugok sang mga Negrosanon ka Bacolod noon sige patagayon yang Grand Rally. Of course ang aton sining Vice Presidente, VP Liner Robredo po siya katandem nga si Senador Kiko Pangilinan sa 7 ka mga lugar diri iya sa probinsya sa Negros Occidental nating katapusan gidi ang pagtipon-tipon kaya ba diri sa may Paglaom Sports Complex sa may siyudad sa Bacolod ba kung sa mga estimates ang crowd yati daw hindi magnubo sa 70,000 kaya mga individual na nagtambong sa iya Grand Rally kahapon sa may Paglaom Sports Complex ang bilog yang
grandstand, buta sing tawo, ang atubangan to, ang open field, buta man sa tawo, sagwa pa sing Modern Paglaom Stadium sa Dalanon, gin-close, buta mangyapon sa tawo mo, basta alas 10 ng gabi. Ang mga supporter, alas 12 pa yung sogto, ato na to, nagpatiila, patial na sa init to, tob alas 10 ng gabi, Di kasing aga pa, ano pa ka mga lugar ang gilibot ni BP Lene, from San Carlos going to Sagay, northern parts ng provinces, Negros Oriental, then from Sagay, nag-fly out naman siya, padulong southern parts ng Negros Oriental, Kabangkalan, Mamaylan, Binalbagan, Hinigaran, Isabel, La Carlota, kag pagkahapon na diri na sa may syudad sa Bacolod. Alas 10 na natapos, nagpinauli nga mo diri nga mga kauturan sa Bacolod kag Negros Oriental ba may nagkala-detain pa di sa Mon Elias sa Police Station ng Burao, 19 pa to ka mga individual nga naabtan pa sa curfew pag alas 12. Ay iban to do halin pa to kuno sa Grand Rally. Di mayo man na kay after pag alas 4 sining kagahon, ini 19 nga gin pa pahuway-huway lang sa amon diri sa police station number 1 as report sa mga reporter sinyaga ginpapauli naman sa amon kapulisan na. So wala man sa mga major incidents, so wala man sa reported nga mga kinawatay, pickpocket o kung bukas kotse, no? Kaya kadamo sa mga salakyan yung pinangbilin lang malayo sa venue bakit hindi na masudlan sa salakyan, no? So wala sing gin-report sa amon kapulisan diri nga na biktima sang pagpangawat sa piyak sang linibo-libo ka mga Negrosanong kabaklod nun na nagtampong kapon sining Grand Rally ni BP Lene Robredo kag iya katandim nga si Senador Kiko Pangilinan diri sa Senado sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Duga pa ginamon diri nga mga balita kahapon man nag-agaw pa China anti sining Grand Rally kahapon sing agaw may tiro nga duwa ka mga individual nga nagasakay sa motorsiklo ang mga sospechado tudlo nga riding in tandeman. Masubo diri kay isang patay, isa ang pilason. Patay diri ining biktima sa pagpanglutang nga si Johnny Tungundong, 36 anyos, nagatrabaho sa isa ka courier company kag residente sa barangay Buena Vista, Banwa sa Murcia. Opo dia sakay sa iya sining motorsiklo ning si Elias Baal, 29 years old, taga-residente man sa Murcia kag kaupod man sila nga magtrabaho. Sakay ini mga biktima sa motorsiklo halin sa may Banwa sa Murcia pakadto na diri sa may syudad sa Bacolod, Pag-abot nila sa may barangay Mansilingan, ginpusangan sila tiro sang mga sospechado nga nasakay man sa motorsiklo, Kabang dana ini si Johnny Tumandong, nga nagamaniho sa motor, amo ini ang nabawian sa kabuhi. Samtang din si Elias Baal, ang ara na karon sa safe nga kondisyon, matapos yung maigo ulit sa paglutang sa Ibaga kag tiil, sang wala pa karon ma-identify nga mga sospechado. So na-recover ito sa crime scene ang mga empty shells ang ginapatihan 9mm pistol nga posible mo nagagamit ya sang mga sospechado. Tungo diri sa investigasyon sang pulis base man sa payag sang asawa sang biktima nga si Johnny Tumandong nga ini kuno si Johnny may mga threat na nabaton, may mga death threat na nga nabaton before man siya gintumbak kahapon. So mapaligid na pala padalaman sa mga kapulisan diri sa may police station number 7 kung ano gibla posibleng motibo sining pagpatay sa kay Johnny Tumandong. Kagkapon man isa man niya ka 52 anyos nga babaye dito naman sa may Banwa sa Binablaga Norte nga porsyon sa probinsya nasapuan man nga patay sa lod siya si pala bulian sang iyang utod ginapatian nga tuyo nga kawatan ining biktima apang posible sa pulisan goro nabugtawan niya bala kagintabunan siya sang ulunan sang sospechado tubtob nga wala makinhawa ining biktima nga si Floresa Calderon 52 anyos residente ini sang barangay
paglaom banwa iya sang binalbagan sa puan ni siya siya man ang utod sa magkanto dira sa ila sining balay sa balay sang biktima nga mga alas 9 na kahapon sa aga kaya tingala iya sing utod nga adlaw na do way pagyapon sa adlaw pang balay ni kuanaw ni Florisa kinadtoan to siya dito nakitaan nga ining biktima wala na siyang kabuhi samtang nagigda sa iya sining katrik kag may ulunan nga tabon sa iya sining nawong. Kag sa investigasyon sang pulis, dito nakitaan nga ang puang bintana sa balay, may forcible entry. Ginapatihan nga dito nagsulod ang sospetsado nga posible sa pulis mangawat, pang posible nakabugtaw ining biktima, kag amo ning gintabunan sa ulan tubtob nga napatay. Di so far daw may nagkaladula kagamit sa biktima. Di sa pulis nga base kinulbaan ang sospetsado matapos nga patay na ining biktima. Nagdali-dali na kuno palagyo wa sa pulian. So mo man ang padalo mga investigasyon sa kapulisan sa Binalbagan para ma-identify kung sino gay ining sospetsado na nagpatay sini 52 anyos nga si Florisa Calderon dito sa may barangay Paglaom, Banwasang Binalbagan. So far, Bombo Done, Western Visayas, sa muna mga dalagko namon dining mabalita sa Negros Oriental, kag syudad sang Bacolod. Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Dennis sa Bombo Radio Bacolod. Itse ka naman ang Bombo Radio Rojas with Bombo Rita. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Doni kag maayo nga aga Bombo Radio Western Visayas ang amon diri ang mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. May kang tanan sa ginpasaka nga kaso sang alkalde sang syudad nga si City Mayor Ronnie Dadivasa batok sa amon diri nga provincial administrator nga si Edwin Chinel Monares ginpayag diri ni PA Monares nga inosente ini kag respetuhon niya no ginarespeto sini ang pagpasaka sa nga kaso kun ano man kun amo man niya ang tikang ni City Mayor Dadivasa batok sa iya. Sa interview diri sang Bombo Radio kay PA Monares ginpahayag sini nga kagin panindugan sini nga wala sang malain kag mali siya ang iya nga Facebook post angot sa gobyerno sang syudad. Kanagapati ni siya nga ti ang iya nga pagpost iya among pagpakita gid lamang sang kamatuoran kag hindi pagpangguba sang isig ka tawo. Kag kampante man ni siya nga magagawa gid ang kamatuoran kag igaserbe ang hustisya sa nagakadapat nga makabaton. Matandaan naging pasakaan sa tatlo ka kaso. Kalakip na gani nila ang administrative case kag civil case no ang administrador diri sa amon nga probinsya bangod gani sa ining ginapahayag sang alkalde nga pagpatalang kag pagpangguba sang maayong record sang alkalde. May kantanan ni gani no sa ginpagwa tong report sang Commission on Audit kon sang COA. Sa dugang namon diri nga mga balita, aminado diri ang punong barangay sang Barangay Baybay sa nga syudad nga hindi gid man no hindi gid man ini diri sabat-sabat or aminado sa punong barangay Reynaldo Magallanes nga kadamuon gid man no sa mga layaw nga ido problema gimanin nila sila nga barangay ang nagatumpok dira nga ido sa may bahin sang People's Park. Matandaan Bombo Radio Western Visayas nga diri sa People's Park ginapayag nakagat ining napatay nga siyam ka tuig nga bata nga lalaki matapos ganyan kagat ni siya sang ido kag may ara sang rabies. Kagin kumpirma naman sang Iloy sang biktima nga si Nanay Rosie sang sitio Nipa Barangay Kulasi nga waay ginsugid no sang iya nga bata nga ginkagat ina siya dire sang ido sa People's Park. Ulihin na sang ginako na niya nga may ara na siya sang sintomas kag ginkumpirmar ina sang doktor sa isang kapribadong ospital nga rabies gani ang kinamatay sang iya nga bata. Kag sa karon gani may kang tanan sina ginapahayag man diriho nga kadasig sang pagkadula sang iya nga bata Marso 2 nagmanifest ng sintomas, nagalaway,
nagasakit ang ulo, mataas nga lagnat, hindi mapakali, nahadlok sa tubig. Marso 5, no, o kun Sabado nga adlaw ginbawian sang kabuhi ang amo nga bata. Ginapayag diri nga una nila gindala sa Rojas Memorial Provincial Hospital ang amo nga biktima, panggin balibaran sang amo hospital kay man ginpahayag diri nga iga-refer sila sa Iloilo. Agod nga dito dira gani sa Iloilo pagabulngon hayti way kwarta ang mag-asawa. Ginpakamayo nila nga ibalik sila nga balay pagkagay Sabado naglala pagid. Gindesisyonan nila nga since hindi sila pagbatunon sa memorial, gindala nila sa isa ka pribadong ospital kag dito gid gani pagkagabi sang Sabado ginbawian sang kabuhi ang amo nga biktima. So far amo na mga balita diri sa amon nga syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. I-check ko naman ang Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning, Kalibo. Welcome ka. Good morning. Western Visayas sa Bombo Doni. Ang mga kapora ng Mundriman ng mga balita sa Kalibo, bilog na probinsya sa Aklan, nagakasubong, no? O nagakasubong ang nagakalisod ang pipinanamon ng mga L300 van driver nga biyaheng Kalibo to Katiklan. Pamela pa isa sa bangod sa kawadaan sang pasahero kapisan na full capacity na full seating capacity kasi dalom level 1 ang probinsya sa Aklan kagapon ni 200 van kaya halos wala na sang may ginakita bangod sa kamahal sang presyo sang gatong subong dugaan pa sang sang kapla pasahero diyan nga from Kalibo going to Katiklan mayo tani kuno kon gakiter na sang turista nga amon diri nga Kalibo International Airport or diri man nagatugpa ang iban nga nagatabok dito sa or may balak ka magatabok dito sa isla sang Boracay di wala man kay dito direct ang iban sa Katiklan Airport so ti ang ila lang subong nga mga pasahero ang mga taga Kalibo kag taga ibang banwa na muna no nagaplano nga magtabok to sa amon nga may isla sang Boracay makadto sa may Katiklan. Isiling nila nga by pa no man sila mapanuhan man sang LTFRB sang government kay subong ang ila lang nga ginasukot isipin nagapangayo man sang kanon bala pagpanubo ang iban nga mga pasahero subong ang ila lang nga sukot sa isa ka pasahero 130 pesos no halin diri sa Kalibo pakadto dito sa Katiklan area. Siling nila way gid na patas lang gid no ang ila nga pag biyahe subong ang Aklan although nga yara na sa alert level 1. Kag sabon dugang diri nga mga balita na makakabot sa provincial hospital ang ang biktima sang nagluntad vehicular accident sa may sa Kalibo kagabi no mga 7:50 sang kagabi non kabi no nakakamala nagaluntad ang ining aksidente dira sa may barangay Mabilo sa banwa sang New Washington inembulbaran ina sang isa ka salakyan no pick up nga salakyan kag isa ka tricycle kaya ang inang salakyan Ford Ranger color orange nga may ara nga plate number NAC 8573 nga ginasugid kon ini no ginamanihuan ni Aladin sa yang ki Aliar lalaki ni 46 anyos kag kon ini no mataga barangay Bayot Drive dira sa may Rojas City kag presente nga nag-star dira sa may Hacienda Caridad kag iyara sa maka-impluwensya sang makahulubog nga Ilimnon. Ginasugid sini sa investigation sa amon nga kapulisan ang ini nga pick up halin ni sa may daw portion sang area sang New Washington daw portion sang New Washington going to Kalibo opposite direction no sang tricycle kung sa diin ang ina man nga tricycle ginamanihuhan man ni Chris Heradura
nga upod ang iya nga misis, no? Kag mo to daw naglagapas nangaon sang linya ni nga salakyan mo to nga nabungguan niya gid ang tricycle pero may nahuhan ginamanihuhan sang ina nga biktima nga si Chris Hiradura kay mo to panggit idon pulis nga last tong inagon sang biktima mayo lang ang iya nga misis nakalumpat to before maiguan ginpatpat sa isang BFP kag ma-MDR mo namon diri nga patabakan pero wala na no natingali gid nga mabiktima sumong ang mo tong driver sa nga pick up dira na sumong nakaditimo nga may tribo pinti nakatalana no nga sa otoridad ang pamilya sa ilang naka-file gid samon patiring no ang Okay. Thank you no sa aton sining sister station ng Bombo Radio Kalibo daw medyo maiwat-iwat gid aton sining linya didto sa ila. Balik-balikan ta na karon sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kaga probinsya sa Iloilo baw kahapon na nalikupan gid sang Kalisodo ang zone 1 na barangay Old Airport di sa may distrito sa Mandurriao sa syudad sa Iloilo. Kahapon sang hapon matapos nga nagaluntad ining dako nga sunog sa pag-assess diri sa amon sining City Social Welfare and Development Office. Masobra 300 diri ka mga individual ang apektado gid. 77 ini ka mga pamilya ang nadulaan gid anay subong sa mga panimalay. 45 ka mga balay ang na-record nga totally burned. Kaga 7 naman ang partially burned. Mga pamilya ni karon na nagapahuway-huway anay sa evacuation center namo din nga designate para sa ila dira sa bahin niya sang Mandurriao Elementary School. Nagapanawagan ni isang bulig ang aton sinidiri nga mga kauturan ilabi na sa bayo kay Banto Kapon. Way gid sa nasalbar sa ila sini nga mga balay sa nagluntad ang sunog kay tama kadasig lang sang paglaton-laton sang kalayo sa mga pamalay didto. Yang ibanto kun anong ila sini nga suksok sa ila sini nga mga kalawasan amo gid lamang ang ila yang nabilin subong nga mga propiedad matapos nga ang iban nagkalaubos gid nagkalaabo gid sa ila ya sini nga mga panimalay. By the way, Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis, si Iloilo City Mayor Jared Reñas bala saludo gid sa taga Bacolod City kag taga Negros Occidental. Ara na kuno dara sa inyo ang corona kay ti nakatipo niya kamo sang masobra 70,000 ka mga supporters para sa Lenny Kiko campaign rally sang diri sa syudad sang Iloilo to nagligad naka 40,000 lang diri ang Iloilo City Bacolod. Ate diri mo kita Bombodoni no ang suporta man sing mga negosyo ng Bacolod no sa sining Lenny Kiko tandem do na perde pagani kuno ang Cavite Bombo Done jawak mo kagabi siling kagani last 10 na tapos may pila pa ka mga individual nga talakpan kay nag-abtan sila curfew kay ba nagpalanyapon pa antes nagapululi pati daw kuan man satisfied man mismo among ganiti modern gobernador Inyobong Lacson na isa gito kagabi sa nagtambong kag siya gid mismo nagkuan nag-introduce sa kay BP Lener Robredo ko daw boxer man si Governor Inyobong Lacson mo ina mga ring announcer bla mag-announce kasi ngalan sa buksidor daw mo ito kagabi ginimo ni Governor Lacson pag-announce sa sing ngalan ni kuan BP Lener Robredo Bombo Done. Tinaw mo ginagkati ang sudlon sini ang awayon sini ni Vice President Lener Robredo Bombo Dennis Bombo Radio Bacolod daw boxing man sa politika. Di bagay-bagay lang itong pag-introduce sa iya kahapon sa inyo sinadra nga gobernador. Sa Bacolod kag sa Rojas kag Kalibo may utang lang ko da alang-alang na tiyempo ko hindi ko nanay mabalik dra sa inyo. Maraming salamat sa aton sini nga mga sister stations. Salamat man Bombo Iloilo, Bombo Western Visayas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalikan sa na nga alas 5 saga.
Wala na panahon din pagpalagad siya platuntunan na Bombo Report sa First Edition. Tambay na kamo ha sa mga balita ng tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Inyong alagad, Bombo Dennis Rubica, para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease
ukon periodontal diseases santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na lamang labilin, kag magadangat na kita sa takna 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! May nga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iya rin naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dili sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God, it's Saturday. TGIS, Petsa 12 sa bulan sa Marso 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Pink People's Rally sa Paglam Sports Complex, may record-breaking crowd. 70,000 ka mga tao ang nagtambong
kagabi. Vice President Leni Robredo nagpasalamat sa mainit kapag baton sa mga negrense sa ilang pagbisita halin sa North padulong sa South. Samtang misis ni Bacolod Mayoral Candidate Albi Benitez hayag nga nagsuporta sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo. Netizen nga nagpost ng pamahawag batak sa Vice Presidente na tumunta sa Binalbaga Municipal Police Station. Samtang Valyacar Transit Incorporated nagpainwala nga ginpauntat ang biyahe sa ilabas agud wala sa salakyan ang mga supporters ni Vice President Leni Robredo. Sa aton balita, National Vice President Leni Robredo nagpanindugan nga tiuna agud suspendihon ang excise tax sa produktong petrolyo. Malapit 21,000 ka mga examinees nakapasar sa licensure examination for teachers. Samtang Presidente Rodrigo Duterte nag-assign kay Michael Regino bilang presidente sa Social Security System o SSS. Sa aton balita international, Russian President Vladimir Putin nag-anunsar sa positive shifts sa Russia-Ukraine peace talks. Mga residente sa Ukraine nga nagbiya sa pungsod bangod sa Russian invasion, malapit na 2.5 million. Samtang balita sa negosyo, 117 bilyones ka pesos nga revenues madula sa kabaan sa Pilipinas kung suspendihon sa gobyerno ang koleksyon sa bayan sa excise tax petroleum products. Balita sinampang, 16 ka mga players nga na magakompleto sa Gilas Pilipinas Polls sa 31st Southeast Asian Games. Giningadlan na sang samahang basketball ng Pilipinas. Balita entertainment, madamong ang local artists naghatag sa kilangawan kadungan sa Pink People's Rally sa Paglaom Sports Complex. Sa balitang espesyal, kumusta na ihan ang Tunnel of Love sa Ukraine sa tunga-tunga sa Russian invasion? Aton bisitahan dugay-dugay. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kag abuyan to ang aton siniiya nga mga headlines. Kag karon litor kita sa madetalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo sini nga matag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nangin record-breaking ang crowd sa Pink People's Rally na day Vice President Leni Robredo kag Senator Kiko Pangilinan kasaya sini nga team sa Paglaom Sports Complex sa siyudad sa Bacolod kagabi. Base sa data nga gipaga sa Negros Occidental Provincial Administrator's Office, nagdangat sa 70,000 ang nagtambong sa kaywatan. Ginupisahan ang programa sa opening prayer nga gin-perform ni Mark Doliantes kag Negrosano artists kag ginsundan sa pagkanta sa national anthem. Kabahay naman sa pag-perform ang nagperforman ang Mascara Electric Dancers. Samtang naghatag naman sang mensahe si Jose Marichan kag si Bishop Jerry Almenaza sa Diocese of San Carlos. Gipakilala sa singer nga si megastar Sharon Cuneta ang bana sini nga si Vice President sa candidate Senator Francis Kiko Pangilinan kung sa diin naghatag man sa sini nga plataforma di pang gobyerno. Samtang nag-abot man si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo kaupod sa Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Jose Bong Lacson kag former Negros Occidental Provincial Governor Lito Coscolluela. Antes maghatag sa mensahe si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo, ginintroduce siya ni Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Jose Bong Lacson kaupod sa gobernador nga nagtambong sa Robredo Pangilinan People's Rally sa Paglaom Sports Complex. Namusanday sa Guy City Mayor 30 Marañon, Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante, Himamelan City Vice Mayor Justin Gatuslao, Negros Occidental Board Member Rita Gatuslao, kag Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, nalunsay naman nagsuksok sang pink. May upod ko din ang mga mayors at gusto ko git sila ipakilala. Tawgon ko sila, okay? Halin sa syudad, Sangsagay, Mayor Ferdy Marañon. Halin sa syudad, Cadiz, Mayor Buddy Escalante. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Apisal sa mga nalipong Nagiliw naman nga ginrespondihan sa medical personnel nga naka-standby sa lugar na tigayan kag matawhay nga natapos ang Robredo Pangilinan People's Rally. Ginpasalamatan ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo ang mainig nga pagbaton sa kagpagbantay sa iya sang tanan nga mga supporters kung sa din nagtipon sa Paglaom Sports Complex kagabi. Kasubong man nagpasalamat man siya sa mga supporters na gikan sa siyudad sa San Carlos, Sagaya, Cabancalana, siyudad sa Himamaylan, Banwa sa Inigarana, Binalbagan kag siyudad sa La Carlota sa probinsya sa Negros Occidental nga nagtipon agud magpakita sa suporta sa iya.
Kasubong man gipasalamatan ni VP Lenny Sanday Eastern Samar Governor Ben P. Evardona, Iloilo Governor Arthur Toto Defensor Jr., former Negros Occidental Governor Lito Cosculhuela, kag Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Sibong Lacson, Sagay City Mayor 30 Marañon, Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante, Pamamaylan City Vice Mayor Justin Gatuslao, Negros Occidental Board Member Rita Gatuslao kag Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Nagpangayo maninisang pasaylo sa iyang mga supporters nga nagikan sa syudad sang bago nga naghulat sa higad sang dalan. Apang wala niya malabayan bangod sa lain o kung sa laing nga lugar ang mga ini naglabay. Kag ulihin na lamang nila ini nahibaluan nga nagabantay ang mga ini sa iya. Isa man sa gitpasalamatan ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo si former Commission on Election, Commissioner Rowena Guanzon. Kag ang grupo sini nga nagsuporta sa iya. Nagpaindis-indis naman ang mga supporters nga nagtambong sa People's Rally sa paghimo sang placards kag mga posters. Kaya maraming salamat. Bago po ako magpatuloy, ang aking pong pagbigay galang sa ating pong minamahal at hinahangaan na gobernador. Palakpakan po natin, Governor Bong Lacson. Nabate na pa ni Vice President Leni Robredo. Samtang kabay naman sang plataforma di gobyerno ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo ang pagbalik sa Negros Island Region no ng NIR agon nga mas madasig ang pagpadangas ng bulig sa mga pumluyo ngayala sa laylayan kung sa diin mangin bago nga sentro sang gobyerno. Sa People's Rally ni VP Lenny, gipahag sini nga tion nga swertihon sa plaabutong eleksyon, gamiton sini ang tanan nga masarangan sang gobyerno agod nga mabuligan ang tanan nga nagakinahanglan sang bulig. Sunod diri siguraduhon sini nga makabaton sa nagakaigo nga bulig ang mga mangunguma sa Negros Occidental. Nakaibalo ini nga madamo ang nabulayan nga uswag bangod sa kakulangan sang farm equipments kag tuman kamahal nga inputs kaangay sang abono. Target ni Robredo nga himuon sini nga kasalangan ng presyo sa mga farm inputs agod nga mas dako ang ma-income sang mangunguma sa tiyo naman sang tigalani. Gimpahag man sini nga plus taron sa iya sini administrasyon na mas masangkad nga sugar industry. Nalikip na diri ang pagpasiguro nga may nagakaigo ang suporta sa industriya, pag-modernize kag diversify agud nga masarangan nga makisabayan sa mga dalagko nga mga merkado. Sunod sa kay Robredo kinahanglan nga buligan ang mga mangunguma agud nga magdako man ang ila sini nga income. Sunod diri mas mapauswag ariyon kon mabalik ang madugay na nga ginahandom nga NIR. Sunod pa kay Presidential Candidate Leni Robredo, mas dako ang potensyal sang ginupod nga duha ka probinsya sa isa ka rehiyon. Sa liwat ka pagtukod sa NIR, mas mapalapit ang gobyerno nasyonal sa lokal kag mas madasig ang pagpalabot sa bulig sa mga komunidad. Mapauswag pagid ang inyong rehiyon kung mabalik naton ang dugay na natong kinahandong nga Negros Island Region. Napakalaki po ng potensyal ng pinag-isang Negros. Sa pagtukod siniliwat, mas mapalapit naton ang gobyerno nasyonal sa lokal, mas magdasig ang serbisyo sa mga komunidad. Ang kabahin, kadugang pagpahag ni Vice President Leni Robredo. Isa man sa mga plano ni Vice President Leni Robredo kung ini ang mapalaron nga magapungko bilang presidente sa 2022 elections. Among pagsugod sang pagtukod sang Iloilo Guimaras Negros Bridge. Sunod riya, mangin mayon ang dalagan sa produkto kon konektado ng tatlo ka probinsya. Mangin mabaskog man sunod sa iyang ekonomiya kag mapauswag ang komersyo. Sunod kay VP Lenny, yara na sa tatlo ka mga probinsya ang tanan nga rikad o kuna ang kaangay sa nga mabaskog nga turismo. Ang abilidad kag talento sa mga kabataan, kababaihan, kag mga trabahador nang gikan sa nakalain-lain nga industriya. Kasubong man ang track record sa pagtipig sa dunang manggad kag ang preparasyon sa pagpatigayon sa bayanihan. Ginpahig man ni Robredo nga wala na sang iban nga dapat tutukan kuning malabot ang potensyal sa tatlo ka probinsya para sa kauswagan. Sisiguraduhin po natin, mauumpisahan na ang pagtatayo ng Negros Guimaras Iloilo Bridge. Kapag konektado na ang tatlong probinsya, mas magiging maayos ang daloy ng mga produkto, sisigla ang ekonomiya at uunlad ang komersyo. Nasa inyo na po ang lahat na rekado. Nabatay ng payo ni Vice President Leni Robredo. Samtang kasunod naman sa hayag na pag-endorso ni former Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez kay Anay Senador Bongbong Marcos bilang presidential candidate, nanginhayag naman ang pagsuporta siya misis kay Vice President Leni Robredo.
Sa kapon sa aga, linibo na ka mga supporters ang nagpadulong sa Kabangkalan Catholic College kung sa rin tuman kagutok ang mga tumalambong sa St. Columban Sports Complex. May pila naman ka mga supporters nga naghatag sang artwork sa Vice Presidente. Samtang isa sa mga nagpadulong sa Kabangkalan Catholic College, ang mga misis ng anay kongresista nga nagsuksok pa sang all-pink outfit, kalkip na ang iya sininga bag, nagpakuha man ini sa litrato, agad ipakita ang iya sininga suporta sa Vice Presidente. Sa interview siyang Bombo Radyo sa kaya Mrs. Dominic Benitez, inatag sining nga personal nga pagpili o kung personal choice niya ang pagsuporta kay Robredo kag wala man inigin dumilian sa iya sininga banda. Sunod sa kay Mrs. Benitez, suportado niya ang Vice Presidente bangod naghatag ini sa inspirasyon sa mga babayi, maisog, mabakod kag hard working. Halin sa syudad sa Kabangkalan, nag-upod man si Mrs. Benitez sa Grand Rally sang Lenny Kiko team sa Paglam Sports Complex sa syudad sang Bacolod. Natumon sa Binalbaga Municipal Police Station ang netizen na nagpost ng pabahag kay Vice President Leni Robredo antes ang iyang pagbisita sa Negros Occidental kahapon. Santo sa post ang Balbal Binalbagan shoutout. Ginpahig sining handa na ang asido nga isab o kung nga ibasya sa Vice Presidente. Agon nga makabalos ng BBM supporters sa pagaboy ng flyers sa anay senador sa Caravan sa Talisay. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Major LND Aribusquillo, Hepis ng Binalbaga Municipal Police Station, nagpahibalo ang mga barangay officials ang diri gani gilayon nga ginpadulungan sa investigador ang balay sang netizen bangod kilala ini sang iban nga residente sa Binalbagan. So kay Aribusquillo, minor de edad ang Facebook user. Ginlay gayan naman ini sa investigador angot sa kaso nga atubangon bangod sa pag-post ng threat. Subong, delete ng post ni Balbal Binalbagan. Shout out. Pagita ta na nga persona kagikatuan na dito. Pero with regards na kay inakabata, minor pa man siguro daw, hindi lamang gituan daw, iya lang bala, daw lablahog lang niya. Tungod sa mga gapos man, abi niya wala sa sang responsibilidad. So, isa ka bagay lang ng at least gipabalo ko sa atong investigador nga ipabalon sa. Nabatay na pa Police Major LND Aribusquillo, Hepis ng Binalbaga Municipal Police Station. Sa anong kinapusan nga balita lokal ginpainwala sa Valicar Transit Incorporated agin pauntat ang biyahe sa ilang nga mga bosses agud nga wala sang salakyan ang mga supporters ni Vice President Leni Robredo sa out of town nga magatamong sa rally sini sa Sagay City kag sa Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo kay Jade Cibalio sa Media Relations Officer sa VTI, fake news ang nagwa nga balita nga naguntat sang biyahe ang Valicar. Sunod diri hindi makadesisyon ang VTI nga mauntat sang biyahe bangod sarang sila nga makasuhan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB. Sunod sa kay Sibalios, wala sang kangawaan na nagikan sa out of town bangod bastante ang unit sa VTI nga nagabiyahe. Ginako naman ni Sibalios nga nag-istorya sa operations manager sa kompanya nga mag-aarkila sa unit agon nga sakyan sa mga supporters. Nagikan naman sa Northern Negros padulong sa Sagay kag verbal lamang ang agreement. Bangod malapit lang ini sa Sagay sunod sa kay Sibalios, naarkilahan ng mga bus. Ginbalibara naman ang mag-arkila kuntan isang bus para sa mga supporters halin sa Sagay City padulong sa Bacolod vice versa. Bangod nga magatener pa ini sa syudad tub-tub matapos ang Grand Rally gani nga ma-vacuum ang rota sa VTI nga apektado. Bangod sa COVID pandemic sunod sa kay Sibalios, hindi makapagwa ang VTI sang sobra nga unit sa ginpanugutan lamang sa LTFRB nga wala sa special permit. Employed from Sagay to Bacolod City and on ang mga nga mga supporters. So that's the time na nga why kaya nag-decide kami ay nag-decide kay considering wala sa buong na limited lang number of units namin na naka-operate. Ang kamay sa pagpahid ni Jade Cibalios, ang Media Relations Officer sa Valicar Transit Incorporated. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Philippine Standard Time, just 9 minutos na kalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga balita national. Nagpanidugan si Vice President Leni Robredo nga tiunda agon nga pangitaan sa pamaagi sang gobyerno nga mabuhin-buhinan ang palasanon sa mga motorista kag sang mga konsumidor kadungan naman sa pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo. Sa interview sang Bombo Radio kay Robredo sa iya nga pagbisita diri sa Negros Occidental, short-term solution ang paghatag sa ayuda sa mga drivers, farmers kag fishers. Apa ang kinahanglan nga tun-an sang gobyerno ang mga pamaagi kung paano makontrolar ang presyo sa produktong petrolyo. Isa sa mga rekomendasyon sunod sa Vice Presidente ang pagsuspender sang excise tax kung sa diin 10 pesos o kung 10 ka pesos ang babuhin kada litro kung ini ang isuspend. May nagaduso naman nga piliun lamang ang isuspend kung sa diin na ginagamit at sa mga pigado kaangay sa diesel kag kerosene ay paiway samta ipabili naman ang sabahin sang gasolina bangod may ikasarang man ang nagagamit sini. Nagapa din naman si Robredo nga kinanglan na nga magpatawag sa special session sa Kongreso para sa suspension sa excise tax. Apang antes pa man ang special session sa ranggit nga maka-decide ang presidente santo sa sini nga gahom. Kung ano man ang ginapanugutan nga pamaagi para sa suspension, ina na ang husto nga tion agud nga maghulang sunod sa kay Robredo bangod mas mabugat ay epekto sini kon madugayan. Kung magdubog naman ang presyo sa produktong petrolyo sunod sa Vice Presidente, igabalik naman ang excise tax bangod apektado ang revenues sa gobyerno. Kailangan na talaga. Kailangan na talaga pero even before the special session, marami nang pwedeng desisyonan. Kasi under the train law, maraming mga bagay na pwedeng executive action. Kasi yun naman yung pinakasadya ng train law na in times of emergency and in times of urgency, mas malaki yung kapangyarihan ng Pangulo na magdesisyon na without need of calling for Congress. Ang kamahin sa pagpahag ni Vice President Leni Robredo. Malapit na 21,000 ka mga individual ang nakapasar sa January licensure examination para sa mga manunudlo. Sunod sa Professional Regulation ng Commission o PRC. Sunod sa PRC, 20,811 ka mga persona na lakip sa listahan kag may passing rate nga 55.66%. Para sa elementary education, 8,737 out of 15,696 examinees. Kag 53.77% para sa secondary education, 12,074 out of 22,454 ka mga examinees. Nagpanguna sa eksaminasyon para sa mga manunudlo sa elementary level si Jenichel Lopoy sa St. Michael's College of Laguna na may rating na 93.80%. Samtang nagpangadwa si Lorely Aunario
sa University of the Philippines Diliman nga may rating nga 92.60%. Para naman sa secondary level, si Lanvin Cian de los Santos nga graduate sa National Teachers College ang nakaangkon sa 92.80% nga rating kag nakakuha sa first spot. Si IB Abala sa University of Mindanao Davao City, Vince William Kabutay of the University sa Caloocan City, kag Dayan David sa Colegio de San Gabriel Arcangel ang nagpangduha sa rating nga 92.60%. Sunod sa PRC, sa 8,737 ka mga elementary teacher passers, 2,678 ang first timers, kag 6,059 ang repeaters. Para naman sa secondary teacher passes, 4,652 ang first timers, kag 7,422 ang repeaters. Ang licensure exam ang ipatigay sa Enero 30 sa 29 ka mga testing center sa bilog na pungsod. Sunod sa PRC, ilang ginanunsyar ang PETSA kag venue para sa oath-taking ceremony sa mga bagong licensed professional teachers. Samtang asa naman ni Presidente Rodrigo Duterte si Michael Rahino bilang Presidente sa Social Security System o SSS. Antes ay appointment si Rahino ang isa ka Commissioner sa Social Security Commission na nagaserbing governing boards ng SSS kasubong man directors ng Union Bank of the Philippines kag Felix Mining Corporation. Sunod sa iya profile sa SSS website. Ginkonfirman man sang palasyo ang appointment ni Attorney Dante Vargas bilang Deputy Ombudsman for the Visayas. Ginbusta ni Vargas si Retired Commission on Elections Commissioner Rowena Gonzon kag Beto Express sang ipras sang Office of the Ombudsman sa nasambit nga post. Mayara na lang sang 57 kadlaw antes ang May 9 nga general elections. Gani ang nasambit nga appointment ang hindi pa covered sa election ban. Ang Omnibus Election Code ang nagadumili sa bisan ano nga sino nga pinuno, opisyal o kon appointing nga office sa isa ka opisina sang gobyerno, ahensya o kon instrumentality, national man o kon local, kalkip na ang government-owned and controlled corporations sa paghimo naman sa appointment sa bagong nga mga empleyado, pagtukol sa bagong nga position, promotion o kon paghatag sa salary increases, 45 kadlaw antes ang eleksyon kag 30 kadlaw antes ang special election, magluwas lamang sa prior authority sang COMELEC. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ang Department of Education ang nagtukod sa Election Task Force o ETF Operation kag Monitoring Center agon mag-assist sa mga public school teachers kag mga personnel bilang kabahin sa ilang mga trabaho sa May 9 elections. Sunod sa ahensya, ang pagtukod sa ETF ang magabulig sa Commission on Elections nga masiguro ang hilway, maayo, tampad, malinong kag may kredibilidad nga national kag local elections. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, pagkasiguroon sa ETF nga ang mga manunudlo ang mga personnel ang mahatagan sa nagakaigong impormasyon, technical kag legal assistance samtang nagaperform sa ilang mga duties bilang mga miyembro sang Electoral Board. Ini ang magasurvey man nga institutional link sa DepEd agud maka-volunteer ang mga organisasyon kag mga individual. Sunod sa DepEd Memorandum No. 10 Series of 2022, gintala sa Education Undersecretaries Alena Del Pascual kag Rev. C. Escobedo bilang DepEd ETF Operations kag Monitoring Center Chair kag Vice Chair. Ang DepEd ETF ang igatukod sa bulwagan ng Karunungan DepEd Central Office sa Pasig City humalin Mayo 8 tubtob Mayo 10. Agud masiguro ang compliance and enforcement sang tanan nga mga mando kag instructions nga may kangtanan sa ila election duties. Ining magabukas sa 1 tubtob alas 5 sang hapon. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagliton kita sa mga detalye na sa ato nagapungunang nga balita sa luwas ng pungsod. Ginanunsya ni Russian President Vladimir Putin ang positive shifts sa Russia-Ukraine peace talks sa isa ka pamulong-pulong kaupo na iya sini nga Belarusian counterpart nga si Alexander Lukashenko sa Moscow. Sunod sa kay Putin, iya pabalon si Lukashenko sa sitwasyon sa Ukraine kag sa lakat sang peace talks ang ginahimo kada adlaw. Mayara naman sa positibo nga pagbag-o nga natabo karon sunod sa iya. Sunod sa Russian President, sigurado ini nga mag-aagi sila sa mga kabudlayan, competences kag posibilidad nga mangin independent and autonomous apang sa uli para man ini sa kamaayuhan sa tanan kaangay sa nagliliga na tuig. Nagapati naman si Lukashenko nga tun ang Russia ang wala naghimo sa preemptive strike ang Kiev ang mag-aatake sa Russian-Belarusian troops na nagapadagan sa military exercises. Sunod diri hindi lamang nila pag-atakihon ang Donbass kundi kasubong man ang Belarus. Ginkainit man sini ang matikang sang Ukrainian military sa Chernobyl zone kaging pahayag nga ang pagguba sang power lines nga supply sang Chernobyl nuclear power plant ang posible nga makatugas sang nuclear catastrophe. Gintawag man ni Lukashenko nga illegitimate kag unilateral ang mga sanctions
kag sa mga pungsod sa West. Ang giyera sa Ukraine ay nagsugod sa Pebrero 24 kung siya rin hindi maglubo sa 564 ka mga Ukrainians na sibilyan ang nadulaan sa kabuhi kag 957 ang nagkalapilasan. Para sa katapusan nga balita internasyonal, kapin 2.5 milyon na ka mga persona na ang na-evacuate sa Ukraine. Humalin sa in-invade sa Russia ang pungsod sa kag 2 ka milyon nga iban pa ang nadulaan sa puluyan. Bagon sa gera sa United Nations. Sino ka UN Refugee Agency Chief Filippo Grandi. Ginabasol sini sa iya ginatawag wala kapuslanan nga gera nga nagsugod sa Pebrero 24 ang mass displacement. Sa tweet ni UNHCR Chief Grandi, ang numero sa mga refugees na gikan sa Ukraine ang nagdakat na sa kapin 2.5 million. Ginabantaman nga kapin 2 ka milyon nga mga pumuluyo ang na-displace sa sulod sa Ukraine kag biyaan ang ilang mga puluyan. Sino kay Paul De Leon, nagtagpamaba para sa UN International Organization for Migration. Ang 2 kag tunga sa milyon nga mga pumuluyo nga nagbiya sa Ukraine ang ginalakipan sang 116 ka mga nationals nagikan sa iban nga pungsod. Antes ang Russian invasion, mas sobra 37 milyon ka mga persona ang nagistar sa Ukrainian territory sa idalom sa kontrol sa central government sa Kiev. Mas sobra tunga sa mga refugees ang nagpadulong sa Poland. Sa Biyernes, nagigo sa mga civilian targets ang pagpang-atake sa Russia sa syudad sa Dnipro samtang naghilapit ang mga tropa sa Moscow sa capital city nga Kiev. Nga suno sa alkalde sini nga si Mayor Vitaly Klitschko, nakadula sa nga tunga sa ginabanta 3.5 million nga population humalin sang nagsugod ang giyera. Para sa aton nga balita sa negosyo, madula ang 117 billion pesos nga revenue kon 0.5% sang gross domestic products ng Pilipinas kung pagasuspendihon sa gobyerno ang collection sa excise tax petroleum products. Sunod sa isa ka opisyal na gikan sa Department of Budget and Management. Sunod kay Budget Assistant Secretary Rolando Toledo, nagapamatok ang mga economic managers ang pungsod sa proposal nga suspendihon ang excise tax sa petrolyo agud mapahagan-hagan ang impact sa publiko sa padayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sa isa ka palas briefing, ginpahayag ni Toledo ang Development Budget Coordination Committee o DBCC o kung ang grupo sa mga economic managers ang nagapamatok sa proposal agud masuspende ang pagpatuman sa fuel taxes bangod din nagapatimaan sa importanteng foregone revenues nga mangin negatibo ang epekto sa recovery sa pungsod. Ang DBCC nga ginalakipan sa mga secretaries sang National Economic and Development Authority o NEDA, Department of Finance o DOF, DBM, kasubong man ang gobernador sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Nagikan sa cost benefit standpoint, ginpahayag ni Toledo nga ang ginalauman nga madulaan nga o kon madulaan nga is 117 billion pesos sa state revenue sa maka-impact sa implementasyon sa mga programa, aktibidad, kag proyekto. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 52 pesos and 15 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 66 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 38 pesos and 37 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 90 centavos. Kag ang isa ka euro may baylong 57 pesos and 30 centavos. Ang average presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 64 pesos and 80 centavos. Tubtob 71 pesos and 29 centavos. Ang premium nagabalor sa 65 pesos and 55 centavos. Tubtob 72 pesos and 74 centavos. Ang diesel nagabalor sa 60 pesos and 90 centavos. Tubtob 64 pesos and 29 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, ginpangalanan sa samang basketball ng Pilipinas o kon SBP ang 16 ka mga players nga magakompleto sa Gilas Pilipinas pool sa 31st Southeast Asian Games nga patigayunon sa Vietnam humalin Mayo 12 tubtob Mayo 23. Ginpahayag ni National Team Head Coach Chot Reyes nga mga PBA players nga sanay Junmar Fajardo, Japet Aguilar, Poy Erama, Mo Tautua, Troy Rosario, RR Pugoy, Matthew Wright, Kevin Alasa, Robert Bolick kag Kib Montalvo ang magapanguna sa casta. Kaupod sa mga ini ang mga Japan na bilig imports nga sanay 30 Ravena kag Dwight Ramos. Nalunsay nakasulod sa February windows ng FIBA World Cup qualifiers kung sa rin ng Pilipinas na nakascore sang 3-1. Nalakipan sa team ang mga bataon nga sanay Will Navarro, Lebron Lopez, kag Calium Harris. Suno kay Reyes, sa karon hindi pa mapangalanan ang final 12 roster. Apang ang ininga po ang ilan na batyagan nga makahatag sa pinakadako nga chance nga makakuha sang bulawan sa SEA Games. Ang Pilipinas ang pinakamadamos ang nadagaan sa bahin sa basketball sa SEA Games. Matapos nakakuha sa 20 ka mga medalya kung sa rin, 18 ang gold kag 2 ang silver. Nagalaw man ang Gilas nga kung mapauli ang ika-14 sini nga sunod-sunod nga titulo matapos nagdaog sa 13 nga nagliligad nga mga editions.
Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalipas sa Teknala 6 sa aga mga kabombo. Kagliton kita sa Chika Chika. Balita sa entertainment, nag-perform si Kyla, ang ginagkabing nga Queen of R&B, Rhythm and Blues, sa tubang sanggapin Stetamil ka mga pumuloy sa Biyernes, agin pa butsyag sa publiko ang iya suporta kay presidential aspirant Vice President Leni Robredo kung presidential candidate ang aton sini nga Vice Presidente nga si Leni Robredo kag running mate sini nga si Senator Kiko Pangilinan. Ang hanggang ngayon, hitmaker ang nag-perform sa stage gamit iya sini nga mga signature tune sa Paglaom Sports Complex sa Bacolod City bilang isa sa mga guest artists sa latest Robredo Pangilinan campaign rally. Samtang ginapalibutan sang pink, nagpanawagan si Kyla sa mga botante nga suportahan ang tandem sa May elections. Kag si Kyla ang nalakip sa mga artista nga personal nga nagtambong sa rally sa labing una nga kahigayonan. Kaupod sa Ronnie Lazaro, Joel Torre kag Agot Isidro nga sanday Lazaro kag Torre ang lunsay mga taga-diri sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Ang mga celebrities nga una naman nga nakigbahin sa rallies nga nagtambong sa Bacolod kahapon amo ang asawa ni Pangilinan kag music icon nga si star o kon sa bahin sang megastar nga si Sharon Cuneta kag ang hitmaker nga sang ambahanon Ako Ay Pilipino kaysa man ka taga-syudad sang Bacolod Kulidesma, screen veteran Edo Manzano, isa man ka Ilonggo, actress Nikki Valdez, Gab Valenciano, The Company kag TV host na si Audrey Diaz. Una naman nga ginendorso na day OPM pillar Ellie Buendia kag veteran actress Cherry Pie Picase ang duha ka mga kandidato sa separado nga mga rallies. Para sa ating Bombo Health News, ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang agud mamintenar ang matilo nga hygiene sa isa ka persona. Ang maapang makapila ka bala ka beses ini nga ginhimo sa isa ka adlaw. Sunod sa American Dental Association, ilagi na rekomendar ang pagpanipilyo sa nga makapduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayong pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft bristle brush para sa optimum dental health. Ginapayag sang AIDA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinuan gid ang kada unto. Importante man nga tiluan ang tunga sang unto sa isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tiluan ang gum line bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Samtang sa aton balita espesyal, madamo sa lugar sa kalibutan nga pinasahi kaangay lamang sa Channel of Love sa pungsod Ukraine. Ini ang semi-abandoned railway line sa Klaven, northwestern Ukraine na ginakabig bilang most romantic place sa kalibutan. Ang enchanting natural train tunnel ang ginpalibutan sa screen arches nga ginpurma sa mga kahoy sa magtimbang nga kilid sang single-track railway line. Ang romantic setting sang lugar ang nag-attract sang madamo nga magkahugma. Kag sunod sa istorya sa mga pumuluyo, ang magkagugma nga nagabisita sa lugar kag nagwish ang nagakatuman. Ang isa ka nagalabay sa nasabit nga railway, ang train nagikan sa Odek Plywood Factory sa banwa sang Orchef nga ginakargahan sa mga birch trees nga ginahimo nga plywood panels. Ang nasabit nga factory ang naghimo naman sang plywood para sa West European market. Ang train nga ginakargahan sang finished products sang Odek Plywood Factory ang nagabiyahe sang 7 ka kilometros agud nga i-transfer sa freight train kag ginahakot padulong sa main truck line. Si Mykola Havrelevich, isa sa mga train operators nga nagabiyahe sa nasabit nga ruta. Nakadepende naman ang kung pila ang volume sa plywood ang pagbiyahe sa mga drivers sa Klevan nga sa isa naman kaadlaw o kung wala man. Ayara man sa nagakatago nga military sites sa kagulangan sa sulod sang tunnel. Sunod sa Kaisano Vinks sa tion sang sa bahin sang Soviet era, ang mga kahoy ang ginhungod nga gintanom sa higad sa kalagyan agud nga matago ang pagpasulod sang military hardware. Madamo nga turista ang nagapakuha sa litrato samtang nga nakakibot o kung nagakakibot sa nagatuhaw nga trend ang Love Channel. Nga makita man sa pila ka mga commercials kaangay lamang sang famous nga brands. Sang 2012, ang Japanese company Fujifilm ang nagkuha sang 40 seconds nga commercial video kung saan natagdagdag ang mga characters sa tunnel nga giliyon gikuha naman gamit ang camera sa nasabit nga brand. Nag-shoot man na sa Love Tunnel ang Japanese filmmaker sang Love Story na natukiban accidentally sa isa ka link sa internet. Apisan ang pagkawasak sa Ukraine bangod sa Russian invasion, madamo sa gyapon sang managmi nga mga lugar sa nasabit nga pungsod.
Philippine Standard Time, 36 minutos na ang nakalipas sa takna 6 sa aga mga kabombo. Lito kita sa aton sining weather update. Ang shear line nag-apekto sa nasilangan gabahin sa Northern Luzon. Ang Cagayan Valley kag Aurora ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may paglaptap-lapta nga pag-ulan kag pagdaguob tuga naman sa shear line. Ang Ilocos Region kag Cordillera Administrative Region ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan tuga sa northwest or northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabilin gabahin sang pungsod ang mag-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan na may pag-ulan tugas sang estuaries o kung localized thunderstorms. Ang Luzon kag nasilangan gabahin sang Visayas ang maka-eksperyensya sa kasarangan tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob naminhan nasilangan. Ang Mindanao kag nabilin gabahin sang Visayas ang maka-eksperyensya naman sang mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilangan o tubtob na aminhan nasilangan. Ang baybayon ng may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod-balod. Sabay naman sa temperatura, ang Metro Manila yan sa 26 to 33 degrees Celsius. Ang antal sa temperatura, may 5% nga tsansa sa pag-ulan kag ang hangin may kabaskugon 8 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Kawayan, 22 to 28 degrees Celsius ang antal sa temperatura. May 35% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabaskugon nga 2 kilometers per hour with light rain showers. Samtang sa Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 9% ang tsansa nga pag-ulan, kag may kabaskugon ng hangin sa 8 kilometers per hour, cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 8% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabaskugon nga 3 kilometers per hour, partly cloudy. Diri sa syudad sa Bacolod, City of Smiles, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 12% o 12% ang tsansa naman sa pag-ulan, may kabaskugon sa ang hangin nga 5 kilometers per hour, cloudy. Samtang adlaw ang nagbutlak las 5:57 subong aga kag magatulod las 5:59 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga, mga kabombo. Kagamoyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God, it's Saturday, TGIS, pet sa 12 sa bulan sang Marso 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports sa second edition o naman sa kay Bombo Erlene Bayonita. Kag sa gapon ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis, sige padala sa aton maukon katag palamati. Aton sininga news analysis, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, ginapabulag-bulagan. Duha na lang ka mga kandidato sa pagkapresidente ang ginabantayan. Sila karon ang ginateleskopyo sa mga katawhan. Kaya ang iban daw nabili na lang sa tabtaban, bisan pa sila ang mga kwalipikado man. Sa mga nabilin nga mga binulan sa pagkampanya, kada isa sa ila dapat magbaka-baka. Inganyuhon ang mga katawhan nga butuhon siya. Sa mga nabilin man nga mga binulan, sako man gubanay sa ngalan. Madamo ang nagaginuwa nga manugpatalang. Halong kita kay basi matiplang. Kadamo sa aton madali lang papatihon. Amo gani nga ang mga scammer nagamadinalagon. Kung kaysa ni balaan na naton, apang willing gyapon nga kita ang biktimahon. Amo man ina ang kaso sa dalagan sa politika. Bisan butante maalam pero maintuan pa nila. Ano abi kay bisan nagamuklat ang aton mga mata, ang kamaturan ginapabulag-bulagan ta. Ang inyong panghuna-huna pananawan ang ginpadala ni Aldrin Syukon sang Talisay City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.
Hibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 14 minutos ang nabilin antes ng alas 7 sa aga. Well,
Pagkakama diri sa pagpangalaga sa Bombo Report 2nd edition, adlaw sang Sabado Pets 12 sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Sabado sa katatlong bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta sa 7 ang atak na sa mga aga. Sugdalong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Ang nabalaga sa aton mga police stations diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Na break sa syudad sa Bacolod ang record sa Maya pinakamadamo ng mga nagatambong sa Maya Grand Rally ananday Vice President Leni Robredo kag sabong man Senator Kiko Pangilinan. Pasa sa ginapagwang record sa Negros Occidental Provincial Administrator's Office, nagadangat sa ni Banwa sa 60,000 ang kabugusan nga numero sa mga negrense nga nagbisita nagatambong kagabi sining Pink People's Rally dira sa Maya Paglaom Sports Complex. Bata kamo sa binato ng sitwasyon sa buong dira kung ang basura okay man or disiplinado ang ini mga nagatambong kagabi sining rally kay ang social distancing given na giman naya. Kung hindi siya patuman because muna kadamuon sang tao, importante lang nga dira nga nagasuksok sang face mask kay ginutok kada nga aton suning mga kauturan. Direkta dira sa may Paglaom Sports Complex, Bombo Carla May Defensor sa report. Come in. Yes, Bombo Arlene, live kita diri subong no sa may Paglaom Complex. Bombo Arlene, kag makita na diri nato no nga nagaamat-amat na sila panghimos diri Bombo Arlene, may mga bangko diri sa gwa na naplastar subong ginapanghimos na madamo naman diri ang nagapanilhig sa palibot Bombo Arlene. So madamo kita diri nga makita ang mga trash bags halos tanan diri mga buta gid Bombo Arlene no sa nga basura kag ang stage diri subong ginahimos naman sang may mga container van o may mga vans akon may mga trucks diri Bombo Arlene nga magakuha sa mga gamit tigin panggamit kagahapon Bombo Arlene. So madamo mabagi naton nga madamo kita nga makita nga mga basura kag madamo man sa mga trash bags nga mga buta na. So nagatupok-tumpok na Bombo Arlene kung kanon ganiti mahapos na lang ini pagahimuson bangod nga natumpok-tumpok na ang mga basura Bombo Arlene. Okay, so para ni garo sa sound and lights nila Bombo Carl, ining wing van bala? Yes, yes, Bombo Arlene mo niya sa mga sound systems nila. Amo ini ang mga trucks niya sa likod ko amo ni ang pagasakyan Bombo Arlene sa mga sound system. So team pero so far sa Bombo Arlene basura, doon hindi nga nagalinapta no Bombo Carl? May harapan sang mga naganilapta Bombo Arlene, pero madamo kita sa makita nga nagatinumpok-tumpok kag may mga trash bags Bombo Arlene. Okay. Yes, sa Bombo Arlene sa mo ni dire madamo Posible makita. gito mapatuman mo ang social distancing. Perting tawo no subay lang Bombo Carl. Mo gani Bombo Arlene no sa makita nato no sa kuha diri Bombo Arlene nga pertigid kadamo-damo sa pumuluyo nga nagatambong diri kagahapon sa Grand Rally Bombo Arlene ti astagid magabi ang Grand Rally Bombo Arlene ti sa Station 1 gani nagabisita kita so mayara man sang nadakpan sa curfew hour bangod nga nanyapon pa ini sila tinabta na ini sila sa curfew hours Bombo Arlene. Kay manog or past 9 PM na binatapos. Yes, oo, gabi na gid na tapos ang programa diri o kon ang Grand Rally diri sa may Paglaom Complex Bombo Arlene. Sa subong team Bombo Arlene. Gindakop gid. Bali Bombo Arlene naging naadalang ini sila no, ginapastay lang ini sila sa police station then gin-release naman ini sila sa Gilayon sa Police Station 1 Bombo Arlene. Kay wala naman ini sila may masakyan pauli sa ila tagsa-tagsa ka pa ni Malay Bombo Arlene. Awa ni silig sang ibana tinaway na gawa ni COVID na Bombo Carl no? Kay sa kadamuon sang tawo bala. Yes, oo, Bombo Arlene. Amo gituod nga naghabag gid ang halos tanan no. Wala na sang COVID bangod nga madamo sa tawo pero makita man naton Bombo Arlene kagahapon. Nag-confirm man kita diri madamo ako nagasunod man
nga suksok man sa nga mga face mask ang nagtambong Bombo Arlene. Oo. So, importante lang man na dira kay tiamo na giman ni subong. In fact, tiamo ning plano nga pwede na kita mapaydalo man sa alert level 0, Mamo Carl? Amo gani Bombo Arlene, abi gani naton na hasta lang gid sa alert level 1 ang alert status Bombo Arlene sang COVID-19 kay gali may alert 0 pagid Bombo Arlene. So kabay pa no nga ang ini nga alert 0 level 0 taniway na lang alert level, no? amo gani Bombo Arlene, abi ko gid gani no bisan ako abi ko gani hasta lang alert level 1 kay gali may alert 0 pagid Bombo Arlene. Okay. On the other hand, gina-comment dato ng City Drug Enforcement Unit, dumayda ko sila accomplishment sa bypass operation na ba mo, Carl? Yes, Bombo Arlene. So, ang CDEU nagpatigayon sa bypass operation sa Purok Matahom, Barangay Tangob, Bacolod City. Kag ang suspetsado dari amo ang ginkilala kay Jobert Karian, Bombo Arlene, Jobert Karian. Kag isa ini siya ka residente sa nasambit nga lugar kag isa ka high value individual Bombo Arlene. So nakuhaan ini siya sang isa ka 1,000 peso bill amo ini ang marked money Bombo Arlene, 11 pieces ang heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu, isa ka not tied transparent plastic sachet sang suspected shabu, isa ka pouch, isa ka digital nga weighing scale Bombo Arlene, kag ang illegal drugs nga nakuha sa iya nagabugat sang 81 grams kag nagabalor ini 550,000 pesos 550,000 pesos Bombo Arlene. Sa subong ari na ini siya sa kustodiya sang Police Station 8 for proper disposition Bombo Arlene. Okay. Dumay silay ta kita na Bombo Carl? Bombo Arlene. Silay bypass. Yes, bypass Bombo Arlene, samtang isa ka lalaki arestado man sang Silay City Police Station sa patigayon man nga bypass operation sa Sitio Golf, Barangay Ginhalaran, syudad sang Silay. Ini siya ginkilala kay Randy Rodriguez kag residente sang nasambit nga lugar kag nakuhaan ini siya sang medium size ang suspected shabu. Ako na sachet medium size sang sachet sa suspected shabu kag nagabugat ini 10 grams kag nagabalor 68,000 pesos kag ari ini siya subong sa Silay City Police Station for proper disposition Bombo Arlene. Okay, thank you gid Bombo Carl. Bombo Arlene na may nag-report nagikan sa patrol ini si Bombo Carl Almeida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Carl Almeida Defensor. So, subong nga makita naton bisan sino man ng or kaya sino man ng political rally ang mga kotura natat hindi mo na giman niya masagang mo, especially kung amo ni kadamo bala linibo ang nagadagsa. So imposible na nga patumban nimo ang social distancing. Importante lang gid dira paano nga timagasukso ka sang face mask. In fact, ginatun-an subong sang Department of Health kag ini ang aprobahan na pa sang Interagency Task Force ang posibilidad nga ti magapatuman na kita sang alert level 0 sa madamo nga mga areas. Kung alert level 0, tani wala na lang alert level, But anyway, amo ni ginpahayag ani Health Secretary Francisco Duque III ginatun-an subong ang ining posibilidad nga igapay dalom na ang madamo nga mga lugar sa alert level 0. Kaya tining mga areas according sa kaya Secretary Duque ang nakarecord sang less than 1,000 cases na ganing aton yung pungsod. So, ginatos-gatos na lang ang ining mga nagkakarecord nga mga bag-ong nga mga kaso. So, teka magkakanto ka dira sa rally kung why naman lang ginaganin Soriana, bala, kag may sagang man bala, ako mga agsik darang imo yung laway. So, amo lang ni ang isa sa mga gina-enforce ang ato ng mga otoridad. However, ang ining grupo nga Octa Research ang aminado nga medyo temprano pa kuno parang untatan o kung kakasod na naton bala, hindi na kinahanglan nga magasuksok kasang face mask ang mga pumuluyo. Kay nagligad nga mga binulan, ginpahayag rin ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga posible hindi na kita magsuksok sang face mask sa last quarter sang 2022. Subong manogatapos sa palangang first quarter sang tuig
So amo lang ni Danay ang isa sa mga ginatunan. Okay lang man na kay new normal naman ang aton so ning pang ginawi banwa do kabahin na bala sang aton yang fashion. Kabahin na sang fashion sa mga pumuloyo ang ining face mask. Anyway, tiway man yan sang saga, balya daraya mo kung nagasuksok kita sang face mask kabanwa, tigita nyo gani kung pink ang imong balayang face mask or pink ang imong bayo, ti pink man ang imong face mask. Kung ito madrang bayo mo, iba na dra nagasuksok sila sang beige or nude balang face mask or pwede man ganing mag-black ka. So ang ibang tingin ng terno-terno ganan nila, depende man na yan sa imuya dra yung inang diskarte. Kung na gusto mo man na dra magasuksok sa daw sky blue ni bilang face mask o kung ano man dra yung color, so imo naman na yung choice. Importante nga may suksokon lang kitang face mask. Silingan ni Octa Fellow Dr. Guido David, ang alert level 0 hindi ini siya different sa current nato ni subong alert level 1 kung ini ang naghatag man lang sa ligwa nga medyo halog na ang mga restrictions kag mas madamo pa nga mga negosyo ang magabukas sa banwa nationwide. So hindi pa kuno handa ang aton so nga pungsod ilabi na nga timayara pa sa mga unvaccinated nga miyembro sa nga population. So for example, dira magkadto kasi ni mga areas o kung mga pagtililipon abedara nga kadamo sang tawo mas mayo gada nga naga-face mask kita. In fact, ini nga pagasuksok nato na sang face mask nagresulta man nga may protection na kita bala from other viruses. So, kita ninyo matalupang dan sang tinalikdan na pang mga binulan. In fact, manugaduhan na kita ka tuig. Marso, 15 or this is size tuig 2020. Di ba nagsukat na dugay-dugay duwa ka tuig nga kita ang nagasuksok sang face mask. So, medyo talagsa lang kita ginatrangkaso. Talagsa ka lang nga binadara ginasipo na balaw ko na ginaubo-ubo. So, amo ni ang isa man sa mga maayo ang resulta but subong early pagkatama para nga maghambal ang ato ni mga health officials and authorities nga magkakasanaw ko na pwede na kita makagwa nga why na nagasuksok sang face mask. Kay kahapon na gani 598 na lang ang nagdugang nga kaso sang COVID-19 kalabanan na dere inang mga required gid sila balang nga mag-undergo sang RT-PCR test. So asymptomatic ka man actually na tingala ka lang ikaw ang positibo sa may virus o kung naga-positibo ka sa may COVID. Anyway, tamba ng isa sa mga maayong epekto no kag natuga sa aton sining election kaya at least medyo nubo-nubo na gaman ang mga restrictions sa banwa. Nag-ginpay dalom na kita sa alert level 1 kag gin-allow naman lang ni ang hindi mga mass gathering kaya kabudlay man para sa isa man na kakandidato nga puro ka lang bidra sa social media bala. Hindi maka-access ang kalabanan ng populasyon magluwas o kung hindi pareho bala nga batian na sa radyo ini mga plataforma de gobyerno sa mga kandidato. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition araw na ng Sabado, Marso 12, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Record-breaking oil price hike sa Pilipinas sa sunod na linggo, nagbabadya na umabot pa sa migit 12 pesos kada litro ang gasolina. Ang total deployment ba naman ng mga overseas Filipino workers patungong Ukraine umiiral na ayon sa Department of Labor. Mahigit 300 mga Pinoy sa Ukraine ligtas nang nailikas. Samantala naman sa police report, mahigit sa 50 mga bahay doon sa Old Airport sa Iloilo abay nasunog.
Isang Shabu laboratory naman sa may Caloocan City sinalakay ng PIDEA. Samantala, nasa 200 ng mga sasakyan stranded pa rin. Dila naman sa maraming mga sasakyan pandagat naman ang kung saan nga ay hindi pinapayagan dulot ng sama ng panahon dyan sa Matnog, Sorsogon. At sa international news naman, mahigit 12,000 Russian soldiers ang nasawi sa gyera sa Ukraine. Sa sports balita naman, Pinoy Olympic medalist Charlie Suarez all set na rin sa laban mamaya. Sa entertainment news naman, 80 taong gulang na Baguio-born Filipino actor nominado sa tinaguriang Oscar Awards ng Canada. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po ang inyong kurman, si Bombel Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, nagtutuloy-tuloy pa rin o patuloy pa rin hanggang sunod na linggo. Itong wala pa rin humpay na malaki ang taas presyo sa produktong petrolyo sa bansa. Tidala na rin sa nakaamba ang sa mga kumpanya ng langis na magtaas pa ng presyo. Sa report na lumalabas ngayon, posibleng tumaas pa o umabot pa sa 12 pesos 20 sentimos hanggang 12 pesos 30 sentimos ang magiging dagdag presyo sa kada litro ng gasolina sa sunod na linggo, habang nasa 6 pesos 80 sentimos naman hanggang 7 pesos. Itataas talaga naman sa kada litro ng krudo. Paliwanag ni Atty. Rino David, Director ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, muli kasing tumaas ang presyo na naman ng gasolina at diesel doon sa world market kung saan umabot na sa $20 ang kada barilis ng gasolina na nadagdag, habang pumalo naman sa $36 ang itinaas ng presyo sa kada barilis naman ng krudo. Kung maalala na ngayong linggo nga nitong nakalipas na araw, ipinatupad na karamihan sa mga kumpanya ng langis sa Pilipinas ang malaki ring dagdag sa presyo sa kada litro ng produktong petrolyo na pumalo sa 3 pesos and 60 centavos hanggang 5 pesos and 85 centavos. Nagresulta din ito sa year-to-date adjustment na tinatawag kung saan lumalabas na 13 pesos and 25 centavos na kada litro para sa gasolina ang itinaas. 17 pesos and 50 centavos naman kada litro para sa diesel at umabot na rin ang itinataas sa 11 pesos and 40 centavos kada litro para naman sa kerosina. Isinusulong naman ng Department of Science and Technology ang paggamit na ng e-vehicles ngayong panahon na walang humpay ang taas sa presyo sa petrolyo sa Pilipinas. Ayon kay DOST Undersecretary Renato Solidum Jr., sa panahon ngayon ay kailangan ng tangkilikin ng publiko ang paggamit ng e-vehicles. Bukod dito ay isinusulong din ang kagawaran ng pag-aaral sa mga baterya na ginagamit sa pagpapaandar sa mga ito nang sa gayon ay magkaroon ng sariling supply ang ating bansa. Sa ngayon ay hinihintay na lamang na lagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Electric Vehicle Industry Development Bill na layuning palaguin pa ang e-vehicle industry sa Pilipinas at palawigin pa ang charging stations nito. Samantala, nakasaad naman sa guidelines na inilabas ng Land Transportation Office o LTO, hinggil dito na tanging sa mga pribadong kalsada lamang maaaring bumagtas ang mga personal mobility scooter, habang papayagan naman na bumagtas sa mga national roads ang mga e-motorcycles, e-tricycle, e-vehicles na mayroong 4 na gulong sa kondisyong kinakailangan na sila ay rehistrado pa rin sa LTO at lisensyado ang mga driver. Samantala pa rin, nagkasundo raw ang Amerika at Pilipinas na palakasin pa yung tinatawag na partnership cooperation ng dalawang bansa patungkol na sa nuclear energy. Kasunod ito ng paglagda ni Energy Undersecretary Gerardo Erguisa Jr. at US State Undersecretary of State for Arms Control and International Security Bonnie Jenkins sa Nuclear Cooperation Memorandum of Understanding para mapagtibay pang kooperasyon sa energy security at diplomatic at economic relationship. Sinalabas na statement ng US State Department sa magitan nito ay yung kasunduan, matutulungan daw ng Amerika ang mga partners nito para makapagtatag ng kanilang infrastruktura para sa responsableng paggamit ng nuclear energy at technology at magkaroon ng mataas na standard sa nuclear safety, yung security and non-proliferation, kabilang na yung independent regulatory oversight. Ang kasunduan sa Amerika at Pilipinas ay nilagdaan matapos na pirmahan din ng Pangulong Duterte ang isang executive order na nagpapahintulot sa paggamit ng nuclear energy sa ating bansa. Samantala, hindi lamang sa Pilipinas ang tumitindi ng halos linggo-linggong pagtataas sa presyo ng mga produktong petrolyo.
maging sa Amerika. Ang Amerika ang itinuturing na may pinakamalaking reserbang oil, ano? At meron pa silang strategic oil reserve, ano? Pero sa ngayon, mga kabombo kay Star Nation, record-breaking din ang itinataas na presyuhan ng produktong petrolyo sa Amerika at maging mga pagkain. Kaugnay ng balitang yan, kasama natin live mula mismo dyan sa Estados Unidos ang Bombo International News Correspondent Rufino Pinoy Gonzales. Pinoy, ano? Kumusta ang presyuhan dyan sa Amerika? Kasi sabi nga dyan, kung ano nangyari dyan sa Amerika, apektado yung Pilipinas. Napakaraming mga Filipino dyan po naman sa Amerika. Kumusta ang presyuhan dyan ng gasolina, Pinoy? Yes, good morning Bombo Elmar. Good morning Bombo Everly. Mataas na dito ngayon ang presyo. Malapit na 200% no ang pagtaas ng presyo ng gasolina dito. Since na pumasok itong presidente na bago, si President Joe Biden, at saka na punuan pa no ng pag-start ng gera ng Russia at saka Ukraine 2 weeks ago, no? So ngayon, ang pinakababa na presyo dito ngayon, dito tayo ngayon sa gasoline station ngayon, ang pinakababa na presyo nakita natin dito ngayon is $3.77 per gallon. Pero sa ibang pump o gasoline station na Bombo Elmar, sobra na $4 dito sa Texas. Texas is oil producing. Sana mamura kami dito, pero mahal na. Doon sa New York, $6 na ang presyo per gallon. Doon sa California, sobra na $7. Ito ngayon, no? Natapos na tayo ng pump dito ngayon na Bombo Elmar. Ito, madami na nga. Mahaba na yung dito, mahaba na yung linya ngayon, no, ng mga hintay, pinakababa na presyo ngayon, Bombo Elmar. Live tayo. Ito, nagka-pump tayo ngayon, no? Is $3.77 ang presyo ng pump ngayon, Bombo Elmar. No, so live tayo, nagpa-pump dito ngayon. So tatapos na tayo, Bombo Elmar. So grabe ngayon dito, Bombo Elmar, no, ang presyohan ng gasolina. Pero bakit ang taas na rin ang presyo ng gasolina, Bombo Elmar, no? Tumaas na rin ang presyo ng mga pagkain, ang bigas dito ng mga Pilipino na binibili, na usually sana kuan lang yun, sana diyan lang sa mga $10. Ngayon sobra na $20 sa Bombo Elmar ang presyo ng isang bag na 15 pounds, hindi kilos, 15 pounds ng bigas dito. Instead na $10, naging $20, $22. So natatakot ng mga Pinoy dito, Bombo Elmar. No, baka maubusan kami ng bigas dito. So kahapon, bumili ako ng 7 bag. 7 bag. Hirap na maubusan tayo ng bigas dito. Gugutumin tayo. Bombo Elmar. Grabe, ano? So talagang matindi rin pala dyan sa Amerika. Usually sabi ng mga taga dyan sa Amerika, huwag niyong ikukumpara yung presyohan sa peso-dollar. Pero just for the sake of magkaintindihan lang tayo, Pinoy. Kung mahigit 3 pesos o 4 pesos, may pa nga, mahigit $3, $5, may mga estado dyan, mahigit $7 na per litro. Sa peso, paano ang dyan, ang comparison? Paano kung katumbas ng peso? Kung sakasakali lang, Pinoy? Yung presyo nyo daan, Bombo Elmar, no, tag 70 o 80, pareho lang yan dito. Kasi sabihin mo, mag 3 point something isang galon, no, galon ng 1 litro, sabihin mo mag 80, that's 200 tao dito, that's 240 pesos. 400 pesos, magkano yan? Almost $5 at 50 pesos per dollars. Yun ang presyo niya. So ang presyo sa Pilipinas, sa Bombo Elmar, is parang presyo na ngayon sa New Jersey. Doon sa East Coast, New Jersey, $5 yan. New York kasi $6 California, $7. Dito sa amin, $4. Dito sa Houston, Texas. Bombo Elmar. Grabe, ano? Talagang, ito, balikan ko ulit yung binabanggit mo na pagtaas din ng presyo ng krudo dyan sa Amerika. Mula nang sumabog itong giyera dyan sa Ukraine, nasa 3 linggo na tayo ngayon, more than 2 weeks na yung giyera dyan. So mga ilan na yung pagtaas dyan? Basihan lang natin itong nangyaring giyera dyan sa Ukraine, Pinoy. I-start natin sa start na history nitong pagtaas. Pag alis ni President Trump, $1.50 ang dito presyo dito sa amin. Before ng giyera lang nag-start, $2.85. 11 days o 12 days after ng giyera, no, $4 na. So ibig sabihin,
$1.15 a gallon ang taas niya in 2 weeks time, which is unbelievable. Pero ang nakakatakot dito, ang presyo ng mga basic commodities ng pagkain ng mga tao. Gatas, tumaas from 150 to 285 ang isang galon ng gatas. Eh, mas mahal pa yung gasolina sa gatas. Mahal pa yung dito, mahal pa ang gasolina sa ibig sabihin, mahal pa sa mahal na talaga dito. Nagmahal na. No, so ang sakit ng inflation namin dito ngayon sa ngayong araw. 7.2 na. Ibig sabihin, mahina ang mahina ang buying power ng dolyar ngayon kasi ang inflation mataas, 7.2. So maging kwanto, infected ito sa buong mundo. Bakit? Ang Pilipinas ngayon, infected na rin. Ang presyo ng fertilizer natin, hindi lang sa Pilipinas ang naapektuhan. Dito rin sa Amerika, naapektuhan rin ang mga farmers dito kasi 2/3 ng supply ng fertilizer sa buong mundo, Bombo Elmar, no, is Russia ang nagsasupply. Isang urea dyan is 3,000 pesos per bag. Dito, mataas na rin. Although tataas na rin ang presyo ng wheat, ng wheat at saka rice dito, at saka ang taas na rin ng presyo ng urea at saka ibang mga basic fertilizers. Ang meat, ang pork, ang fish, mahal na lahat. Nagtatanim na kami dito ngayon sa backyard namin ng gulay. Mahirap na gugutumin kami. Bombo Elmar. Talaga, sensitive talaga itong presyo ng oil. Pinoy, dyan sa lugar nyo kasi sa Amerika, usually, self-service yung pag dyan, di ba? Self-service yung pagkuha ng gasolina dyan. At hindi katulad sa Pilipinas na kailangan yung mga gasoline boy. Paano ba dyan sa inyo ang Kasi naisip ko ba kung sa Pilipinas ang self-service, baka maubos yung gasolina dyan sa mga gas station. Alam mo naman sa Pilipinas ito, maraming mga diskarte dito. May mga paihi na tinatawag. So self-service pala ang dyan, pagkuha ng karga sa yung mga sasakyan, Pinoy? Yes, so kanina live tayo naglagay ng gasolina dito sa atin sa sasakyan na Bombo Elmar. No, ang una niyan is before ka magkuha ng gasolina, ipasok mo muna yung credit card mo. Okay. Pagkatapos, pili ka ng klase o grade ng gasolina ang gusto mo, 87, 97, 91, 95, no? Pipili ka. Pinipili namin yung pinakamura, yung 87 kasi pareho lang naman yung gasolina yan, no? So after naglagay ka ng credit card mo, no, i-push mo yung grado, ilagay mo at saka i-pump mo na ang gasolina, no? Hanggang mag-full tank ka. No, pag nag-full tank, no, automatic yan magsa-stop. At saka alam na rin ang pump yan kung magkano lalabas ang resibo mo. No, walang daya yan, hindi ka pwede magsubra. No, pag sumobra ka, sabihin natin, may container ka magdala, sisingilin ka pa rin ng pump. Hindi ka pwede magdaya dito. Bombo Elmar. Okay. Pinoy, isa na lang punta, dyan sa Amerika, pinagmamalaki lagi nyo dyan, yung tinatawag na strategic oil reserve. Dyan pa sa lugar mo, sa estado mo dyan nakalagay yung pinakamalaking reserbang oil dyan, Pinoy? Dyan sa Texas ba yan? Meron kami dito. No? Pero yung pinakamalaki, nandun siyang mga malamig na lugar o kung nandun sa may isang Salt Lake na sinasabi meron doon 1 billion barrels. Isang lalagyan na yan, Bombo Elmar. 1 billion barrels of crude oil. Yung sa ilalim yan is natural salt. Kasi pag asin ang sa ilalim, Bombo Elmar, hindi lulusot ang oil sa ilalim. Kasi pag ilagay mo lang doon, hindi mo contain ito, Bombo Elmar. Lalagay ka ng parang metal, hindi pwede. Laki-laki yan. Hindi mo pwede i-contain yung 1 billion barrels of oil. So hanap sila ng isang natural salt na cavern or isang kuweba na puro salt. At saka dyan ilalagay yung crude oil na reserve. 1 billion, isang lalagyan lang yan. Bombo Elmar. Alright, maraming salamat sa mga direktang pag-uulat dyan sa isang gas station sa estado ng Texas. Ang Bombo International News Correspondent Rufino Pinoy Gonzales. Mag-ingat kayo dyan at good morning. Anong oras pala dyan ngayon dyan sa lugar mo? It's 5:15 in the afternoon. Bombo Elmar. Malamig ba? Malamig pa rin ba dyan? Malamig, erratic dito, Bombo Elmar. That's why naapektuhan ang mga tanim dito kasi lalamig. Bukas parang summer, tapos mamaya hulog na naman ang weather dito. Hindi lang dito sa Amerika, dyan rin sa Asia, erratic ang weather ngayon buong mundo. Bombo Elmar.
Okay, sige. So, buti nakapila ka kaagad dyan, ano? Mahaba pa ba ang pila dyan sa inyong gas station dyan? Mahaba pa. Nako. Mahaba. Ito, Bobo Elmar, tingnan nyo. Sige nga. Mahaba. Dyan. Sos. Mahaba, haba, lahat. Pinakamura ito. So, mahaba dito ngayon. Bobo Elmar. Okay, sige. Maraming salamat sa direktang pag-ulat. Gas station dyan sa estado ng Texas. Direkta po yan, Bombo International News Correspondent Rufino Pinoy Gonzales. Samantala pa, nilinaw naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III na umiiral na ang total deployment ban sa mga overseas Filipino workers patungong Ukraine. Ito ay kasunod na rin ng hakbang ng Department of Foreign Affairs na ilagay sa Alert Level 4 ang naturang bansa dahil sa paglalapa ng sitwasyon dulot na rin ng nangyayaring gyera na napakadelikado na sa kalagayan ng mga Pinoy doon. Ayon pa kay Secretary Bello, wala nang makakapunta na direct hire patungong Ukraine, liban na lamang kung manggagaling sa ibang bansa. Samantala, bago tayo magpatuloy mga kabombo kay Star Nation, kasama natin live nationwide, isa sa pinakaabala pong opisyal ng ating gobyerno. Abay, hawak niya ang FIBOX at meron din siyang posisyon sa DOST, Undersecretary for Disaster Risk Reduction and Climate Change. Bago tayo magtungo dito sa mga diskarte ng DOST sa panahon ngayon ng krisis, itong mga sinatawag dito na mga energy saving measures, dito muna tayo sa issue ng Taal Volcano na medyo nag-aalboruto na naman. Undersecretary Renato Solidum Jr. at FIBOX Director, kasama nyo si Bombo Elmar, si Bombo Everlaking Partner. Kumusta na po kayo, Yusek Solidum? Good morning po sa inyo, Yusek. Good morning, Elmer, and lahat po ng nakikinig at mabuti naman. Salamat sa pagtanong. Okay, opo. Paki-update po kami dito sa nakita na namang medyo paggalaw at pagpapakita ng aktibidades ng Bulkang Taal dyan sa Batangas na sabi nga rito, pag nagagalaw yung Taal, kasi siyempre yung Metro Manila rin dito ay nakatutok din dyan. Yusek Solidum, kumusta po? Kahapon nga, nagkaroon ng voluminous steaming dyan sa Taal Volcano main crater. At ito yung napansin ng mga tao na may taas na 1,800 meters na 1.8 kilometers ang usok. Ito naman po ay kasabay ng mataas na pagbuga ng sulfur dioxide gas dyan sa Taal Volcano at patuloy po nating binabanggit na kapag ganito ang pinapakita ng bulkan ay patuloy pa rin yung kanyang magma activity. At napapansin natin na kapag mataas ang paglabas ng gas, baka may chance ring magkaroon ng mga pagsabog, either steam-driven explosion or gas-driven explosion. Kaya marapat na walang pumupunta sa Volcano Island or sa isla. Nagkaroon din ng sa nakalipas na 24 na oras sa 49 na volcanic earthquakes. Ang isa na dito ay may intensity kahapon ng umaga. Kaya itong ay mga parametro na ating tinitingnan at yun nga, maintain nga natin sa kasalukuyan yung alert level 2 sa Bulkang Taal. Yusek, kung ganun niya may mga binabantayan kayo, may possibility ba na mangyari yung nangyari nung nakalipas na mga taon, 2 years ago, Yusek Solidum, na mga pagsabog? Yung chance ng pagsabog ay nandyan pa rin, pero sa kasalukuyan, ating binabantayan ay kung may panibagong magma ba na aakyat papunta sa ibabaw ng bulkan. Kung ganyan lang ang nangyayari at maraming gas na nilalabas, although may chance na pagsabog, hindi natin nakikita na kasing lakas noong January 2020 yung eruption ng initial eruptions ng Taal Volcano kasi ang explosiveness, ang lakas ng pagsabog ng isang bulkan ay nakasalalay sa amount ng gas na natarap sa loob ng magma. So dahil mataas ang gas, maraming nilalabas, kunti lang ang nakukulog doon sa magma. Pero yun nga, kapag mabilis ang pag-akyat ng bagong magma mula sa ilalim na may daldalang maraming gas, yun po yung mas malaking chance na malakas ang pagsabog. Hindi pa natin ito nakikita. Sana nga naman ang harinawa. Okay, Yusek Solidum, si Bang usapin, nababalita nga namin itong issue dyan sa programa ng DOST, electric bikes, ito mga rechargeable vehicles. Timely, dahil sa ngayon po ay talaga namang walang humpay itong pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Itong programa nyo ito, may binabanggit na kailangan pa ang pagpirma ng Pangulong Duterte. Ito ay short-term program ba ito ng DOST, electric bikes, e-bikes, Yusek Solidum, sir? Maraming programa ang Department of Science and Technology patungkol sa research, tungkol sa energy issue. Yung iba dyan ay pag-develop ng mga renewable energy para mabigyan ng kuryente ang mga komunidad. Pangalawa ay
isulong nga yung e-mobility o yung electric vehicles. At ang isang problema dyan ay yung charging ng mga vehicles na to. At nag-develop po ang isang funded ng Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technologies Research and Development or PSEERD ng isang proyekto na magkaroon ng fast charging. At ito po ay nasa commercialization stage. Maliban dyan, sinusulong din natin ang pag-develop ng mga makabagong batteries upang mas mahaba ang buhay nito at maging producer tayo ng mga batteries para naman masustain ang mga alternative sources, no, rather than gas. At syempre, yung energy conservation. Meron tayong mga technology na develop upang masubaybayan ang gamit ng kuryente sa isang lugar, sa isang opisina or organization upang malaman kung ano yung mga instrumento ng mga energy at siyempre makontrol ang operation nito. Yun po yung iba-ibang sinusulong ng Department of Science and Technology. Itong mga e-bikes, electric e-bikes, rechargeable vehicles or batteries, kaya bang magagawa natin sa Pilipinas ang production nito? Yusek Solidom, sir? Kaya naman siguro yan. Pero ang focus natin would be on the charging. Mayroon kaming mga proyekto na nag-develop ng sa mga tricycle. No? Hindi lang e-bike ang ating pinapag-usapan dito. Lahat ng gumagamit ng baterya. Especially itong mga maliliit na sasakyan. Okay. Saan harinawa ang na mapalawak pa ito, Yusek. By the way, bakit maganda itong mga e-bikes na ito? Anong mga advantages nito, Yusek Solidom, sir? Electronic vehicle. No? Baka puro e-bike lang ating timan dito. Unang-una, siyempre sa pagpapatipid ng gamit ng kuryente. Of course, ang pangalawang tanong ay yung naggagamit ng kuryente. But essentially, you can store it in the battery. At pwede mo pang magamit ng maraming mga sasakyan, lalong-lalo na sa probinsya. Sa probinsya at mga barangay, karamihan ng mga sasakyan ay tricycle. No? Kaya maganda po yan. Pangalawa, siyempre, makakatulong sa pagbabawas ng pollution sa ating environment. At alam naman natin na ang greenhouse gas emission ng pagsunog ng fossil fuel ay nagbibigay ng greenhouse gases or carbon dioxide sa atmosphere na masama sa environment plus dadagdag sa problema ng climate change. Isa pang punto, Yusek Solidom, nandyan na rin lang kayo. Nagiging issue kasi dyan itong usapin naman to ng Bataan Nuclear Power Plant, mothballed na, hindi na nagagamit, nandyan na, wala nang halaga siya. May mga usapin na mayroon daw earthquake fault dyan sa lugar na yan. Pero ang sabi naman ng ilang eksperto, wala naman daw earthquake fault dyan sa lugar ng Bataan Nuclear Power Plant. Pakilinaw po niyan, Yusek Solidom, sir. Yung reactor site ng Bataan Nuclear Power Plant, wala pong aktibong fault dyan. No? Ako mismo ay pumunta dyan at may mga nag-aral kung tingnan kung meron man. Ang importante po kasi sa pag-evaluate ng kaligtasan ng isang lugar, mapa-nuclear plant na yan, kahit na mga ating bahay, ay tinitingnan hindi lang yung presensya ng isang aktibong fault. So walang aktibong fault mismo sa nuclear reactor site. Yun po yung fact. Although, siyempre, titingnan din natin ano yung panganib na pwedeng maibigay ng mga paglindol dyan sa site. Titingnan natin kung gaano kalakas ang pagguga ng lupa na pwedeng mangyari dulot ng paggalaw ng iba't ibang fault sa rehiyon. At siyempre, dapat yung disenyo ng building at construction ay kailangang maiayon doon sa post-earthquake safety, non-presence ng isang aktibong fault, pero titingnan din kung may landslide issue, liquefaction issue, wala naman po dyan. At ang most likely na dapat i-review ay yung ground shaking. Yung mga sinaunang mga guidance ng IAEA, International Atomic Energy Agency, ay angkop yung disenyo ng nuclear plant, no? Nung sinaunang guidance. Pero siyempre may mga bagong mga guidance na ngayon at mas lalong naghihigpit. So dapat kung titingnan yan, titingnan yung most likely paggalaw ng lupa versus yung engineering design and construction. Tama tingnan talaga yung issue dito. So yun po yung kailangan. Hindi lang naman po presence ng fault. Wala po talagang fault doon sa ilalim ng nuclear reactor site.
Aba, so talagang matindi palang ginawang pagsusuri nito, ano? Anyway, aking partner may pahabol na tanong sa inyo. Go ahead, Bombo Everly. Yes, magandang umaga, Director. Maihabol ko na lang din po na katanungan. Sa mga sinasagawa po mga earthquake drill, may meron po ba kayong mga inilalatag po ng mga bagong estratehiya o mga procedures na gagawin after the pandemic din po, Director? Siguro, ang earthquake drill ay isa lamang sa pamamaraan upang masanay ang mga tao. Una-una yung drop, cover, and hold para mailigtas ang sarili kapag nagkaroon ng malakas na lindol. At pangalawa yung response actions naman kapag nagkaroon ng malakas na lindol. Anong gagawin ng mga pamilya, ng komunidad at ng local government. Sa mata naman ng national government, siyempre nagfo-focus din tayo sa mga malalaking lindol. Yung talagang devastating or extreme events na kailangan nating talagang paghandaan. Kumbaga, yun yung makaka-apekto, hindi lang sa buhay ng tao, pati ating ekonomiya. At ito po ay ginagawa ng Earthquake Resiliency Group, no, ng gobyerno at ng NDRMC upang matingnan talaga ang role ng bawat isa-isa dyan. Ay yung pagtibayin ang mga critical facilities ng ating government. Pangalawa, siyempre, mahikayat at mabigyan ng tamang gabay ang private sector upang maging matibay ang mga bahay at mga gusali. Kasi ang nagmamatter po talaga pagdating sa lindol ay una, hindi lang safe location, kundi safe construction, disenyo, materyales at pagkapulido ng paggawa. So yun po ang kailangan nating paigtingin. At ang isa dyan is ma-educate natin ang lahat, no? Na ano ba ang importante sa isang bahay na handa sa lindol at bagyo. Paano ba ito gagawin? So may mga basics po dyan na kailangan din natin banggitin. Pero isa na dyan, siyempre, ay una, malaman ang mga panganib sa inyong mga lugar at i-disenyo ngayon yung planong gagawing building o bahay upang hindi ito maapektuhan. Alright, maraming salamat sa pagbibigay nyo ng mga paliwanag na yan. Yusek Renato Solidum Jr., DOST Undersecretary for Disaster Risk Reduction and Climate Change. Maraming salamat at good luck po dyan at ingat po kayo. Maraming salamat, Yusek Solidum, sir. Okay, maraming salamat po. Alright, mga kabombo kay Star Nation, balik tayo sa ating mga pagbabalita. Masaya pong inanunsyo ng DFA na ligtas na rin na nasa mahigit 300 mga Filipino na mula po naman sa bansang Ukraine. Sa data ng kagawaran, 150 na sa mga ito ay nakauwi na rin ang Pilipinas. Kung maalala, noong Marso 10 ay nakabalik na rin sa Pilipinas mula sa Ukraine ang isang grupo ng mga seafarers na crew members ng MV K-Knight, MV Star Helena at MV Fablina. Kinumpirma rin ni DFA Undersecretary Sara Lo Ariola ang mga ito ay nilikas mula sa nasabing bansa sa tulong ng honorary consulate doon sa bansang Moldova at Philippine Embassy sa Budapest at sa Bucharest sa Romania. Samantala, sinabi naman ng DFA na inaasahan pa nila ang pagbabalik ng mas marami pang mga seafarers sa mga susunod na araw sa pamamagitan ng kanilang evacuation at repatriation programs. Kung malalay, tinas na rin ng ahensya ang Crisis Alert Level 4 sa lahat ng lugar sa Ukraine para sa mga Filipino nationals na nandun na layuning mandatoryang pauwi ng mga ito sa Pilipinas dahil sa krisis at kaguluhan na nanaganap pa rin sa natura namang bansa. Bombo International News. Iniulat na rin ng isang Ukrainian general staff na nasa mahigit 12,000 na mga sundalo ng Russia ang nasawi sa bakbakan ngayon sa kanilang bansa laban sa Russia. Bukod pa rito ay nawasak din daw ang mabibigat na mga armas, kabilang na ang 49 fighter jets, 81 na mga helicopter, nasa 335 na mga tangke at 1,105 na mga armored fighting vehicles. 123 artillery system naman ang nasira at 56 na mga launch rocket system at 29 na anti-aircraft warfare system. Dagdag pa ng General Staff na wala din ang Russian forces ng nasa 526 na mga sasakyan, 3 mga bangka o cutter, 60 na mga tangke ng gasolina at 7 mga UAV operational tactical levels sa Ukraine sa nakalipas na 15 araw. Sa isang salaysay sa US Congress ay iniulat ng mga intelligence officials na mas mababa ito kaysa sa mga numero ng mga
na nawala sa Ukrainian na may tinatayang 2,000 hanggang 4,000 na mga sundalong Ruso ang napatay. Magugunita na noong Pebrero 24 nga nagsimula ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine kung saan ay umani ng international condemnation ang Russia dahil na rin sa naging pananalakay nito sa Ukraine na humantong naman na sa mga financial sanctions ng Moscow at nag-udyok ng exodus sa global companies mula sa Russia. Sa datos ng United Nations, hindi bababa sa 516 na mga sibilyan ang napatay at nasa 908 na iba pa ang nasugatan sa Ukraine sa ngayon. Ngunit ang tunay na bilang ay pinangangambahang mas mataas pa dito. Samantala, nasa mahigit 2.1 milyon naman na ang bilang ng mga taong lumikas sa Ukraine patungo sa mga kalapit na mga bansa nito ayon yan sa UN Refugee Agency. Samantala, mga kabombo, ka-Star Nation, sa ibang balita, ang Interagency Task Force, maging yung Malacanang, ay merong balak na miyandahan para naman sa pag-criteria doon sa paglalagay sa mga Alert Level 1 sa mga lugar sa Pilipinas. At may update dito si Bombo Raymond Tinasa. Ever, aasahan na mas marami pa na mga lugar sa bansa ang may lalagyan na rin sa Alert Level 1. Ito ay matapos magpatupad o magpapairal na ang Interagency Task Force ng pag-amenda sa mga patakaran o mga guidelines o panuntunan sa pagpapasailalim sa isang lugar sa Alert Level 1. At sinabi ni Acting Deputy Spokesperson Chris Ablana na ilan lamang sa ginawang pag-amenda ay ibinaba na sa 70% na lamang ang dapat makakumpleto ng bakuna sa mga senior citizen o ang A2 priority group mula sa dating 80%. Kailangan din ay mababa sa 50% ang total bed utilization rate sa mga ospital. Dapat din ay low to minimal risk classification ang mga kaso ng COVID-19 at kailangan ay 70% ang full vaccination ng kanilang mga target population. Samantala, para naman sa mga provincial buses, hindi na required ang mga ito na gumamit ng Integrated Terminal Exchange sa NCR epektibo sa March 24, 2022. Ayon kay Ablana, sa ilalim ng Alert Level 1 ay pinapayagan na ang 100% capacity sa lahat ng pampubliko sasakyan, kaya kinansela na ng IATF ang resolusyon noong isang taon na nagtatakda sa paggamit ng Integrated Terminal Exchange sa mga provincial buses. So yan, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung asa natin mga pagbabago sa mga criteria kung mapapasa ilalim na o qualified na ang isang lugar sa Alert Level 1. Sa ngayon, ang Metro Manila kasama na ang 39 na mga lugar sa bansa ay nasa ilalim ng Alert Level 1 hanggang sa darating na March 15. Bombo Elmar, Bombo Ever. Bombo Raymond, kung 100% na sa Alert Level 1, that means ang pagkakaiba labang yan, may face mask ka, Bombo Raymond. Yan lang siguro sabing new normal, ano? So parang balik na sa normal tayo, face mask lang pinagkaiba, Bombo Raymond. Di ba? That's right, dahil yung mga indoor activities, yung mga dine-in ay 100% capacity na rin regardless kung ang mga customer ay vaccinated o hindi. Talagang normal na rin talaga, Bombo Elmar. At yun na lamang talaga, meron pa rin social distancing at merong yung tinatawag na face mask, Bombo Elmar. So yun na lamang yung pinagkaiba, Bombo Elmar. So kumbaga parang normal plus face mask na lang, Bombo Elmar. Alert Level 1 yung pinag-uusapan. What about yung Alert Level 0, Bombo Raymond? Ito nga yung sinasabi ni Secretary Doke, Bombo Elmar, na pina-fine-tune pa lamang nila yung mga guidelines din dito ng Alert Level 0. Kung ano yung pagkakaiba. So ang maaari lang naman na matanggal na rito, tama ka dyan, Bombo Elmar, ay yung pagsuot ng face mask at yung hand sanitation o yung social distancing. Yun na lamang yung mga health protocols na pinairal, yung maaring alisin kung Alert Level 0 na ba tayo ang Metro Manila at kung ano yung magiging guidelines batayan nila. Alert Level 0, Bombo Elmara. Level 0, Bombo Elmara. Napag-uusapan na ngayon ng ilang grupo na baka sa lalong madaling panahon natanggalin na rin. Allowed na rin yung wala ng face mask. Pero siguro hindi mo natin maasahan muna yan sa madaling panahon, Bombo Raymond, na matanggal itong kasi marami ng kampante sa atin kasi tuloy-tuloy ang pagbaba daw ng COVID cases sa Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Elmar, pero dapat talaga masusing pag-aralan ito dahil ang sabi nga, pagbaba lamang ng kaso ng COVID-19. Ibig sabihin, meron pang mga kaso, so meron pang hawaan.
So ang proteksyon natin dito, syempre, ay yung face mask. Yun yung pinaka-immediate na proteksyon natin. At saka yung bakuna, Bombo Elmar. So talagang, unless siguro, safe lamang sabihin na pwede lang hindi mag-face mask kung zero case na ang Pilipinas, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat. Ingat kayo, Bombo Raymond. Okay, so tayo dito, tama ka dyan, napapansin natin dito sa ating kilalagyan dito sa may Ermita sa Maynila ay marami na yung hindi na nagpe-face mask at wala na pakundangan sa pagkumpul-kumpulan, Bombo Elmar. So mula dito sa Ermita, Maynila, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Dumating na rin sa may Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang nasa mahigit 1 milyong doses ng reformulated Pfizer COVID-19 vaccine para yan sa mga ituturok sa mga bata. Ayon sa National Task Force Against COVID-19, ang nasabing mga bakuna na may kabuang 1,056,000 na doses ay mga government-procured na vaccine sa pamamagitan po yan ng World Bank. Una rito ay nakatanggap na rin ang Pilipinas ng nasa 1,056,000 na mga reformulated Pfizer vaccine para yan sa mga pediatric age group at 128,700 doses naman para sa mga adult population noong Marso 9. Sinimula ng bakunahan laban si COVID-19 sa NCR para sa mga batang may edad na 5 hanggang 11 taong gulang noong Pebrero 7 ng taong kasalukuyan. Sa datos, nasa kabuang 137 milyon na mahigit ang mga doses na naiturok sa bansa, habang nasa mahigit 63 milyon naman na mga individual ang nakatanggap na ng mga kumpletong bakuna. Samantala naman sa ibang balita, hinihikayat pa rin ng Department of Health ang mga nagdadalang taong kababaihan na humingi ng prenatal at postnatal care at ligtas na mga anak sa isang healthcare facility ngayong panahon na ito. Ito ay matapos na makapagtala ang kagawaran ng mataas na bilang ng mga namamatay na ina ngayong panahon ng pandemya. Ayon kay Dr. Zinaida Residoro ng Department of Health, ang Adolescent and Maternal Health Division, nasa average ng 5 pregnant women ang namamatay araw-araw sa Pilipinas noong taong 2020, dilan pa rin sa mga tinatawag na maternal causes. Sa puntong ito, madako muna tayo dyan sa may lugar ng Iloilo. Abay, masaklap po yung mga nangyari sa ilang mga kabahayan doon at mga residente na naapektuhan ito nangyaring sunog. At makikamusta tayo sa update na yan, Bombo Radio Iloilo. Go ahead, Bombo Radio Iloilo. Bombo Elmar, Bombo Everly, nasa mahigit 50 mga kabahayan dito sa lungsod ng Iloilo, partikular dito sa Zone 1, Barangay Old Airport, Mandurriao, Iloilo City, ang nilamon ng apoy sa napakalaking sunog na nangyari dito sa lungsod. Sa inisyal na impormasyon ng Iloilo City Social Welfare and Development Office o CSWDO, nasa 45 na mga kabahayan ang totally burned at nasa 7 bahay naman ang partially burned. Tinatayang nasa 77 na mga pamilya ang apektado sa nangyaring sunog. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Fire Inspector Christopher Henza, ang Iloilo Fire Marshal, sinabi nito na sa ngayon ay patuloy pa na iniimbestigahan kung ano ang sanhi ng sunog na ito at sa ngayon, ang estimated na amount ng damage na dulot ng nasabing sunog ay nasa 1.4 million pesos. Ayon naman sa CSWDO ay ang mga apektadong mga residente sa ngayon ay pansamantalang nananatili sa Mandurriao Elementary School kung saan nasa 26 na mga classrooms ang inokupa ng mga evacuees. So sa ngayon ay patuloy pa ang investigasyon rin ng otoridad kaugnay sa nasabing sunog kung kaninong bahay kaya nagmula itong apoy at tumagal actually ng halos 1 oras bago tuluyang naapula ang apoy sa sunog dito sa Zone 1, Barangay Old Airport, Mandurriao, Iloilo City. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Fire Superintendent Christopher Rehenza.
Ang cause of fire natin na up to now is under investigation pa. Tapos mayroon tayong estimated damage na 1,401,615 pesos. Sobrang tikid ng daan. Ang isa sa challenge doon ng pag-ikot ko nga, napakasikip talaga ng daan. During fire operation, mayroon pang naghahakot ng mga residente ng na-involved sa sunog. So lalong mapatagal or talagang nahihirapan yung ating kabumbiruhan. Narinig ang TDD Fire Superintendent Christopher Hensa. Kaugnay nga ng nasabing sunog ay tiniyak naman ng Iloilo City Government na makakatanggap ng financial assistance ang mga nasunugan o nawalan ng bahay na mga residente. Yung mga totally burned or destroyed na mga bahay ay makakatanggap ng 10,000 pesos at 5,000 pesos naman doon sa partially burned. Sa ngayon, nandito tayo sa ikalawang parapag ng bahay ng pamilya Haneo, kung saan dito talaga pumwesto kahapon ang Bureau of Fire Protection upang maapula itong apoy sa naturang malaking sunog na naganap dito sa lungsod ng Iloilo. Bombo Elmar, Bombo Everly. Bombo Ayan, sa parte ko, doon sa hindi pamilyar sa lugar dyan sa nasunugan, kung ikaw yung nakaharap dito sa camera, saan yung sasabing old airport dyan? Yes. Oo. Airport. Ang old airport, kung galing ikaw sa area ng Iloilo Convention Center, ay mga 200 to 300 meters lang yung distansya nito mula sa Iloilo Convention Center. And mula naman sa bahagi ng distrito ng Molo, mga 1.5 kilometer yung distansya nito mula sa Molo Plaza. At from Mandurriao Plaza naman, mga nasa ganun din yung distansya, mga 1 kilometer to 2 kilometers. And actually, maraming mga residential areas dito sa bahagi ng distrito ng Mandurriao, kasi masasabi talaga natin na center of komersyo din ito ang nasabing distrito. And mabuti na nga lang ay naagapan kaagad, kasi kapag kumalat pa ang apoy sa likurang bahagi ng areang ito ay marami pa mga kabahayan talaga na gawa sa light materials na maaring nasunog din kung hindi naagapan ng Bureau of Fire Protection. Mabuti nga yung ibang mga members din o personnel ng Bureau of Fire Protection na dumaan lang, walang duty, napilitang bumaba at tumulong din sa pag-apula ng apoy sa naturang sunog, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat sa mga updates na yan. Bombo Ayan, maingat kayo dyan. Maraming salamat. Mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa Iloilo, madako tayo sa pinaka-controversial Dolomite Beach dyan sa Manila Bay, Rojas Boulevard, ang sikat na Manila Bay. Makiki-update tayo kung pwede na bang maligo dyan sa Manila Bay, parte ng Dolomite Beach. Kumusta ngayon dyan, Bombo Gerald, sa Dolomite Beach? Yes, Bombo Elmar, sa mga sandaling ito, alam mo, marami itong mga nandito ngayon na nagpipicture kanina. Yung mga nakapanayam natin, may galing pa doon sa Batangas, mayroong galing Cavite, pero bad news dahil hindi pa rin sila pwedeng pumasok dito nga sa loob ng Dolomite Beach dahil sa mahal na araw pa. Pagkatapos ng mahal na araw nila, planong buksan itong controversial na Dolomite Beach. At kasabay nga ng pagbubukas ng Dolomite Beach sa Bombo Elmar, ay meron tayong good news dahil mayroon daw part dito sa Dolomite Beach na bubuksan para doon sa mga gustong mag-swimming. At ang isa pang good news, hindi na raw, kahit hindi na pumunta sa Boracay itong ating mga kababayan dito sa National Capital Region para maligo. Ayon nga kay Jim Sampul na itong Acting Department of Environment and Natural Resources Secretary, inaayos na raw kasi nila itong isang bahagi ng Dolomite Beach na pwedeng languyan ng mga gustong maligo dito dahil kasabay ng pagbubukas niyan sa Abril ay talagang mararamdaman yung sobrang init ng panahon dahil summer na rin. Sa ngayon ay mayroon na raw isinasagawang mga finishing touches na lang itong DNR at nalapit na talaga itong opening sa
Abril 17. Sakto lamang ito dahil na rin dito sa kasagsagana ng pagbubukas ng Dolomite Beach ay dry season na rin at inilatag rin nila itong karagdagang 100 meters na Dolomite Beach na malapit sa Yacht Club. Isinasapinal na rin ng DENR itong kanilang Memorandum of Agreement dito sa Department of National Defense maging ng Philippine Veterans Affairs Officer itong PVAW para daw doon sa mga kanyon na mula doon pa rin sa Corregidor, dadalhin dito, magsisilbihan na tourist attraction. At kaugnay niya narito pa itong tinig ni Acting Secretary Jim Sampulna ng DENR. Kakaroon tayo maglalagay tayo ng dalawang kanon dyan. Yung nakita nyo sa sine ng Guns of Navarone, history nito, dito nag-start ang gera ng Manila. Marami. Katulad din ng Boracay, when we discovered nagpapabaho pa rin ng Boracay yung mga tubo sa ilalim. Ito, I was informed that may mga tubo sa ilalim ito. Yun ang gusto namin alamin kung saan galing yan. Para pati yung hotel, ipasarado natin. So yan yung acting secretary ngayon ng DNR at yun nga sa ngayon ay talaga namang inihahanda. Nakikita dito sa ating likuran na Bombo Elmar na inaayos itong Dolomite Beach at inihahanda nila yan sa opening pagkatapos pa rin ng mahal na araw, Bombo Elmar. Naalala ko, Bombo Gerald, kahit bawal yung Manila Bay sa mga eksperto sa Department of Health, meron pa rin manaliligo talaga dyan. Nagpipilit. How much more kung payagan na talaga dyan na may parte na paliguan, na magkaroon na ng go signal. So after pa ng Holy Week, so talagang you can just imagine siguro yan ang kabang-abang kung talagang mas lalong matindi ang pagbuhos dyan. Kung sakasakali, natukoy na ba kung sa likod mo dyan, anong parte dyan ang papayagan ng paliguan dyan? Itong Manila na dati-rati talagang marumi yung lugar ng Manila Bay, Bombo Gerald. Oo, Bombo Elmar, bago linisan ito noong may mga basura dyan, mayroon nang nagsiswimming sa basura, Bombo Elmar. At kung papayagan talaga ng DENR ay sigurado, mas marami pa siguro yung magsiswimming dito, Bombo Elmar. Yung nakita natin kanina, mayroong mga nagbabantay dito, may mga crowd control dito, Bombo Elmar. Kaya naman, siguradong asahan na kapag nagbukas itong Dolomite Beach, mayroon ding mga crowd control na lilimitahan lamang yung pagpasok ng mga turista para hindi magkaroon ng overcrowding at maiwasan. Siyempre, nandyan pa rin si COVID, Bombo Elmar, na iniiwasan ng lahat. So kung yung tanong mo naman kung saang part yung bubuksan, wala pang sinabi yung DNR kung saan banda, Bombo Elmar. Ang malinaw ngayon, mayroong 100 meters na dugtong itong Dolomite Beach ngayon papunta doon sa may Yacht Club. So posibleng dyan siguro, Bombo Elmar, itong titignan nila kung pwedeng mag-swimming itong ating mga kababayan. At para makatipid, hindi na nila kailangang pumunta doon sa mga mamahaling beach, bumiyahe, sumakay ng eroplano or barko dahil nandito lang itong sariling atin dito sa National Capital Region sa Metro Manila, itong Dolomite Beach, Bombo Elmar. So kung papunta sa Yacht Club, Philippine Navy, so papunta yan sa may bahagi going doon sa PICC, CCP Complex. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, birthday boy, Bombo Gerald. Maraming salamat, Bombo Elmar. At live mula pa rin dito sa Dolomite Beach, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Ang Department of Education naman mahigpit na nagpaalala na bawal ang pamumulitika sa graduation at recognition rights. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, mahigpit nga na ipinagbabawal ng Department of Education ang pamumulitika sa graduation at recognition sa taong ito. Ito ay matapos sabihin ng DepEd na graduate na sa virtual ceremony ang mga paaralang nasa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 1 at Alert Level 2. Ibig sabihin kasi ay mapapahintulutan na sa mga ito ang pagsasagawa ng tradisyonal na face-to-face graduation march at ceremony basta't may pahintulot ito ng mga magulang ng mga mag-aaral at maging ng lokal na pamahalaan. Habang mananatili na mga virtual ceremony ang isasagawa sa mga paaralang nasa mga lugar na
nasa ilalim ng Alert Level 3, 4 at 5. Binigyang diin ni DepEd Assistant Secretary for Curriculum and Instruction Al Matorio ang mahigpit na pagsunod sa DepEd Order No. 48 Series of 2018 o ang pagbabawal sa electioneering at partisan political activity. Paliwanag niya ang end of school year rights kasi ay isinasagawa sa isang solemn at dignified na pamamaraan kung kahit hindi dapat ito gamitin bilang political forum. Samantala, upang matiyak naman na malaya ito mula sa mga pamumulitika, ay hiniling ng Department of Education sa mga paaralan na tiyakin na ang guest speaker ay dapat ituon ang kanilang mensahe sa temang itinakda ngayon ng kagawaran na tinawag na K-12 graduates pursuing dreams and fostering resilience in the face of adversity. Sa kabilang banda naman ay nilinaw ni Torio na ang recognition rights para sa ibang mga grade level ay maaari ding isagawa sa isang limitadong face-to-face setup. Gayunpaman, ipinaliwanag niya na kung gagawin sa isang limitadong face-to-face setup, dapat itong isagawa ng hiwalay sa graduation rites, moving up o completion ceremony upang matiyak ang physical distancing at pagsunod sa mga ipinatutupad na health protocols ng Inter-Agency Task Force. Bukod dito ay pinaalala ng opisyal na para sa mga pampublikong paaralan, ang mga gastos na gagawin kaugnay sa pagkasagawa ng aktibidad ay sisingilin na laban sa maintenance and other operating expenses o MOOE ng paaralan. Pero kaugnay nito ay sinabi rin ni Torio na walang opisyal o tauhan ng DepEd ang papayagang mangolekta ng anumang uri ng kontribusyon o graduation fee, moving up, completion ceremony o recognition rights fee. Mula dito sa bahagi ng lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, may pondo kaya naman dyan sa panukalang mandatory membership din sa PhilHealth ng mga estudyanteng sasali sa face-to-face classes. May update naman si Bombo Dennis Samito. Mahigpit na ipapatupad ang dapat ay mandatory ang pagiging miyembro ng PhilHealth dito sa mga estudyante na magbabalik sa klase sa pamamagitan ng face-to-face mode. At ito, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay bahagi nga ng pag-iingat. Maliban pa dun sa requirements na dapat yung mga estudyanteng magbabalik sa face-to-face ay kinakailangan sila ay bakunado na. At may sapat na o maayos yung kanilang kalusugan. At yan ay dahil sa unti-unti ng pagbabalik sa normal ng proseso ng pag-aaral dito sa ating bansa. Bahagi nga ng requirements ay yung mandatory na pagiging miyembro ng PhilHealth. In consideration yan doon sa posible na kung sakasakali man, hindi man hinahangad ay tamaan ng sakit habang sila ay nasa face-to-face classes ay maaaring sagutin ng pamahalaan yung kanilang mga gastusin. At maliban dito, may iba pang mga tulong na matatanggap. Ito ay bahagi ng mga direktiba at mga napag-aralan dito sa paghimay ng IATF, pati na ng iba pang mga stakeholders na kanilang kinonsulta. At sa ngayon naman dito ang Department of Education, pati na ang Commission on Higher Education, dahil nga ito ay paborable para sa mga estudyante at maging sa kanilang mga teaching staff na pangunahin ding kinakailangan na sila ay bakunado at sila ay miyembro ng PhilHealth upang sila ay protektado at meron ding benepisyo na kanilang matatanggap sa oras na tamaan sila ng sakit. Ayon naman dito sa mga mambabatas ay sapat ang pondo na nakalaan dyan para sa taong 2022 dahil naikonsidera ito naging laman ng mga debate ng Senado at Kamara noong hinihimay ang pambansang pondo para sa taong kasalukuyan. Parte nga nito yung naka-allocate para sa Department of Health kung saan naman ay nakapailalim itong tanggapan ng PhilHealth at bukod dyan may talagang direktang pondo para sa PhilHealth lalo't saklaw na ng mas pinalawak na health insurance ang ating mga kababayan. Actually, automatic na miyembro. Pero pagka dito nga sa konsiderasyon sa mga estudyante, ay dapat nandun ito sa mas higher level, Bombo Elmar, dahil nga doon sa mga posible at sinasabing risk, possible risk kapag ka ikaw ay lantad doon sa mga pampublikong aktibidad kasama na yung face-to-face classes, lalo't-lalo na yung mga guro na umaakto ng malaking papel dito sa pagbabalik sa klase ng mga estudyante. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, meron pong tinaguriang Shabu Laboratory ang sinalakay ng mga otoridad. May nakuhang impormasyon naman dito ang Star FM Manila.
Sinalakay ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at Bureau of Customs o BOC ang malakusinang Shabu Laboratory sa Caloocan City. Tumambad sa mga otoridad ng pinoprosesong mga imported na kemikal, sangkap at paraphernalia sa paggawa ng shabu. Isa sa mga nakitang sangkap ay simethicone na gamot sa sakit sa tiyan o diarrhea. Nakita rin ang isang iniinalang liquid shabu sa loob ng refrigerator. Wala naman na-aresto sa operasyon. Ito ay dahil ang mga pinag-iinalang nag-ooperate dito ay na-aresto na noong March 9 sa isang bypass operation sa Cubao City. Habang na-aresto naman ang isang Chinese national sa Valenzuela City na nakumpiska mula sa kanya ang 160 kilos na shabu. Sila ay konektado sa naturang Shabu Lab. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lambada para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Samantala, nasa 200 na ng mga sasakyan stranded dahil sa nasa 22 mga ship calls lang ang pinapayagan sa Matnog Port. Dulot na rin ng sama ng panahon. May detalye pa dyan ang Bombo Radyo Legazpi. Apektado ng sama ng panahon ang biyahe ng mga barko sa Matnog Port sa Sorsogon. Ayon kay Achilles Galindez, Acting Division Manager ng Philippine Port Authority Matnog sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, nananatiling malakas ang alon ng karagatan sa lugar. Dahil dito limitado lang sa 22 na biyahe ng Roro vessel ang pinapayagan sa loob ng nakalipas na 2 araw dahil sa critical na sitwasyon. Pagdating naman ng nighttime operations, nagdedesisyon na ang ilang mga vessel na huwag bumiyahe dahil sa panganib sa gitna ng karagatan. Ang pagbabawas ng 30 ship calls kada araw papunta sa 22 ship calls ay nagresulta ng mahaba na namang pila ng mga sasakyan sa kahabaan ng kalsada ng Matnog. Dahil dito, pumapalo na sa 200 na mga sasakyan ang stranded sa nasabing pantalan dahil sa mabagal na pag-usad ng biyahe. Ito po nagbababa sa 200. So medyo yun yan ang threshold mi 200 medyo critical na yan, dakol na. Monitor mi rin ang tayakang panahon ng sabi man ni Pag-asa by weekend medyo mag-i-improve na ang weather condition. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Beverly Barajas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang 80-year-old Baguio-born Filipino actor nominado sa tinaguriang Oscar Awards ng Canada. May chika dyan ng Star FM Baguio. Nominado bilang Best Supporting Actor ang 80-year-old Baguio native at Filipino actor na si Esteban Comilang sa 2022 Canadian Screen Awards para sa kanyang pagganap sa Martin Edrelin Pinoy indie film na Islands. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Comilang, isang karangalan umano ang mabigyang pagkilala ng tinaguriang Oscar Awards ng Canada at masaya siya na sa kanyang edad ay aktibo pa rin ito sa industriya. Si Comilang ay born and raised sa Baguio City hanggang lumipad ito patungong Canada noong 70s. Feeling excited is an understatement. Just being nominated is already a win for me. It's been an emotional ride for me. This is all happening upon turning octogenarian. You know, I turned 80. I've been acting since more than 20 years ago, but this is the biggest film ever. I've been so blessed that I'm still able to do that at my age. Na kayo, nga kakailyak, nga taga Baguio, I'm very, very proud to have been born and raised in that beautiful top of the mountain city called Baguio. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang aking mga kailyan. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa 80-year-old Filipino actor na si Esteban Comilang. Maliban sa Best Supporting Actor nomination ni Comilang, ay nominado rin sa Best Actor at John Dunning Best First Feature ang kanilang pelikula na Islands. Samantala, gaganapin ang 2022 Canadian Screen Awards sa April 10. This is Esteban Comilang, a Baguio native. You're listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Apektado pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar sa pagtaas ng presyo ng krudo ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Isang dolyar katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 15 centavos, Singaporean dollar 38 pesos and 37 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 66 centavos at euro 57 pesos and 30 centavos, Saudi Riyal 13 pesos and 90 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Mga kabombo Castor Nation, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyong Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo El Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! 4 minutos na nakaligad sa atak na ang alas 8 sa aga. Welcome din sa pagpangalagad sa bombohanay big time adlaw sang Sabado petsa 12 sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Sabado si katatlong bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa atong mga suki mga tagpalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog Negros Island sa bilog bandang Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang nyualagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta sa Nueva Emedia ang atak na sabong aga. Tugdalong sa inyo sang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa rawas sang pungsod sa sabong mana mga balita sa batang sa Ginampang, kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubiko ang mangin sentro sa Talakayan subong aga sa mga balita lokal. Atensyon na sa mga motorista, ginalantaw ang magasaka sang 14 pesos ang kada litro sang diesel sa masunod nga semana. 8 pesos ang kada litro sang gasolina, kag 11 pesos sa kada litro sang kerosene.
Labor Secretary Silvestre Bello III nagamando na sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa bilog sining Pilipinas sa Banwa nga padasigon ning pag-review sang minimum wage. Kaya din na mag-igo ang ining sweldo sa mga empleyado. Kadungan na sa pagasaka sa mga balaklo na Banwa, kasunod naman ini sa pagasaka sa presyo sa produktong petrolyo. In fact, sa National Capital Region, ang ginadusod dito sa mga labor groups nga himuon ng 750 ang daily minimum wage. Sa masunod ng semana Banwa, mayroon sa pag-sinapuliwat ang Regional Wage Board. Ibaloon na to na kung napilad dari ang igaduso sa mga labor groups sa aton sa may Western Visayas nga amoni ang saka sa sweldo. Kaya sa bongga 395 ang aton nga minimum wage dari sa may Western Visayas sa Banwa. Bata hindi amoni ang iyang balor kaya naganabo ang aton nga purchasing power. Ang ginakapod dato na karon ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association, Mr. Winnie Sancho. Ang ining public holiday para sa pilaman na kagrupo sa transportasyon diri sa aton sa may Negros Occidental o po ng iban pang mga sektor ang planchado na sa Marso 21 tubdob 22. So bali sa masunod or sa semana sa the week after next. I-check na karon sa report with the Bombo Carla Mea Defensor. Kaya nagligada to nagpabotyag naman yang stone nagkagang fibakta. Kaya naman sila mag-upod diri sa maya transport strike. Sa iba na pang mga balita lokal, ang DepEd nagtukod na sa task force nga muni ang magabulig sa mga public school teachers sa ilang obligasyon sa adlaw sa election. I-check na karon sa report with Bombo Franz Andro Burgos. By the way, gina-congratulate nato ng tanan ng mga nakapasar sa licensure examination for teachers nga ginahatag sang Enero subong nga tuig. Kabagusan na Banwa nga 20,811 ang mga examinees nga nakapasar sa licensure examination for teachers. Sa mga balita international, mga pamilya or mga Pilipino subong nga ginaengganyo sa Department of Science and Technology nga magamit sang electric bicycle pagod man sa padayon nga pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Nagapangalangalang manabid rin ang Department of Budget and Management of Banwa nga isuspend the gilayon ning excise tax kayang madula sa aton nga revenues nagadangat sa 117 billion pesos. Ang Dole Banwa nagakumpirmar man ng yara sa gyapon ning deployment ban sa mga Pilipino padulong sa Ukraine. Base diri sa latest report coming from Department of Foreign Affairs, nagadangat na sa 309 ang mga Pilipino nga nagabiya sa Ukraine halin sang magasugod ang Russian invasion. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ginapahayag sang palasyo sa Malacanang i-review sang Department of National Defense ining plano nga pagbakal sa mga choppers na gikan sa Russia. Sa mga balita international, ang Ukraine subong nagpaandam sa pungsod Belarus kaya hindi sila magpasilabot dahil sa maya invasion na plan sang Russia. Maya pilabi ka mga pagsigabong pagpaarakal sang lutang sa mga pumusang mga Russian forces nga mo ni ang nagaduso sa mga tao nga magbiya dito sa Maya City sang Mykolaiv sa may southern part sang Ukraine. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligada sa takna nga alas 8 sa aga. Nagligada langged nga adlaw to Miyerkules nagapagwa sa nga pahayag ang Shell Pilipinas nga ang saka sa presyo sang diesel sa masunod nga semana nagadangat sa 12 pesos.
Sa ginpagwa na ring advisory naman kagabi, mayara sang ginalauman nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo nga posible magadangat sa 14 pesos ang kada litro sang diesel ang magadugang ay nano na lang kita siniman 14 pesos per liter ang ginalauman nga price hike sa kada litro sang diesel sa masunod nga semana. Magluwas sa diesel banwa, posible nga magadangat man sa 8 pesos ang saka sa litro sang gasolina and 11 pesos sa kada litro sang kerosene. Base dere sa 4 kadlaw nga trading sa international market. Nagahin na abi ang trading kahapon ng adlaw sang Biyernes. So hindi niya kaya nga butongo na bala ang ining tuman na kataas o kung nakadako nga saka sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Kung mabuhinan ang ining presyo kun tani sa sining trading nga nag-end kahapon kundi weekdays naman ini sila mo. So wise sang ining pagwa bala sang data kun adlaw sang Sabado kag subong man Domingo. So halin lang ina siya Lunes hasta Biyernes. Kung nagnubo kun tani ito ang presyo kahapon, posible nga magahamboy lang sa 12 to 13 pesos ang igasaka sa kada litro sang diesel, samtang 6 pesos to 7 pesos ang saka sa presyo sang kada litro sang gasolina. But ini medyo mahuyang nga kahapon, so gadalaw man na to na 14 pesos ang kada litro sang diesel ang igapatuma naman sa mga oil companies sa Martes sang aga. Kaya nabaluan na ton ti Martes sang aga o kon kagahon o kon Martes alas 4 sang hapon ang gining adjustment sa presyo sang produktong petrolyo. Nag-ayo sa karon ng Department of Energy sa mga kompanya sang langis nga utay-utayon lang kun tani ang gining tuman kadako nga saka sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. However, maging problema sunod rin sa mga oil companies kung makaangkon na naman isang oil price hike sa week after next. Kaya kung gamay-gamayon nila ang saka sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana, madagdag madugang ini ang igasaka sa week after next banwa. So, hindi pwede ang ining hingyo sang Department of Energy. Although hindi man naton sinimalipod ba ni Garbanwa, gamay pilaman ka mga oil companies nga nagapatuman na sining rollback halin sang adlaw sang Webes hasta na subong nga weekend. That is why nga kadamo man sa mga nagapila sa may Petrogas. So far sila lang niyang nagpatuman sang discount. Sobra 3 pesos man ang discount agin butang nila o kung ginpatuman sa kada litro sang diesel kag sang gasolina. Ginpasalig subong ni Energy Secretary Alfonso Cusi nga hindi magkaproblema ang supply sang petroleum products apisar pa nga magdugay kuno agining inaway didto sa Ukraine. Ini gani problema ang supply ingaawan man kita nagakuha sa Ukraine kag sa Russia mo. Sa Middle East kita nagakuha. Ang problema diri ang bulsa sa mga motorista kag sang mga commuters. Kay base kon aprobahan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang ining saka sa pamasahe nga ginahingyo sa mga transport groups. Ang pila ka mga grupo sa mga konsumidor ang nagaayo. Kung pwede, idalanganay pagsakaan ang presyo kay ang supply nga ni sa mga oil firms nagligad pa man nila nga mga sinimana ginbakal. Nagligad pa man nga mga or sinimana nag-abot ang ining gin-import nga supply coming from Middle East. So, ini pwede lang ginabi nila yung mapaiway ang ining saka sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. So, hindi lang galing na to niya madiktahan ng mga kompanya sang langis because they are deregulated by
the government. Pagusto sila. Why sa may nagatalan na, why sa may magakontrol sa sining presyo sang produktong petrolyo nga ila nga ginabaligya. Why man kita sang choice kundi nga inang matukos lang ginadrin sa sining presyo. Abo na subong ang ganiyo, silang ganin sang Department of Science and Technology. Kung pwede siguro mabike ka na lang o kung mabakal na lang sa mga electric bicycle para nga morning makapadugang-dugang man sa matipid na to sa may demanda sa gasolina kag sang diesel. But tipi lamang nga danang ining electric bicycle o doon sa mga makasarang nga wala gidya sang problema. So subong, siling diri sang pilak ka mga grupo sang mga mamumugo na banwa. Ang ining pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo kundi mayroon sang domino effect sa tanan. Sa pagsaka sang transport cost, sa pagsaka sang presyo sa mga balaklo na banwa, so kinahanglan man nga basakaan ang sweldo. Kay kung nagasaka ang ining presyo sa produktong petrolyo, karon kun paboran sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang ining hirit nga saka sa pamasahe, mabayad ka nga commuter, pero ang imo nga sweldo nga ginabaton abo man gyapon. Abo na nga ginmando sang Department of Labor and Employment. Pinagi sa kay Secretary Silvestre Berrio III sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board nga mas palasigon pa ang ining pag-review sang minimum wage because banwa kulang na gid man. Kulang na gid ang ining minimum wage nga ginabaton sang mga empleyado. Bisan pag gani bala above minimum ka, for example, bidra nagabaton ka 500 pesos kada adlaw, kay for example, diri sa aton sa Western Visayas, ang aton nga minimum wage is 395. Ang 395 pesos mo nga minimum wage, ang value sina, ang iyang nga purchasing power is less than 350 pesos. But sa lingon, ang 395 pesos na ginabaton mo, equivalent na lang siya to 350 pesos. Kaya ang purchasing power sang peso, naganubo due to inflation. So meaning, kung sang una, ang piso mo, piso ganyang value niya, subong stantay pila na lang, i-check natin kay Sir Winnie Sancho, kaya nagligad to sa 29 centavos na lang aton piso. Kaya perte ka mahal sa mga balaklon. In fact, subong panutisyahan ninyo, kung waay man nagkambyo o kung waay man nagsaka ang presyo sa nga nga produkto, for example, pagkaon. Kaya nabakal na to sa mga supermarket, mga manufactured goods. Pareho lang ang iyang presyo, pero naggamay siya bala? Naggamay ang iyang kabugaton. So nagbuhin sila sang grams, parang ang presyo amo man gyapon. For example, ang noodles bala, sa una do puno mabuta-buta pagawang bowl mo lang yahong mo. Subong high pa lang kahigop ay ng noodles. Pero amo man gyapon ang iyang presyo. However, base sa masunod nga mga inadlaw, due to ining padayon nga pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo, ang mga pabrika amo ba ni ang kinahanglan nila? Ang ining transport cost and your production cost, padayon sa nga nagasaka, dari naman na mabawi ang presyo sa sining mga produkto, magasaka na naman. Pero, ang sweldo, amo man gyapon, so nagkinahanglan na giban sulo sa dole para i-review sang RTWPB o kon Regional Tripartite Wages and Productivity Board ining minimum wage nga dapat dugangan na gidman. Sa piyakalinya ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association, Mr. Winnie Sancho. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapod mo si Bombo Erlin na mayong aga. Yes, Bombo Erlin, good morning. Labi na din sa atong mga workers na nagpumati sa imong programa. Nagliga nga adlaw sir na mayara kamo diri scheduled meeting with the Regional Wage Board. Kumusta ang naistoryahan na dito, Sir Winnie?
Sa March 10, no, may regular meeting kami by Zoom with the members of the regional board. No? But before that, sa March 7 pa lang, nagpadala na po ng isa ka letter, no? And attach na kon ang workers manifesto, no? Nasabihin, nagpapayag ang kalala sa kailangan kang mamumugon subong tungod sang pagkaka sa mga presyo sa balaklon, labi na gid ang mga produktong petrolyo, no? And anyway, in Berlin, wala pa ni naglupok ang big time increases sa petroleum product. Nasaka na niya, sa Oktubre pa, nagasaka na niya ang bili, no? Ng atong mga balaklon. Tomato, nasa imo ginambal kayo na 1 peso is only equivalent to 76 centavos. Ang voting ganon, from nominal wage to real wage, nag-reduce by 24%, no? So, ang 395 na nominal wage is only equivalent to 300 pesos and 20 centavos, no? Okay. Amo lang na ang amount na makabakal ang goods and services, no? Ang voting ganon nga sa isang adlaw, ang nakadula sa mamumugon na nagkakita sa minimum wage is about 94 pesos and 80 centavos o kung i-round off na ito sa 95 pesos, no? And So, because of this, meaning, yes, so meaning sir, ang 395 pesos itong minimum wage, mapila na lang sir? 324? 300 pesos and 20 centavos. So 300 pesos na lang gid? Oh, and 20 centavos. So, ang real wage. So nadula gid sa mga minimum wage earners ang ining almost 95 centavos. Yes, no. 95 pesos. 95 pesos. So, amo na gani nga tungod ng meeting ang Regional Wage Board kag din ano mo nila din with 18, no, ang akong ginpahayag instead sa petition nag-forward ako sa workers manifesto. And anyway, tumudungtungan natin, buwan na katuwig, wala increase sa sweldo, no? 2020 at 2021. Correct. Ang last na wage order was issued November 26, 2019, no? So, ang voting ganon, why na sa legal impediment, no, na makapile sa ang petition, or motu proprio ko ginatawag, the board can already start the minimum wage fixing process tungod sa ginatawag natin sa existence, no? Ang supervening condition na may ara kita extraordinary increases in the prices of petroleum products, which subsequently the result naman sa pagsaka sa mga bulaklo, no? Ikasto na ang ambal mo Googlein kasi tanan-tanan gasaka, except sa sweldo. So, kailangan na gidman, no? Pag may some kind of a marching order naman ang siling ni Director Sixto Rodriguez, Chairman sa Regional Wage Board, at the same time, Regional Director Sanduli sa Region 6, na may marching order na gidman si Secretary Bilyo na i-review, no? Ang existing minimum wage all over the country sa tanan na Regional Wage Board, whether it is still applicable, no? At the height of this economic crisis. Bali next week, sir, mayara ka mo liwat nga pag sinapol sa Regional Wage Board? Yes, by 21. I think face-to-face to, ang order ni Director Rodriguez na face-to-face para Blabong Berlin, dali na makunang topic pala, dali na kusa, kag makatag dahil sa desisyon, kaya man kung bisa kung may mga limitations kapag na kung i-mute ka na sa tiyak, ikabudlay, no? So, ano na siya, and with that, I think ang iba ng mga labor group, no, nag-meeting kami karon 10 o'clock sa Sininaga, I think they will come up with a consolidated statement of support, and if necessary, kung kinaglanded, they will file a consolidated petition, no? For wage increase. And we are planning to ano namon ang
kung sa una, ang lawin, no? Reorganize namon ang Labor Alliance for Wage Increase, no? Natawag na lawin. Pero Sir Winnie, grupo, makatingog kere sa pagpahayag sa income dito para sa kasildo. pero sa next week, sir, hindi pa kamo diri mag-file sang petition? Depende na karon sa kwan sa among meeting. Kasi din Berlin, kung wala naman lang kinanglan, didami na mag-file pa petition, no? Kaman ang petition, formal din na siya mo. Pag madamo ka pa sa mga legal requirements na yatag, no? Wala na din magkinanglan, padayonon lang among niya ang kwan ang review, and then after that, mga public consultation, public hearing. Pagkatapos ang public hearing, ma-deliberate a board kung pila din pala ang amount ng pagkakasugtan samtalan, labor management and government to issue, no, regional wage, minimum wage dito sa Western Visayas. Ano mga requirements na, sir, when we say wage hike petition? So, kinanglan may formal petition, kagid mo nga duly notarized, and then ang grounds for your petition, the amount, and then the rationale kung ano ang kinanglan dira, tapos certification of non-forum shopping, kag kinanglan ang nag-file sa petition is a legitimate labor organization which stands to be affected by the petition or wage increase, or if not, federation, no? A national federation, parang mga illegal, no? Ang ginatawag natin na petition for wage increase. Oo. So, why naman na yan, sir, kinanglan nga may rapasang signature, abi, halin sa mga workers mismo? Ang mapirma dira ang mga presidente na lang, no? Okay. Ang presidente, abi, sa isa ka legitimate labor organization. Actually, di ka nga legitimate labor organization, one that is registered, no, with the Department of Labor and Employment, and usually, matawag din nga exclusive and bargaining unit of a certain company, no, na sabihin na legal ang iyan standing. Talang mapirma nila sila for consolidated, kaya mga presidente na lang sa union. Pero for individual ang application, the president of the union or organization can sign the petition for wage increase. Okay. So, base ko din siya, sir, madihon, kay may mera pa kamo sa pag-sinapol. But kung ikaw, abi, sir, mga pila, abi, kati dito sa NCR, mas mahal man dito yung cost of living nila. Ang ginaduso nila ay 750 pesos. Kung dari abi, mga pila abi, para sa imo ang dapat idugang dari sa 395? Sa amon din na karon na kuan na workers manifesto, sa ako niya ining a form of immediate economic relief, no? Pinanglan 95 to 100 pesos. Ining 95 to 100 pesos is not a wage increase. Okay. It is merely a restoration of the lost purchasing power of the workers. Ang pinanglan sa Berlin, immediate relief mo. Pinanglan niya, tag mo sanay, and then kumatag mo ni siya, will re-evaluate the situation. So kung pinanglan, dugangan siya, pero pinanglan, urgency, bala? There is a sense of urgency on this matter. Yung mga manam, saka naman ang ano? Amo gani? Dako pa gani, sir? Yes, big time, no? So, nila, kay big time interest, pero atang big time rollback, no? Amo gani? So, kinanglan na i-address ining concern, which is primordial, na mahatag ang 95 to 100 pesos immediately as a form of economic relief, no? Tapos kabalo ka man na bumbuhalin na madugo ka nila na kuhan mo nga sinabtanay kung debate sa Regional Wage Board, no? But anyway, we are glad to know na humalin sa nasyonal ang ECOF, Economic Confederation of the Philippines, why sila sa ginatawag na vehement opposition. In other words, nagsiling sila, kinanglan, di man siguro ang wage increase, kanoon ka,
kung sila ang amount, and we will discuss it on the table, no? Not like previously, na sa una hanatap lang mapalit ang petisyon niya, terrible na ang tanukod sa management, no? Pero Siguro, Sir Winnie, yes. normally abi sir sa proseso sang pag-deliberate dere sa may wage hike petition, mga pila inaaya ka bulan? Well, under normal circumstances, no, mga 30 to 45 days. 30 to Pero 45. within, ang inambay nila, within 30 days na makatapos sa public hearing, kan maka-deliberate na, pwede na ka-issue ang wage increase. Wala na pinagpili na after 30 days mo. So ang bossing ganon, within 30 to 45 days, kinanglan may mihura na, no? Kasi hindi ini parehong circumstances ang una mo. These are extraordinary circumstances. Therefore, it needs the extraordinary measures, no? Sabong kinanglan na expedite natin ang proseso kapag pasar sa isa ka wage increase na kinahanglan ka ginaulat sa mga mamumugon, not only in Western Visayas but across the country, kinanglan mo unta para nga to keep the workers, no, to keep the heads of the workers above water in the needs of the economic crisis that we are facing now. Kung mag-subsidy abi sir dere, magatag subsidy ang gobyerno, siguro halang-halang guro sa pondo subong, Sir Winnie. So, kung mapasugot man ang management sector, dapat may ragidya sang saka sa sweldo. Yes, dapat may separate isa nga increase, no? Kaman ining subsidy sang gobyerno, luwas na sa atrasado, hindi man niya ma-saturate with ang tanan-tanan ng mga mamumugo, no? Particularly mga salaried or paid workers, wage workers, no? Hindi naman ma-saturate, no? Ang isa pa rin nila nga para mag-cushion sa impact ng overprice hike, i-suspend ang excise tax, pagtanubuan ang dinatawag na value-added tax. Ganun kadako na bumbuelin mo. Ganun masili ang gobyerno nga kung i-suspend ang excise tax, wala kuno malugi ang gobyerno kaya wala sila pundo, no? Kung ma-suspend ang excise tax, pag mapanubuhan ang value-added tax, may savings ang mamumugon. Kung may savings ang mamumugon, doon na siya makadto, it will go to consumer or domestic spending. Kung may consumer spending, kung may pagbakal mo, bayad ka ng value-added tax, hindi man tubig na tax, it will return, no? The money to the government. But the most important thing is, may ginatawag kita nga circulation of money. Pero kung mahal ang tanan-tanan, yan ginakulbaan natin dira ang hambay ni Congressman Pasita, kung wala sang remedy in a situation, the purchasing power of the workers might collapse because of what we call spiral inflation. Kung mag-collapse na ating purchasing power, kundi shadow ka panaginaya, ka worsening economic conditions, samantang gawa sina ang iya sinangawal senaryo, ang imo kwarta ba pagpapil de hapon, no? Kaya ang imong piso sabi, 20 centimos na lang, 15 centimos na lang ang iya na purchasing power, amo na nang siling ato na naiyaning depression, no? Maabot na sa economic depression. Okay. So, we'll get updated raya sa imo, sir, kay meron ka mo meeting. Possibly, sir, sa Iloilo ni, or dire sa aton? Ang sa March 21 sa Iloilo na, no, face-to-face, kaya gina-require ka na makadto dito instead of Zoom. But then, this morning, at 10 o'clock, gathering in sa mga local labor leaders there sa Negros to firm up our positions on the issue of wage increase. Okay. With this, thank you again sa time ni mo dere sa amo na sa Bombo Radio Bacolod, Sir Winnie Sancho. Mayong aga sa imo, sir. Salamat. Good morning. Maraming salamat kay General Alliance of Workers Association Secretary General Winnie Sancho. Kay meron sila ni pag sinapol po da pangiban pang mga labor groups diri sa aton sa mga Western Visayas. Parang makadihon na sining wage hike petition kay kinanglan na gid bangod sa sining padayon nga pagasaka sa nga presyo sa nga produktong petrolyo nga nagaresulta man sa pagasaka sa presyo
sang mga produkto. At isubongo may ginaplano naman agad ni yang untat biyahe ang mga grupo sang mga drivers kagasumong man na mga operators. But dali, siling sang Department of Budget and Management, medyo alang-alang pa. Ngay suspend ang ining excise tax. Kaya hindi binaton mapaktan kung sana matapos ang ining gyera dito sa may Ukraine. Matapos ang pag-invade sang Russian forces. So, apektado gyapon ang ining presyohan sa international market since nga ang Russia and Ukraine ang nag-produce, nag-export sang dako nga porsyento sang langis. May ginpatuman nga mga sanctions sa mga naglain-lain nga mga kapungsuran sa West Banwa. Ngamo ni ang isa sa mga nag-apekto subong sa ekonomiya sang Russia kay nagpatuman sang economic embargo o kon economic sanctions. So, humalin sang nag-ibwal ang ining kinagabo dito sa Ukraine nga subong masobra na sa 2.5 milyones ang mga refugees, mga Ukrainian na residents o nationals, iwan pang mga lahi bala nga to dito yan nagtrabaho, nag-aliyak sila, nagpaamulya sa ibang mga kapungsuran, mga sino na sambit nga gyera, nagsaka ba ng presyo sang crude sa world market. So, subong $130 plus ang per barrel sang crude, and ini ang tama kataas, highest ini nga presyo sa sulod sang pilak ka mga tinuig. And since nga naga-import kita sang langis banwa, nagadepende ba nga dira sa presyo sa world market ang ining presyo dali nga ginatanyag sa mga oil companies. Medyo nagalibog lang ganing ulo at dala kating iban nga mga oil companies hindi mga maka-afford ba sila magtanyag ka magatag sang discount sa mga motorista. Tibot ang balon gali may ginansyaman ka mo gyapon, may ginansyaman gyapon ang ining mga oil companies banwa bisan pa nga magpatuman o kon magatag sila sang discount. Pagbalik naton, may petsa na para sa transport strike o kon untat biyahe sang isa ka transport group diri sa aton sa Negros Occidental. Kay nagligad nagpahayag naman ang sentrong samahan ng mga chopper and operators sa Negros nga bayara sang ang FIBACDA. Ay di man sila mag-upod diri sa sining nga transporter strike sang United Negros Drivers and Operators Center. Patbalikan na nato sa pagbalik sa bombohana big time. By the way, may reketabla viewer, kung nagkapamangkot lang siya, kung tuod ang post, siguro sa amo ni post, sa aton diri nga post sa bombo, 70 million ang capacity sang paglaom. How come? Okay. Nagwa ini kagabi, kay may post kita, nga 70 mil ang crowd sa paglaom. Sa aton nga mga koturan nga nagagamit ka mo bala cellphone and then magkadto ka mo sa inyong Facebook, mayara na setting nga automatic gina-translate ang post. Kita nyo na ampot ambal nga pang translate bala. Nga kung kaisa hindi mo maintindihan that sometimes ginapanumduman man yung post gani man, wrong grammar man Ano ka mango man nag-post gani nga amo ni nga pang post. It's because since nga ang aton local language amo na gina-translate ni Facebook, hindi na perfect ang pag-translate niya. So i-click mo na dira ang C original. May nakabutang na dira C original, and then i-parate niya na sa imo ang ining translation. So base amo to nakita ninyo, imposible man nga mag-60 milyones mo sa imo na lang common sense dictates bala. Your common sense will dictate you nga hindi kaya sang paglaom ang misan isa magani guro ka milyon lang. Imposible na nga 60 milyones sa masuloda. So i-check mo
may mga nagapanawag na diri nga isa sa aton bala nga paano na ito sala man pang translate nyo gani mga nanoda. So i-click mo yung the see original nga post. Sa akong phone na biway na siya automatic. Automatic na sa tanan or set mo bumukim no. Sa imo phone ang pag-translate sang post bala. Pero mayroon nga way automatic translate. So basi ma-set niyo dirang setting sa inyong post sa inyong Facebook, kaya di niya pag automatic translate. Ang makita niyo nga mga post bala, kaya kung phone na way man naga-translate. Pero di syempre ang stentambil nga to pamasa ni Facebook 70 million. Pero ang tawo lang niya sa paglaom kagabi 70 mil lang. Okay? Klaro na kita dira. Parang hindi na ka mo maglibog. Yung ano ba niya? Tuperte ba niya kapalapaw? Siyempre maglapaw gimana. Kung 70 million. Kaya bisan 1 million, hindi masarangan daguro sang paglaom. 70 mil lang. 70 mil. Ang butagin butan lato nga yung 70,000 na lang gid bala. Siyempre ato niya sa ato na language, pabutagan na lang 70 mil. But when it is translated ni Facebook, obrahon niya 70 million. Kaya gindugangan niya lang to ang mil nga to, abi niya million. Pero hindi na yung mil, kinatumbod na to Dre, 70,000. Okay, klaro na kita, para namang silang isa nga to sa mga koturan, pagbalik na to Dre sa pagpangalagad sa Bombohane Big Time, ang ining plano, nga pagbatigayon na sa untat biyahe, sa pila ka mga transport groups sa Negros Occidental. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo,
Hibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag Number 1 Paradyo 4 minutos ang nabilin andas ang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Liw ko na gani na ibumbo kay may picture ko tablang again na padala. Isa dyan, ay nangita na sa 70 million nga nga nagalapta ni kagabi. Para nga klaro, ipakita ko ni balang post sang nag-screenshot ni bala sang mga ginapang share man sa bong. Nga ako no nga nag 70 million nga mga pumuluyo. Mga nagtambong nga dira sa Maya Paglaom Sports Complex. Kung makita ninyo ang ining post bala nga gina-share na muna na actually nag-share nga mga supporters man sa pihak. Nga ako no nga ang nagaguluwa 70,000 pero sa post ng bombo is or 70 million. Kita nyo niyo, once nga mag-translate ganit dira ang Facebook, hindi niya na ma-translate nga ng perfect, gid bala. Especially kung halin sa aton local language. Kita nyo, from Filipino to English, i-click mo ning sa dalom nga niyo, show original post. Okay? And then gina-ask ka na dira, you rate sang translation. I-rate mong translation yung Facebook. So, kung i-click mo ning show original sa inyo, dara balayang inyong cellphone, kaya kung phone duwa nag-automatic translate, diba sa ibang dara nga mga settings, yung bala naka-automatic translate, i-click mo ning show original, so na nag-post, i-click mo ning show original, ibalik niya ka na dito sa original namon nga post. Okay? I-click niya na, dalon niya ka na dito sa original namon nga post. Kung makita ninyo nga mon post sa Facebook, mapakita mo na bumukim aton page. Balagin, islan ko lang ng picture Ang nakabutang na dira nga 70,000 na ang nagatambong subong sa Robredo, Pangilinan, People's Rally sa Paglaom Sports Complex. In the first place, sa sining mga BBM supporters,
panumdumon ninyo, ang Bombo Radio Bacolod, wala kami nag-post in English. Amo lang ginakasimple. Nag-post kami sa mga balita sa aton local language. We never posted and we will never post in English. Kaya ang aton nga mga articles, siya in hiligay nun, siya newscast na wala batian ninyo, kagulang tawon nyo lang amon page. Wagi kami post, halin sa nag-exister ang amon Facebook page, nga nag-post kami in English. Amo lang gina ang basihan ninyo bala? Kami yung masulod yung 70 million man. Sometimes, i-scrutinize sa mananay mayo, ilang tawon nyo da? Kaya ang ibong, kamo lang man niya nagreklamo, nga gamon post more than 70 million, amon niya kabutang 70,000. 70,000 na ka mga tawo ang nagatambong sa Lenny Kiko Rally sa Paglaom Sports Complex. And then it was edited nga base sa ginpagwa nga data ni Provincial Administrator's Office. So gin-translate siya ni Facebook, nagimo siya more than 70 million people attended the Robredo Pangilinan Grand People's Rally at Paglaom Sports Complex, Bacolod City. But when you click ining show original nga in blue nga ni Blao, may settings nga sign sa kilid niya, show original, dalon niya ka na dito sa amon original nga post nga in hiligay nun. Okay? Para klaro, nakita na dira nga susperte ganun sa mga kalipay, amon ni obligasyon ni namon. It is our responsibility to correct sa mga misinformation kaya nga kadamo na gid sa mga tawo nga nakabiktima sang peke nga balita. Kadamo na gid kado mas patihan nyo pa ni mga fake news gani sa social media? Sangsa sa mainstream na gid? Nga kung kaisaway kita na blaga pala panumdom, toto, so nag-post ni, toto, inday, i-click mo ning show original. This will bring back sa amon this will bring you back sa amon original nga post. Kaya ining amon page sa liwat, sa ato nisa nga mga koturan sa mga late tuners, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio nga mga stations, nag-post kami sa language sang area kung sa diin nahantang ang amon istasyon. For example, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. We will post, nag-post kami in Hiligaynon. Sa Bombo Radio Kalibo, Akyano naman na itong i-post nila. Sa Bombo Radio Mindanao stations, kung ano na dito sa Tacloban man na, anong language nila nadara sa Bombo Radio Cebu, sa Cebuano man nila nga language. That is why nga kung kaisa gani bala sa mo na Facebook live, kita nyo na, for example, si Bombo Daniela, ang naga-program siya. Ima-post na dara, Bombo Haray sa Udo, anchorman, Bombo Daniel Lecciones. Ikwa niya na ikaw, ginakita mo, ginatranslate niya si Bombo Daniela, lessons, na Bombo Kim. But when you click sa ning show original nga post, amo nang ipakita niya sa imo ang amon post gidyaya. Kaya why kami nag-post in English? Nag-post lang kami in Hiligaynon. So dapat mangin aware kita, tanan nga mga koturan naton, nga nagagamit sa social media, sa uluhon yung madanay yung mga settings sa dara. Kaya kung kaisa may nagatawag na dari sa aton station, abi ba istoryahan nyo ko da sa inyo nga mga writer, da ko mga nano na da, nga do kami nango maning post inyo nga sala-sala grammar. Kay manang imo nga nalantaw atong translated. That is why you are asked by Facebook to rate sa ilang nga translation. Okay? Kaya hindi na siya perfect kung isa ampot ambal ng mga kuha na bala, mga English nila da. Te kung i-click mo ni, toto, ikaw ganda nagpalapta, sino ka man da, nga BBM supporter, i-click mo ng show original, amo na siya, mabalik na siya dito, ibalik niya ka na dito sa amon original nga post. Karon ka mo na yung basihan mo, ang amon do nga post 10 Tamil, nagimo siya nga 70 million. Okay, Clarex na ta? Kung bala nyo gani, bala nga mga sala, nga mga impormasyon, sa aton nga mga kotoran, sperte ganyang hugyaw nyo, no?
Kung ikaw nga nakahibalo nga sala ng balita nga na, hindi ka na magbulig palapta. Kung kaysa mo ning isa sa mga koturan tabalag, ginatagan ka ta sang Ginoo, sang kay taasan, sang paino-ino, gamiton ta sa husto. Kung kabalo ka gani nga sala, inaiya, hindi mo na pagipalapta to kung susikadlawan mo pa yung kagperte pa yung pangalandakan niya nga sala ni nga post ni. But you held, ha? Ikaw nga nag-share na dara, ikaw man na nagbulig na dara palapta sa ding sala nga impormasyon, hindi ba lang mo na nga aton obligasyon? We have the freedom to use so sining social media, but ang aton responsibilidad ara nga dapat ara na ang kwan. Gusto lang mga ginapapatihan tabala? Because sometimes mapadala-dala kita sa eleksyon, guba gid kita kay nga kita man mismo mga Pilipino nga ilinaway. But one of the factors nga nagakontribute diri nga palapta pagid sining pag-ilinaway naton sa laang paggamit naton sa social media. Okay man ako pareho kagabi pangita mo dira picture nga amo na gani kadamo mga tawo to sa baglaom to. Tiginatagan naton kamo. Sa aerial nga mga footages. Di sa mga yara lang sa ilang nga balay. At least bisan wala nga dito, nga supporter ka man na ni Lenny, o kung kasido man nga nagarali na dara nga gina-cover naton, mayra ka mo idaya, susperte, ang ako niyang idolo, area mo na gindi kadamo sa mga tawo. Galing, sometimes, kabalo naman kita nga sala, palaptahon tapagid. Di, sino ang ginainto talang nga base na? Di kung kaya balo ka naman na dara, especially those balang may mga background man kamo sa media. O kung bisan pa gani wala kaya background, sa mo lang gid nga common sense mo lang gid bala. Natagan kita pa ino-ino dira para nga magdesisyon sang gusto. Sang para sa right, hindi nga para sa bala mo naging sala ni nga fake news ni ipalapta mo pagid. Muna ano nga ka mangu ng imo man. Di bala? Sa aton nga mga kotoran, may bananda na nga pwerte naman ito nga depensa niya. Ito nga i-click mo ng show original. Kaya dalo niya ka to sa original. Naton ito nga post. Pau iya ya hindi pagidya. Pwerte pag hindi mo pagidya malamo ng imong ego kag imong nga pride. Kaya ikaw na nag-post sini. Para lang mga tudaan mo nga sala ang aton post. Ano man? Hindi na kita tanim magdebate na diraya mo. Kaya nakabalo naman kamo. Hindi kami yung mga news, mga print, di ba lang mga newspapers, o kung mga general circulation, makita ninyo dira nga nag-post kami in English. Wala kami nakaagi post in English. Nag-post kami sa aton local language, nga kung i-translate ni Facebook, nagasala. 9 minutos or 7 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Klaro na tada, kabay pa dala sa mga kotoran naton mga nagpo-post sa mga sala nga to, obligasyon nyo na to i-delete para na kita maglinapta di mga sala nga mga impormasyon. Kung na kaisa, gusto mo rin magtambo sa mga debate, gusto yung mababatian ang kamatuoran, nagikan sa mga kandidato nga inyo ang ginasuportahan. Pero nga, mo, naggasakdag ka mo ganis sala nga impormasyon. Marso 21, to the 22, ang ining target nga pagbatigayon isang untat biyahe sa pila ka mga transport groups diri sa aton sa may Negros Occidental. Bangod man sining isa sa mga kausa nila nga kung na pwede i-suspend sa Department of Energy ang ining excise tax sa presyo sa nga produktong petrolyo banwa or excise tax sa produktong petrolyo. It's either kerosene, diesel, or gasolina. Kaya kung mabuhin-buhin na kuntani ang ining excise sa tax bala, kung hindi man gid siya totally yung makakas mo ang ining excise tax, ang ginapatuman sa gobyerno banwa, ini ang makapabuhin-buhin pa sa sining saka sa presyo sa produktong petrolyo. Imagine na naton na ginalantaw nga 10 pesos ang ining mabuhin sa presyo sang krudo o kung sang gasolina kung isuspend ang implementation sang excise tax base sa nakabotang sa Tax Reform for Acceleration of Tax Reform for Acceleration and Inclusion o kon ang train law.
Pero ang duha ni ka mga transport group sa aton sa syudad sa Bacolod, de Negros Occidental, nagpatunda na ni sila una, hindi na sila magupod sa transporter strike sa masunod nga semana or the week after next. So March 21 to 22, sunod diri sa United Negros Drivers and Operators Center. Bambo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombarlin. So, People's Holiday, maging People's Holiday ang March 21 kag March 22, Bombarlin, nabangod nga ini magauntat gid sa nga biyahe ang katapos sa mga transport group Bombarlin. At the same time, ginupdan ini sang simbahan kag sa mga BPO Bombarlin kag sa mga establishmento, ibang tagid nga mga establishmento Bombarlin. So, mangin na People's Holiday ang March 21 kag March 22 Bombarlin. So ang hinubaan kag ang area sang San Carlos City ati magapatigayon man ini sila sang People's Holiday Bombarlin kag suno kay Diego Malacad, the Secretary General sang Undok Bombarlin. May-ari ini sila nga 20 ka mga areas nga patigayunan sa ila sining protesta Bombarlin. So mahibaluan pa ini sa Lunes, sa maabot nga Lunes, kung diin ini ang 20 ka mga area nga patigayunan sang ila sining protesta Bombarlin. Ini gina-expectar nila nga tanan mag ugyon sa ini nga protesta Bombarlin. So upo diri no ang Consumers Alliance. So, ang tawag nila ya hindi transport strike, no, Bobo Carl? Yes, Bombarlin, ang tawag diri nila People's Holiday Bombarlin. Nagapanugyan o ko naga-remind man ini siya sa tanan nga basi pala kung ang iban ba lang nga magpadulong sa syudad sa March 21 o kung March 22 kay basi wala ini sila nga masakyan. Wala ini sila masakyan Bombarlin. Pero ano gid man mo, Carl? Mauntat sila biyahe? Yes, may mauntat gid sa nga biyahe Bombarlin kag may i-expectar ini sila nga may maupod sa ila sili nga pag-protesta Bombarlin. Okay, so halin gid sa aga, hasta bilog na gid na siya nga adlaw, asa sa 22. Yes, Bombarlin, bali duwa ka adlaw ang ila sining patigayunon nga People's Holiday Bombarlin. So Bombarlin, napamatian bala nato no ang pahayag kay Bomokal because yes, this modernization or sasaka sang presyo sa produktong petrolyo. Upod na dira tanan na Bombarlin no ang modernization sa mga salakyan kag ang pagsaka sa petrolyo Bombarlin. So ang pinaka-focus ginadiri ang tanan-tanan gid Bombarlin no mga consumers nagapamilite at isuno kay Sir Diego Malacad nga kung magsaka man niya ang presyo kung pagustuhan lang ini sila magsaka ang presyo sang gatong magapasaka man ini sila sang plite Bombarlin galikiti nagugyon naman ini sila sa mga consumers Bombarlin sa mga nagasakay sa mga salakyan sa mga naga-commute kag sa simbahan Bombarlin sa magaugyon ini sila tanan sa maabot nga March 21 to March 22 Bombarlin. Okay. Bombarlin, napamatian nato na pahayag gikan kay Sir Diego Malacad, Secretary General San Ondo. Base sa naprobahan sa nagbigat nga adlaw at ang unit forum March 21 to March 22 sa aton nga otasiyay. Actually, hindi siya transport group lang ang nag-lead, kundi ang Consumers Alliance Negros, no? Composed of aradang simbahan, ang mga atomantong BPO nagligad, may mga atomantong ni si Sir Crispin Chuas ang MBCCI. Pero ang ambal nila, hindi ni siya driver lang ang naapektuhan, kundi tanan na pumuluyo. Wala din siyang hindi maigo, even ang mga government official apektado din sila kay ila pamilya, private in nature man mo. So hindi pwede nga transport lang ang manguna, kundi bilugo na siya as Negros Consumers Watch na nga magpatigayon sang sa Nationally Coordinated People's Protest sa maabot nga Marso 21 kag 22. Well, ang ginayo malantos ang majority nga ang 12% nga value added tax makakuha na masuspended anay para both ang private ang for hire ng mga salakyan maka-move on bala na tungod sang grabing pandemic. So 12% sang total subong nga krudo nga more or less mga arata sa
62. Mabuhin-buhinan siya gamay. And then gayo iyang transport group nga i-deeper ang implementation sang excise tax sa tanan nga mga pampublikong salakyan kay hindi man niya luxurious ang amon pangabuhi. So sa amon lang yung ginayo na sa namon, no? Ang iba niya pwede man na yung ma-implement like ulang, ilimnan, mga sigarilyo, o kung lagaw-lagaw na yan, kaya luxurious na yung activities. At as isla sa yan, ang amon niya ginayo sa public utility vehicle, kaya nag-servisyo kami sa publiko. Yes, sir. So, sir, before ni sir sa pagsaka, sir, sang gatong modernization, sir, dala na dali, sir? Oo, pakita ni sa tanan, no? Kasi ang upod sa pag-defer sang modernization program, ginayo man namon nga kung pwede i-release na ang mga ayudang inapangako sa gobyerno. So, ginayo namon to, kaya gayo man tong simbahan nga gamito nilang ilang pulpito nga magpanawag sa pumuluyo from Hinubaan to San Carlos nga maging kamay na no sa sining nga awayan. So ang matabo sini ma-unite na lang tatanan para mapatigayon ng among protesta. Bali hindi na siya strike, hindi na siya ng people's holiday na panawag natin sa ng mga sektor, hindi na siya magwa sa balay niya during 21 and 22. Hindi na lang sila maggawa sa ila balay. Subong pa lamang support na sana sa niya kalanon para pagdating sa March 21 and 22, preparado na tanan, wala na sa movement people's holiday na halos tanan konsumo mo tanan crudo mo. At least kung wala siya kabasyag sa sapa sa produktong petrolyo, okay lang siya. Kapag may harap pa man ay mga individual nga kaya pa ya mag-manage sa ilang kagalingon kasi dapat man sila puro korta. Tingin ka mo ni sir mag-tipon, sir, sa sining 21 to 22, sir? Sa Lunes, may press con kay subong gina-estudyante sa simbahan kung hindi ka matipon ng mga area. Okay. Sa Lunes, patawag press con sa mayara na almost mga 20 ka area na patigayunan natin sa mga rally center. Okay, dala na dira, sir, ang Hinubaan, ang area sa Hinubaan kasi sa San Carlos, sir? Oo, posible mayara man sila sa ilang kaugalingon man. Okay, no need naman sila nga magpadulong diri sa Bacolod kag diri magatipon, sir. Ay, na. People sa Litiman, kita na nga area, dito na lang natin ito sa aso-sao. Kada panwag, siguro putog sa may simbahan, siguro ma-disseminate din sa mga kaparihan at mga pastor na po dito na agitay. Ang sila namon, hindi niya untas biyahe, hindi people sa Liti. Bali, yan niya isang consumers nga issue, hindi na yan isang transport. Kung saan nila niya pabayan, isang kanadlo, magsaka pa na 15 pesos ang crudo, magsaka man lang na kami plititik paano pumuluyo nato. Yes, sir. Kasi ginahalad ni sa pumuluyo, ginahalad na sa simbahan para sa interes ang pumuluyo. Yes, sir. So, people's holiday ang matabo sa 21 kag 22. Yes, hindi na siya untat biyahe, hindi people's holiday na kay kung wala na pasahero, wala naman biyahe. So, ginayo natin kung ng mga resident, no, ilagan from San Carlos to Hinubaan, na so pwede, hindi na lang ta magwa, no? Mapatigayo na lang ta sang daw people's holiday, and then, ano lang, mabay na lang networking, tapos palo na tumakot sa pagbalay, pamilya nga hindi na magba sa March 21 at March 25 para wala na sang problema nga matabo kasi wala sa lakyan, and basic maniraman ang mga establishment komersyal. Sige, ginalaw man natin, salamat sa media, kapag nga makalambot ini sa tugtog sa kapatiran o sa mga kauhan para sila mismo hindi na maulan. Salamat, Git, kasi nga. Okay, pero wala ba niya sang dapat kangawan na ba mo, Carl? Because sila man lang niya, di ba, mauntat biyahe. Bombarlin. Bombarlin natin depende ini no diba si kung may maupod man ini sa ila Bombarlin ni bantagin nga mga PUJ drivers sa Bombarlin ti sa aton sini gani nga pang-interview Bombarlin no sa mga drivers sa Bombarlin sa mga terminal ti maupod gid ini sila kung may patigayonon nga strike Bombarlin. Kay manang feedback da kag Estone hindi man sila yung magupod. So depende pa na lataon ta na Bombarlin no sa maabot nga March 21 kag 22 kung sinogin ini ang magaupod sa ini nga people's holiday nga ginatawag Bombarlin. Kahapon abing sa ganitong ila Unity Forum kahapon no?
Yes, sa Bambarlin or sa Saturday sa Bambarlin kagapon Friday. Okay, so naglain-lain man to nga mga sektor ang nag-upod. Yes, sa Bambarlin natin isa na dira no ang sektor sa simbahan Consumer Alliance Bambarlin so amo na ang final nila nga ginistoryahan nga sa March 21 kag 22 paghiwato nila ang People's Holiday Bambarlin. Okay, sige. Thank you, Gabe. Mama Carl. Bambarlin na may nag-report nagikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Padamang salamat kay Bombo Carla May Defensor. Amo ning isa sa mga ginahingyo ko tanin nila nga i-suspend lang ang excise tax pero way pa nagpatawag sa special session sa Kongreso si President Rodrigo Duterte. Base sa masunod ang mga inadlaw, kameraman sang pagsinapol ang economic managers sang presidente. So kung ano ang i-recommendar nila sa may chief executive, for sure inang pamatian sang presidente. Kaya kung magasaka ang pamasahe, magluwas lang gidabiya kung magtayo yun na banwa. Pero kung aprobahan, for example, isang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, agining fair hike petition sa pila ka mga labor sa mga transport groups, base sa masunod ng mga siniman na bala okay na ang sitwasyon o kanang presyohanay sa may world market, kahit na nagadepende man ang inikon ano kadugay ang ining inaway sa may Ukraine. So bong may pila na ka mga rounds of peace talks nga ginpatigayon na banwa, but iway pagyapon sa mga naistoryahan. Way pa sa mga naistoryahan sa mga negotiators kay base hindi man ma-meet sa Ukraine o kung hindi nila bala gusto nga tumando ang mga demanda sa Russia. Pila na to gani ka mga tangke de guerra sa Russia, ilabi na sa may gwa sa Kiev ang ginpatigayonan sa airstrike sa Ukrainian forces kaga sila ang nagakalaguba. Ilang taon na binaton ko nini direko tubang paras ni Russian President Vladimir Putin, ilabi na banwa nga nagbatuman na sa economic sanctions ang Western countries and ini ang nag-aapekto sa ilayang financing. So kung magpadayon ng gera, very costly abi ang gera. So maubusan gida sang kwarta ang Russia. Ilabin na nga ti mga pumuluyo man mismo amo ni nagapatigayon sang hublag protesta. Kag nagapabutyag sang ilang pagsuporta sa mga pumuluyo sang Ukraine kay hindi dapat pagyarahon sang Russian forces kung ang ining ginahingyo man lang nila hindi magsulod sa North Atlantic Treaty Organization ang Ukraine. Nagligad nga adlaw pahayag naman na din ni Ukraine President Volodymyr Zelensky. Hindi na kami interesado nga magasulod sa NATO. However, idepensahan namon ang independence ng Estado tubtob sa amon masarangan. 22 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Sa Mayo 9, ang mga manunodlo, amo gining isa sa mga masako nga populasyon o kon grupo o sektor para sa pagpatigayon naton sa eleksyon para sa nagapadalagan halin sa presidente panaog na sa aton nga mga konsihal. Ang Department of Education nagtukod sang task force nga magabulig sa public school teachers kag sa mga personnel sa ilang duty sa Mayo 9 nga piniliay. We have the DepEd Elections Task Force Operation and Monitoring Center. Nga pagpamunuan nanday Undersecretaries Alain Pascua bilang chairperson kag Rev C. Escobedo bilang vice chairperson. Ining task force magapasiguro nga ang mga teachers and mga personnel provided sila sa adequate information, technical and legal assistance in the course of the performance of their duties bilang miyembro sa Electoral Board. Ini ang magaserbe man bilang institutional link sa DepEd sa volunteer organizations and individuals. Suno sa statement na ginpagwa ni DepEd Secretary Leonor Briones. Antes ang adlaw sang piniliay sa Mayo 9, ang DepEd mag-organize
sang nationwide orientations and training para sa mga miyembro sang sining task force, lakipan sang procedures on the use of digital signature, enhancement and update sa mobile monitoring application system, COVID-19 protocol, kag kon sila ang inimang ano na bala mga ginapanugutan kag ang ginadumilian nga mga patakaran during kag pagkatapos sang eleksyon. Kay iban ganit dira yang mga kandidato dumanunudlo pa yang inyong awayon. Kung hindi ka mo yung kontento sa resulta sa pinili ay file lang ka mo electoral protest. Mayroon ka mo yung kahilwayan. It's either before the COMELEC or before sa Regional Trial Court. Hindi niya pagbasilabde ang mga manunodlo. Kaya parte na ganin pulaw-pulawan nila sa matapos ng pag-transmit sang election results. Kagulang pag ganin mga honoraryo maginabato nila. Ano dari ang sitwasyon na subong sa mga grupo sa mga manunodlo sa mga syudad sang Bacolod, Bombo Franz Andrewargos. Sa report, kamin. Bomborlin, ang gusto lang kita ni pabutsag sang mga manunodlo no mangin patas, malinong kag informative pala ana siling ning May 9, 2022 elections. Pagi Bomborlin sa gitpatukod nga election task force operations no nga maghahatag ni sang dugang ding nga mga ideas, especially Bomborlin sa paghandol grabe sa pila ni ka mga teknolohiya nga masami bila nato ni makitaan magabot ang adlaw sang eleksyon. So diri naton Bomborlin nahibaluan nga sang nagligal panigali no may mga dry runs na sa Bomborlin nga ginapatigayon sa pila ni ka mga eskwelahan mismo sa isa ka manunodlo no ka grupo sa mga manunodlo Bomborlin diri sa siyudad sa Bacolod. Sa pagpanguna sa ilang presidente nga si Mr. Richard D. Langre sa Bacolod City Public School Teachers Federation. May try run sa lagi pong Borlin no para mahibaluan pag isa aton ng mga manunodlo kung ano gid man ni ang matudtuod no nga lakat sa sistema sa sining nga eleksyon no sa mga eskwelahan mong Borlin. We know naman nga pila ka mga polling precincts dire no ang dire sa siyudad sa Bacolod. Ang Bacolod kabalo kita nga isa sa pinakadako man nga syudad dire sa probinsya sa Negros Occidental no kag may pila ka mga eskwelahan dire pong Borlin kag pila ka thousands no hundreds of thousands ka mga voters ang dapat gid Bomborlin nga maka-practice no sa ilaning nga right of suffrage sa nagailapit ng eleksyon. So pahagi sila Bomborlin sa pagpakigangot sa mga manunodlo kag mismo ang partnership sa Commission on Elections. Ragi na Bomborlin sa prior sang election day no. Kaya we know naman Bomborlin nga hindi niya nato gusto marimalaso ang May 9, 2022 elections no. So dapat ang ato mga teachers na brief kid bala Bomborlin sang id bala no kay because nga ang ginakapyutanda nila Bomborlin ti ang wasamlag sa syudad kag sa bungsod Pilipinas. So para sa ila dapat nga makahibalo pagid sila no sa mga technicalities nga posible grabe Bomborlin nga ila pagatubangon sa nasiling ni nga election. So nagasiling si Sir Richard D. Langre. So, maybe this month, Bomborlin, may patigayon hindi nga mga orientations o kung mga seminars pala sa pila ka mga rehiyon dari sa aton sa pusod Pilipinas kag dala na Bomborlin ang Region 6, no? So, amo nang pila diri nato ka mga manunodlo, hindi lang gid man ni matumod ni Sir Hilangre Bomborlin kon pila gid pala ang specific numbers o kon ang population bala sa mga teachers being mangin part sa electoral board Bomborlin no sa sining election. At para sa iya, tidwara na, no? May dry runs, may mga na brief na sang ano ning atong mga manunodlo pero dugangan pag Bomborlin para mangin wala pala sa focus be o kon na question sa bahin sa mga teachers kay may pila daw mga kandidato o kon mga politiko na perde sila sa eleksyon ang mga manunodlo ang ilang pagabalikan o kon basulon o kon may mga kakulangan grabe ang nasilining eskwelahan. So para sa kay Sir Richard D. Langre Bomborlin no ang ining task force o kun ang ETSA Bomborlin isa man ini sa magdangop man sa atong mga manunodlo o magabulit man Bomborlin o magatag man protection para sa ila. Siyempre Bomborlin ang mga members ng electoral board may mga kinamatarong man ni sila basta magabot ang adlaw sa election Bomborlin. Yes, Bomborlin no so may payag diri sa aton tagadugang lagin maning panunduman no sa presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation na si Mr. Richard D. Langre.
Okay, so good day, Bumbo Andro, kag sa palamati sang Bumbo Radio. So we are very glad nga ang DepEd daw pila na ni ka eleksyon no nga naga-create man sang election task force lang nga mag-a-assist sa aton mga teachers in case nga daw may harassment sila kag may mga kabudlayan ba nga gakatabo sa field. So this coming Monday to Wednesday, ang Region 6 upod sa Region 7, Region 8, may paghiwaton dito nga seminar nga i-conduct sang DepEd mismo dito sa Cebu kag sa ibang mga parts ng Philippines sa Baguio no may sa Region 1 to 3 guro dito na sa Baguio. So meaning simultaneous all over the Philippines. So, ginakalipay natin kasi isang una ang Alliance of Concerned Teachers lang ang nagabira-bira kasi nga naga-create sang hotline. So, we are happy nga ang aton nga effort bla sa aton nga Alliance of Concerned Teachers nagbunga kag natalupanggan mas ang aton nga Department of Education nga dapat gid nga mag-create man sang task force, election task force nga kung may harassment tira, may pagpamahog kag pagdino sang kalakasan sa mga teachers naton. So hindi ka mo mag-hesitate sa pagtawag sang DepEd nga election task force kay submit man nila dito sa Manila no. So at least ara na mismong aton agency maga-assist aton kag wala na po siya aton nga Alliance of Concerned Teachers yung continue man ay monitor sang gahitabo gakatabo during election time Bumbo Andro. So ginaabi-abi ginaton na may gapadayon ang election task force nga gina-create sa DepEd para sa pagbulig sa aton mga teachers sa BEI during election time Bumbo Andro. So naka-train na sila mutugaling kay pag-training nila gintagaan 1,000 nga transportation allowance. So nga aton nga mga teachers dako gid ang kayanghag nga ginbuhinan 400. So meaning 20% kid nga tax ang ginbuhin sa ilang transportation allowance. So sang March 10 nag-rally dito ang mga teachers sa Manila sa panguna man sa Alliance of Concerned Teachers sa Department of Budget and Management nga ahaw-ahaw na lang ginayang kagamay nga ginabaton sa mga teachers why tani mabadugangan sa substantial buhinan pag isang tax. So ginapaabot nga ang ilang stipend nga mag-aabot sa during election time basid la 20% naman. So ina nga kantidad tama ina sa kagamay kaya hindi lang naya sa kalaw ang eleksyon may mo siya nga ang election proper yate May 9. So may 8 niraan, nara na lang picture siya nag-check sa iyang polling precinct. And then pag May 9, kagahon, bugtaw siya. Hasta na mga May 10 naman ang iyang servisyo sa dasong adlaw. So, 4 to 5 days ang iyang servisyo sa teachers prior kag after. So, buhinan mo pa isang tax nga 20%. So, nakibot kita aton mga teachers mo buwan. So, kabay pa nga i-consider may isang BIR kag DBM lang hindi na ipag-tax ang ginahimo sa teachers nato kay sa mga hinterlands ng mga lugar ya why nagani ka panukot ang teachers ta sang hazard paying ila servisyo sa mga kabukiran. So amo nang isa ka na frustrate aton teachers gulpi sila ginbuhinan sa 20% po buadro. So sige panaguro gyapon kay way man mag-uo ang DBM, way man mag-uo ang BIR no. So we hope nga ma-consider na way na lang tax sa aton mga teachers kay way man ginapangayo kumakusar ka padaya ang 7,000 nga imo nga honoraryo kulang pa na ay bayad mo sa buwadro. So sa aton nga mga teachers all over Western Visayas malabutan sining pagwaragwag. So don't hesitate during election time in case nga may magharas sa inyo magpamahog. So itawag nyo na sa DepEd election task force kung hindi gani sa Alliance of Concerned Teachers para man makita mga number sa Facebook no. Sang ang app sa DepEd mismo. So we will serve well during this election time kag
sa aton nga protection, we are happy nga ara ang DepEd kag ara man ang Alliance of Concerned Teachers. Okay, iba mo, Franz. Marlene, yes, no? So, So, ito ang kailan kabayan lang, itong 58 days to go na lang, no? Antes ang eleksyon. correct. Kinapanghunos na ni Bomberlin ng inadlaw. Kag diri na to may baluan kung ano ni ang badangtan, no? Sa ato ni nga pungsod Pilipinas. Kag diri man sa syudad sa Bacolod, Bomberlin, di ko magabot ang o matapos ang adlaw sang eleksyon, no? So, di amo to mismo yung Bomberlin ang sabat. Di mapadala-dala diri balaya sa ilang pagsuportahan, Bombo Andrew. Correct, Kung Bomberlin. ano to yung suportahan sang imo dira yung kakilala, abyan mo man na or himanta mo, respetuhan na lang. Correct, tingin mga reactions pala Bomberlin ang punto lang gid man nata. Sige, ara na ang mga gusto magpapili to govern our community. So hindi man yung Bomberlin dapat sihan dayang kung si Amunay, kung sino dabing nga mga tarpulano, dabing gusto dabing nga pagapilion da kung butoon, well respetuhon na Bomberlin. So ang importante lang gid ang tiligangon naton Bomberlin. Hindi tayo bala madulaan sa tiligangon ta, no? Tayo mo na gid importante. So Bomberlin, ko tanaw na to mga Facebook post dito do ka personalay na gid bala. No? Do ka personal na gid. So, damo na gid. parte ng pinangawayan nila Bumuandro. Magsagad ka pala pangaway sa Facebook. Why ka ginagdara sweldohon? Amugid, Magluwas no? lang gid ya if you are a member sang troll farm. Ti amugid na Bomberlin. Ti kung isa kaya ka sa members ng trolls na, well, makabatong ka na isang piladra ka mil kada bulan, no? Ti kung ikaw lang nabi nga obra nila mga keyboard, mamantay lang gid. mga keyboard warriors bala. Correct. Ganun kay budlay manaway mo balagin na pangabudlayan gid Bombo Andrew. Correct kay Bomberlin. Ti pa. Sakto ba no? Ti galing nga budlay. Nangabudlay ka man ko na sa keyboard siguro nagapiriking na naganing imo ya dira nga tudlo bala. Pero di ka dapat manginaw ang mga keyboard warriors. Hindi ka mo manginaw gali dayon basta mapasmo ka mo Oo, correct kay Bomberlin. Mapasmo ka na. Bilogdan nga adlaw ya piti ka na nga piti sang phone daw kon mga personal computers mo dabi. No kay because nga mo na nabi ang source of income din, no? Ang trolls diri sa Pilipinas nan. Kabilogi kita Bomberlin nga ang pila ka mga administrations nga nag-invest kita for how many millions of pesos, no? Para maka-support sana sila nga mga troll farms. But mga ang sabay sa ato yung mga teachers Bomberlin, no? Ara lang isa mismo sa neutral state lang gid sila ya. Para sila ginabuhat man din nila Bomberlin ng itsakto. Kag kung ano gid man di ang nagakadapat gid nga pagabuhaton sa sining nga election Bomberlin. Oo. Sige, paninguha kita ya. Importante Yeah. mas mayo gid ba mo Andro. Kita nga mga Pilipino nagapaninguha and we have good leaders. At Okay, least Bomberlin. maayo ang mga programs nga ilang hatagan na sang atensyon na ba mo Andro. Because kita mga Pilipino, kita nga mga pumuloy, masunod man lang kita ya mo. Yes. Kung mayo man lang niya ginasunod ta, gaumwad ang aton pungsod, mas gaumwad man kita nga mga pumuloyo. Correct. Kag isa pa na Bomberlin, hindi na yan masyan sa kantidad, kundi ara na sa kalidad sa panggobyerno mo, no? Dati, diri sa ato niya, ginaisip ang number. Kaya mo na sa bunga. Perte mga pagatuhaw din sa mga silent majority, Bomboandro. Bugid Bomberlin. Mo ta naging kita bala, no? So, may mga technical problems, kinapila ka mga social media. So, di dapat i-check ka ng background gid bala, no? Kung ano ginang ginsuguran, kung tuod gid man na dapat hindi kita dayon mag-react, especially sa likod sa sinabi nga mga post na o istorya na makita nato sa social media Bomberlin kay syempre timbes nga lino ang imo kabuhi kinabukay ka naman sang imo dabi nga mga mga inner demons mo da Bomberlin nga nagkabugtaw lang basta politics na no political season Bomberlin. So dapat nga kung i-focus na naman lang sa mga butang ipinsaron ta na lang Bomberlin ang buwas naman nga tong nagalaston kakislamiton sa lang balay Bomberlin. And we're the smartest creature on earth Bomboandro. Hindi kita dapat magpamango-mango. Ay gamito na ito sa gustuang utok ta. Correct. Abugid Bomberlin, no? But I'm sure mga voters, not just in Bacolod, Negros Occidental, Quezon, Visayas, but nationwide, ma-vote kita wisely. Kay tidari nakasalalay,
kung ano ang aton nga desisyon sa Mayo 9, although respetuhon gid naton kung ano ang choice sang kadamaan na Bombo Andrew, but we're just hoping and praying nga ang nagkakaangay amo nang ibutang naton sa pwesto. Because diri nakasandig kung ano ang aton nga kapala ano ang matabo sa aton nga pungsod sa next 6 years. Kung ano ang na-experiensya naton from 2016 to 2022, it's because man sa aton nga choice. Sagin pili man naton sa 2016 elections. So kung nagreklamo kita nga tido ka hindi man ni tani amo ni gidala uban ko bala nga matabo sa 2016 to 2022. Panalman gid naton nga ang gusto naton nga matabo from 2022 to 2028, no? Bobo Andrew? Amo na ang gusto ta. Amo na ang gusto ta nga matabo. Mugit mo Merlin, hindi na ito bala pag kompromiso bala ang 30 days before sang election kaysa sa 6 years bala Merlin, no? Kaya ang 30 days mo dang nga pagalay dara to pangaway dara kung gapangigo ka na dabi personal mo na dabi nga mga pangigo sa Facebook or social media, well ipaiway na lang. Ang dapat Merlin kung tanong kung ipamisaro naton tingnan ka na isaraan ng kanya-kanya mga partido, may mga plataforma sa piyak pag-isa ang sa piyak Merlin masalbar ang Pilipino sa kapigadoon. So kung pinsaro na lang natin Merlin kung tingbo na naton bala maayong resulta sina Merlin, no? Hindi naton pagpasugtan ang political views naton nga kita bala ang bahin-bahinay. No? Magwatak-watak Merlin ang isa ka pungsod because of their political views. So dapat pinsaron ta na lang gid, no? Kay syempre Merlin kung sino dang makapungkod sa nasilining nga posisyon, sige tama na gyapon ang makabenepisyo makabenepisyo gid man o kon maanto sa sulod sa anong katuig Merlin. Okay. Thank you, Ged, Bombo France. Yes, Merlin, para sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time, Minis Bombo France Andrew Borgosa. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo France Andrew Borgos. Iba na draban, wag idalawman nato ng maka-decide na, especially para sa mga undecided bala. Kati mayroon magyapon sa mga wipa na kadesisyon. Ini mga debate nga ini kag pagbamati nato sa plataforma de gobyerno sa nga tagsa ka mga kandidato ang makabulig para sa mga undecided nga makapili na gida sila kung ano sino mga kandidato nga pagapilion nila alin sa presidente, vice presidente kag sumangman ng mga senador. But ako yan nagatuong kita ang wise voters. So kung ano ang gusto naton nga matabo sa masunod ang makatuig o kung 3 katuig para sa inyo datag sa mga LGU, inaan nagadepende sa kung sino ang inyong botohon. So kung kita ang nagareklamo nga mo na ng-experiensyan ta o kung ikaw man daya nag-enjoy sa gina-experiensya mo from 2016 to 2022, kung sino ang ato ng mga officials nag-contribute gid na kung ano ang sitwasyon sa ato ng pungsod. Kung ikaw draya ang di ka kontento sa mga pagdumalahan o kung mga programa nga ginatanyaga sa ato sa nga gobyerno, ang ining mga ginasaligan naton nga mga kandidato o kung mga yara dara nga mga opisyales ang isa kadako nga factor kung nga ang amo na ang gina-experiensya ta. So kung hindi mo gustong matabo ang mga na-experiensya naton sa nga tinalikdan ng mga tinuig, makapili kita kabaypas ang sining kandidato nga para sa imo nga paminsaron kag sa imo nga balatyagon amo na ang nagakaangay. Kung gusto mo dira yang do medyo yampak-yampak lang o kung do lango-lango lang abi, tipili ka dira sang yampak-yampak man nga kandidato. But kita nagapati na kung sino man ang kandidato ngay mga pagapilion, ina siya reflection of yourself. Kung ano ang imo nga personalidad, ano ang imo yang gusto nga matabo para sa imo nga kabuhi, o kung sa imo man dala nga makabataan pati na sa kapuhan, asa na sa kapuhan sa imo nga mga kapuhan, amo na ang type man niya sa kandidato nga imo nga pagapilion. Pero kung ikaw yan, formal ka man nga tawo, kag gusto mo yati ng mga plastado, gid bala, amo man na ang kandidato nga imo nga pagapilion sa adlaw sang eleksyon. So, pangamuyuan man nato ng ining mga kandidato
kung sino man dara ang magadaog kita ang magarespeto sa desisyon sang majority. But kabay pa nga kung sino gid na nagakaangay ngibutang sa pwesto amo na ang shade naton sa aton na balota sa Mayo 9. Ginalangin kita magpadala-dalalat sa binadala tila ang ganang kandidato yung ginasuportahan sa imo yung kakilala, sa imo abyan, sa imo pod sa opisina o pod mo sa balayo kung imo darang kagugma basi magkalabungkag na bala ka mo. Ang eleksyon lang din. Naton pag siling yabi ang ipadala-dala mo ganda ng pinsar mo yung mga away kagito ya kag kalabugras na darang mga relasyon o kung mga friendship nga inyong agin suguran. Pero kung ikaw naman mayara ka sang abyan nga dahuay man niya kamuya pareho sa ginatindugan ninyo especially sa mga Facebook na bala. Kung ikaw may mga friends ka dara nga way man niya nagasanto sa imo yang pagpati ang iyang prinsipyo, feel free nga mag-unfriend. No? When your friend gets toxic, unfriend or unfollow. Parang hindi siya maging toxic na sa imo. Okay? Chill lang kita kay kabudlay. Ganun sa bunga sang ato na sitwasyon. Okay lang gawa sa bunga. Samtang kay lapit ang eleksyon, may nagawa COVID. No? Kabay pataning ini mga face-to-face bilang nga klase sa mga estudyante, magbalik na bilang sa classroom. Kaya nga, ang mga rally gani, susperte man gani kadabo tawo. Okay man gani sa gobyerno. Ang ginadulso, diri kung tanining face-to-face na graduation mula sa mga estudyante, makabalik na kay gusto na gid nila. Nga mabatyagan, nga makita nila ilang friends, ilang classmates, ilang mga teachers, kaya na gid sa sulod sa classroom, o kung dito pagpatikayon nila sa graduation, kahit total, gani mga political na rally, sus, linibo-libo man gani tawag na pasugtan man. Diba? Sa mga kandidat, sa mga kwanadra, sa mga maginikanan na kaga sa mga manunudlo, kag sumaman sa mga estudyante, gusto na ginila sa face-to-face sa graduation. Tibantayanin na naton na sa masunod ng mga binulan kung matapos na ang school year 2021-2022. But sa katapusan, tamo na ning bilin naton sa aton sa mga katuran natas vote wisely, pilion naton kung ano ang o sino ang mga nagakaangay para sa ato ng pungsod. Kung ano ang imong ginalantaw. Gamo ni ang pagkabig, ang pagtrato sa iban nga mga pungsod sa aton because kataas actually sang ining pagrespeto bala sa iban nga mga pungsod sa aton. Hindi man naton sa underestimate ang ining kaalam kag subong man ang kinaadman ang abilidad sa mga Pilipino. Ang aton sa kasangkol sometimes gani nang hindi mo makumpara sa iban sa mga lahi. However, ini siya ang isa sa mga nagpaapekto man kung ano ang atong image sa aton nga mga higher officials. From the national nga mga posts banwa, ina ang nag-apekto man kung ano ang pagtulok sa aton sa international community. For example, ang gidre si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sang una, pwerte ang pagkikay saya sang iban nga mga kapungsuran because inabalang nagapang suya kay from an actor, from being a comedian, naging presidente. But sa subong labi na ton nga nakilala, ang presidente sang Ukraine, sang ginsulod sang Russian forces, ang pila ka bahin sa nasambit nga estado. Labi na ton nga nakilala, si President Volodymyr Zelensky, nga siya ang decente nga klase sang opisyal, siya ang may panindugan. Handa nga ipakigbato ang independence sa ilang estado, kagkutob sa masarangan nila maaway sila. Why nalagyo? Bisan pang kagintanyagan banwa sang trip sang Estados Unidos. But he opted to stay with the Ukrainian people, kadungan isang pagpasalig
nga awayon nila kutob sa ilang nga masarangan. Diri naton datagan isang labi nga pagrespeto ang Ukraine. Apisar pa nga katiting lang sila si David kung ikumparar ni mo sa Russia nga sila ang Goliath. Dili mo nakita nga tiyang aktor nga ni komedyante nga ini nagakaangay gid man nga mangin presidente sang ilang nga pungsod. Sino mang nagtuya-tuya sa iya? Sino ang naghambal nga tiyang underestimate ni naton si President Volodymyr Zelensky? So diri pa lang, I'm sure kalabanan sa inyo ang aware kung ano mga nagkatabo dito sa Ukraine. That is why we keep on giving you updates. Kung ano mga nagkatabo dito, kada adlaw meron kita sang updates from Ukraine. Gamo na ni ang ilang sitwasyon pero na mga nagkalamatay, ado na ito mga ginpang bomba nila dito. You know what? So nagligad nga adlaw pila na ka mga tangke di gira sang Russia mga naguba nila. Kaya nga nagahulat ang ining mga tangke de guerra sang Russian troops, sang tropa sang Russia nga maka-refuel. So, suway balato pang bombahi man sang Ukrainian forces. So, kabay pa banway ni mga hitabo sa aton sining pungsod kag sa palibot naton magin palanggiran. Although nga ting ibanda mga close ba ninyo pinsar, sige panindugi lang yan ninyo inyo naman na kaya tiwat naman niya ginapilit ang kada isa kung sino gaman ang inyo yung pag-aabotohon. But, may mga ginaplastar sa ton nga mga hitabo, nga ba ni mga basihan na ton that sometimes gamiton tama na nga paino-ino nga ginatag sa ton sa makaako. Let us pray for the Philippines and ining mga kandidato. Kung sila man gidya magadaog, gatagan sila sang dugang pang wisdom sang kaitaasan, at least nga ma-lead nila kag madawalahan sang maayo ang aton nga pungsod. 8 minutos ang nabilin antan sang last dia sa aga. Wala bons na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalaga sa Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudong. Dirigad lamang sa matutuod nga numero 1. Updated kita sa Lunes. Ginaalas sa mga inadlaw, no? Sabado naman subong. Sa muman sa gyapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical